Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako ay magkawalay, ayoko nang umibig pa, ayoko nang umibig pa, kapag ikaw sa akin ay mawawala. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di mababago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Walang sandaling hindi kita iniisip, walang sandaling hindi kita pinangarap. Pangalan mo tuwi na ang binubuo
bulong ng puso ko. Walang sandaling hindi kita iniibig. Walang sandaling hindi kita minahal. Sa lahat ng oras, sa aking puso'y kapiling ka. Ikaw lamang ang mamahalin at sasambahin magpakailanman hanggang sa hangganang walang hanggan. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Walang sandaling hindi kita hinahanap. Walang sandaling hindi kita naalala. Sa araw at gabi, sa buong magdamag, panaginip ka. Ikaw lamang ang mamahalin at sasambahin magpakailanman hanggang sa hangganang walang hanggan. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Habang ang puso ko'y tumitibok at nagmamahal, wala nang iibigin pa kundi ikaw. Hanggang sa huling sandali mananatili, pag-ibig kong wagas sa'yo lang hanggang wakas. Ikaw lamang ang mamahalin, sasambahin magpakailanman hanggang sa hangganan. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, dahil lahat ng sandali ko ay Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikdik, ang bituin at araw niya kailan pang may
morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance. With candor and politeness, we are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS,
Bombo Radio Philippines. We are the PBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Fast Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Maayong aga mga pinalangga ako nga mga utod kay Kristo, karon nga Lunes sa ikaduha nga semana sa ordinaryo nga panahon sang aton liturgical calendar. Subong nga adlaw aton man ginaselebrar ang kapiestahan ni San Francisco de Sales, obispo kag doktor sang simbahan. Ang Ginoo nagasiling, pangitaon ko ang akon mga karnero, kag ihatag ko sa ila ang isa ka manugbantay nga magatatap sa ila. Ako ang Ginoo, mangin ila Diyos. Mga muyo kita. O Diyos, ginbuot mo nga si San Francisco de Sales, mangintanan para sa tanan, dira sa iya pagpakigbagay sa tanan nga mga tao, agud maluwas ang tanan. Itugot nga mag-ilog kami sang iya sulundan, kag mapakita namon ang imo malulo nga paghigugma sa amon. Itugot nga mag-ilog kami sang iya sulundan, kag mapakita namon ang imo malulo nga paghigugma sa amon pag-alagad sa mga kauturan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Hesukristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Marcos, Kapitulo 3, versikulo 22, tubtob 30. May mga manunudlo sang kasuguan nga nag-abot halin sa Jerusalem, kag nagsiring sila. Ginagamhan siya ni Beelzebul, kag ginatabog niya ang mga yawa sa bulig sang pangulo sa mga yawa. Gintawag sila ni Jesus nga magparapit, kag naghambal siya paagi sa mga palaanggiran. Paano matabog ni Satanas si Satanas? Kung ang isa kaginharian magbinahin-bahinay, ina kaginharian hindi na makatindog. Kung ang isa kapanimalay magbinahin-bahinay, ina kapanimalay hindi na makatindog. Subong man, kung si Satanas magpakigbatok sa iya kaugalingon, kag magbahin-bahin, hindi na siya makatindog. Malapit na ang iya katapusan. Wala sa may makasunod sa balay sa makusog na tawo, kag makapanguha sa iya pagkabutang. Luwas lang, kung magapos niya anay ang makusog na tawo. Sa amo lang sina siya makapanguha sa iya balay. Sa pagkamatuod, nagasiling ako sa inyo, patawaron ang mga anak sang tawo sa tanan nila nga mga sala. Lakip ang malain nga ila ginhambal. Apang abisan sino nga maghambal si malain batok sa Espiritu Santo, hindi gid mapatawad. Nakahimo siya sang sala, nga wala sing katapusan. Kay nagsiling sila, yara sa iya ang malain nga espiritu. Para sa aton pagpamalandong sa Ebanghelyo nga aton nabatian, sa liwat pagaupdan kita ni Father John Glenn Maleficiar sang Society of St. Paul Iloilo, paagi sa iya pagpaambit sa aton sang iya reflection. Maayong aga kag welcome sa aton programa, Father J.K.
Maayong aga, Sister Ninya, kag mga utod ko kay Kristo. Lunes na naman, kabay pa nga manami ang inyong pagbugtaw, kag ang grasya sang aton Ginoo, yara sa inyo. Nabudlayan bala kamo mga buhi, nga may paghiliusa. May ara isa ka pamilya nga permilang nagailinaway ang apat ka mag-ululutod. Tungod sini ang ila amay nga tigulang kag masakito na, nagakabala kagid sa ila sitwasyon. Isa ka adlaw, ginpatawag niya sini ang apat niya kabata sa sulod sang iya kwarto. Sa ila pagtililipon, isa-isa sang amay nga ginhatagan sa isa ka bugkos nga mga lipak ang iya apat ka kabataan. Dayon, iya sila ginmanduan nga balion ang iya ginhatag nga binugkos nga mga lipak sa ila. Ang tatlo ka mag-ululutod nagtinguha gid nga sundon ang mando sang ila amay. Apang napaslawan sila sa pagbali sang ilatag sa tagsa kabinugkos nga mga sticks. Ang wais nga agot nga bata naghimo sang paagi kung paano mabali ang iya binugkos nga mga lipak. Iya anay ginpahalugan ang higot sang bugkos, kag isa-isa niya sini nga ginbali ang mga sticks. Nalipay gid ang agot sa iya kadalag-an batok sa iya mga magulang. Samtang nagapadayaw-dayaw siya sa iya mga magulang, ang ila amay naghambal. Mga hinigugma ko nga mga kabataan, kadali balion sang isa kalipak. Pero mabudlay ukon imposible nga mabali ang madamo kag binugkos nga mga lipak. Subong man, tinguhaigid ninyo nga permi nakabugkos ang aton pamilya. Hindi na kamo mag-ilinaway. Kay man, amo ini ang ginahalinan sang pagtululunga ninyo. Mapag-on ang isa ka pamilya kung ini may paghiliusa. Si Jesus sa aton ebanghelyo subong nga aga nagapahanumdum sa aton sang importansya sang paghiliusa. Una sa tanan, ang Dios ang tuburan sang matuod nga paghiliusa. Kita nga mga Katoliko nagatuo sa Santissima Trinidad, isa ka Dios nga may tatlo ka persona. Ang Dios Amay, ang Dios Anak, ang Dios Espiritu Santo. Unique o kun walay katulad ang tagsa ka persona sang Dios, pero perpekto sa paghiliusa tungod sa paghigugma. Amo ina nga yara ang paghiliusa sa aton pamilya kung ginahatagan naton importansya kag panahon ang Dios. Kung ang bilog nga pamilya ululupod nga nagapangadi kag nagasimba kada Domingo. Matuod gihapon sa subong nga panahon ang hinun-anon nga nagasiling. The family that prays together stays together. Tandaan man naton nga ang paghiliusa hindi pag-alalangay kundi isa kapag hinangpanay. Unity is not uniformity but more of harmony. Gani matabo gihapon ang pag-ilinaway kag hindi pag-ilintindihanay sa sulod sang aton panimalay tungod ang kada miyembro sang pamilya may ara walay katulad nga mga personalidad. Ugaling kung ang Dios sa tunga sang aton pamilya, mahimo naton mapahagan-hagan ukon malikawan ini nga realidad. Magapangibabaw sa gihapon ang pagpaubos batok sa kahambog, pagpatawaray batok sa pagdumot, kag paghigugmaanay batok sa hindi paghinangpanay sa aton pamilya. Kayman kung ang demonyo nagakasadya sa aton pagtululunga, si Jesus nagakalipay sa aton paghiliusa. Sa subong nga panahon, isa kadako nga panghangkat agod matabo ang matuod nga paghiliusa sa aton pungsod. Ang isa sa mga ginahalinan sang aton pagtululunga bilang mga Pilipino, amo ang nagalapnag nga mga kabutigan tungod sa fake information o fake news. Masami mabasahan kag mabatian ang mga fake information o kon fake news sa mga social media platforms, kasubong sang Facebook, Twitter, kag TikTok. Tungod sa fake news, ang isa kasala o kon kabutigan nga natabo, ginahimuan paagi agod ini mapatihan nga husto o kon mapalapnag nga maayo. Kag ang isa ka husto nga hitabo, ginailisan ang mga detalye agod ini mahangpan nga kabutigan sang kadamaan. Gani kung hindi mapisan mag-fact check ang isa ka nakabasa o kung nakabati sang fake information, madali ini magpati nga matuod ang iya nabasahan o kung nabatian. Mga utod ang paglapnag sang kabutigan sa subong nga tinion, patimaan lamang sang makusog nga gahom sang demonyo sa tunga naton. Amo ina nga ang kabutigan isa lamang ka instrumento ni Satanas, agud tung-on
gubon kag sakupon niya kita nga mga Pilipino. 3 na lang kabulan kag magahiwat na naman ang aton pungsod sang eleksyon. Gani tungod lamang sa politika mabatyagan na ang pagtululunga naton nga mga Pilipino. Ang paggubanay sa mga nagapadalagan, ang hindi pagtamdanay sang mga miyembro sang iban nga mga pamilya. Amoy na nga butuhon naton ang mga politiko nga Diosnon. Yara sa ila ang pag-ulikid sa aton pungsod kag kung paano mapaugyon ang tagsa-tagsa sa aton. Butuhon naton ang mga politiko nga nagapalapnag sang kamatuoran kag indi sang kabutigan. Labaw sa tanan, mga muyo gigita sa Dios ang tuburan sang paghiliusa. Pangamuyuan naton ang aton pungsod kag ang tagsa-tagsa sa aton. Kabay pa nga indi kita magpadaog sa kakulba, kabay pa nga magsalig kita nga mas gamhanan si Jesus kumpara sa gahom ni Satanas. Kag kabay pa nga indi kita madulaan sang paglaom, sa paghimo pamaagi agudyara ang paghinang panay kag pag-ugyunay sa aton mga pamilya. Amen. Madamo gid nga salamat Father JK sa aton reflection sa sining nga aga. Kung gusto ninyo makigangot sa mga kaparian kag brothers sang Society of St. Paul, mahimo ninyo sila makontak paagi sa ila FB page St. Paul's Iloilo o kung makigangot sa sining nga address Society of St. Paul, Aganan, Pavia, Iloilo. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sining nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod, 29 Corner Henares, Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo, nga amo ang dalan, kamatuuran, kagkabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa, kinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul, kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo.
Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time. 27 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 Saga. Maygaga Pilipinas, Maygaga Western Visayas, syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato nga palatuntunan dirigid lamang sa Bombo Report sa First Edition. Subong sa aton nga mga kabombo, Lunes naman kita sa karon nga adlaw banwa, kadasig lang sa aton nga mga inadlaw, no? Pet sa 24 na kita sa bulan sang Enero tuig 2022 kag sa gihapon. Ako ang inyo alagad Bombo Ann Sindol Sorilia. Updi naman ninyo kami no tubtob sa isang takna subong yang aga sa pagdulong sa inyo sa pinakamarga panguna. Mga mainit na balita local, national kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patag sing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa subong aga ang ato mga bombo patrol reporters sa field. Subong man ato mga bombo volunteers kag bombo correspondents. Ano bala pila ka marga panguna nga mga balita nga ato niya nga tutukan sa subong iya nga aga mga top stories of the day nga ato niya nga diskusyonan. Pilaya ka mga rega panguna nga mga balita nga ato niya nga pagkahatagan sa pagtamod subong sa sining Lunes naman yung edisyon sang aton iya nga palatuntunan. Una kita sa mga regapanguna nga mga balita local, diskusyonan naton sa subong iya nga aga sa aton iya nga mga kauturan sa aton iya mga kabombo. Update kita no sa pag tiro patay, no? Nasapwan lang sa higad sang dalan dito iya sa may Banwa iya mga kabinansang Hinigaran driya sa aton sa may probinsya sang Negros Occidental. No, ang ining katapo sang police station 5 no sa aton nga mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo no si Police Corporal Madelo no Police Corporal Nestor Madelo. Balaw nato na nung pinaka-latest update sa pinaka-latest nga development sini sa aton iyang mga kabombo, no? Ining pagtiro patay ni sa isa naman iya ka police sa aton iya sa may probinsya sa Negros Occidental. May kang tanan sa iya sini nga trabaho, no? Anong pinaka-latest nga investigasyon sa aton iya nga mga katapusang kapulisan. Samtang sa dugang panaton iyang balita no sa aton iyang mga kauturan kag sa aton man iyang mga kabombo speaking man iya mga kabinansang sining patay ang maga-update man kita no sa aton iyang mga kabombo sa sining
pinaka-latest diri sa mga kauturan naton, mayara man dito iya nga nasapuan patay no sa may Purok Arceo, Barangay Alegria sa probinsya sa Negros Occidental. 31 anyos nga lalaki, tiway man iya sang kabuhi no sa mga kabombo naton. Kag subuman sa dugang pagid iyang update 3 months sa ato iyang pagpangaragad sa subong iyang aga, machikyar kita no sa mga balita pungsud non nga ato iyang tutukan no ang mga balita pungsud non pinaka latest update dere no sa aton iyang mga kabombo. Resumption sining nationwide labor inspections ginmando ni Secretary Bello. Kag subong man sa mga kabombo naton no pinapakamarag panguna nga mga balita no ining nahanungod bla sa nagapadayon lang fuel increase pila ka mga sector sa gyapon padayon iya nga nagapanawagan no sa pagpanubo sini pag-review no sa pila iya ka mga kasuguan particular ning oil deregulation law. Kag subong man no ang no vaccine, no ride policy ti naganubo na sa karon ang mga mga violators. Manti nagadamo na gimana nagapabakuna mo. Kag subong man sa dugang pa nga mga balita man sa luwas sang pungsod nga to riya nga tutukan ining padayon nga sigalot no or ining conflict sa tunga sang Russia kag sang Ukraine. Ibaloon naton sa pinaka-latest update kay karon may mga pungsod nga nagabulig diri, isa na ang United Kingdom. We will be having an interview iya mga kabinan sa update sini sa aton iya nga bombo correspondent direkta sa United Kingdom, Seramil Isugon. Kag sa mga kabombo naton no, chikero naton ang pinaka-latest update man si Magsayo no. Wow, grabe. Nakuha niya naman ang... Ladies and gentlemen, after 12 rounds of action. Pinoy ang ginambal ganin nila. Di siya ni Ayhan ang magasunod sa iyapak sa ato niya nga pambansang kamao, no? Ni People's Champ Manny Pacquiao. So, ang sa aton iya nga mga kabombo, Mark Magsayo nakuha ang WBC Featherweight Championship belt. No? Kag sa aton nga mga kabombo, no less than, no, karon Bombo Kim, magapakigangot man kita sa iya sining coach, no, sa kay Coach Marvin Sumodyo. Si Coach Marvin, isa ka Pinoy, isa iya mga kabinan ka, or rather, isa ka Pinoy man, isa ka Ilonggo, no. So, hibaloon naton ha kay subong gapabalik siya sa iya sininga balay. Makasingit kita sa iya sininga schedule. Sige, so initanan ang ato riyang diskusyonan. Samtang kita nagapangalagad sa subong iyang aga, drigid lamang sa Lunes na edisyon sa ato riyang palatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Sa mga kabombo naton, chikero naton ang sitwasyon iya mga kabinan sa ato riyang palibot sa siyudad sa Bacolod. Sa subong iyang aga, unang hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Gracelyn Lubaton. No? Chikero naton ang pinaka-latest update diri sa aton iyang mga kabombo. No? Hibalo naton sa subong iyang aga, kay mante ang pinaka-latest pagid kabadokote, tanan curious na sining natabo diri kay Police Corporal Nestor Madelo, no. Nanuman yang pagkahimtang, no, siya ang nasapuan patay, no, kahapon mga alas 8 sa aga sa may Banwa sang Hinigaran. Anong kahilabdanan sini kay may kaupod siya nga barangay Tanod, no, sa mga kabombo naton sa aton iya nga mga kauturan, no. So chikero naton ini grabe, no. So base dari iya mga kabinan sa investigasyon man, no, ginpahayag sang hepe sang Hinigaran Municipal Police Station nga sa barangay Sumag, Bacolod City, nagluntad, no, ining aksidente kung saan nakabunggo ang Suzuki Carry ang ginamaniho ni Constantino Canoy alias JR sakay si Police Corporal Nestor
Madelo. Kagabi. Insakto. Tinalikdan kagabi. Domingo sang aga, nasa puwan nga wala na sang kabuhi si Madelo, nga nakadistino ni siya sa Police Station 5 sa higad sang dalan sang Bangga Akas, Barangay Pilar, Hinigaran, Negros Occidental. Ti mayara sang pilas ang biktima sa nawalan niya nga guya, kag iban nga magagmay nga pilas sa pila kabahin sa iya nga lawas. Ti sa karon sa pinaka-latest, wala pa matumod kung ano ang gintunan sang pilas sang biktima, apang ginsuspetsuhan nga tuga ini sang armas lutang. Tinibaluan naton nga sa interview sang Bombo Radyo kay Police Captain Ryan Villasario. Nagikan si Kanoy kag Madelo sa Bantayan, Bago City. Kung sa rin nagapuyo ang mga ginikanan ni Madelo, bangod nga nagbulang ang mga ini kag pasado alas 11 sang gabi, nagbiyahe sila padulong sa norte, sang nabungguan sini ang truck nga may karga nga tubo sa Barangay Sumag. Amo nang natabo ha sa mga kabombo naton. Matapos ang aksidente, nagbalik sa south ang ginaaligar nga suspetsado kag ginbilin ang bangkay sa Hinigaran kag nagbalik. Okay? Kag nagbalik sa Barangay Granada, Bacolod City. So, nagapati ini nga ang imbulbado sa nagluntad nga aksidente sa Barangay Sumag sa kaangay nga gabi ang salakyan iya ni Kanoy. Amo ning ginapatihan. So pagresponde sang kapulisan sa lugar, wala na ang salakyan. Ti karon si Kanoy yara sa kustodya sang Hinigaran Municipal Police Station. Ti ambal niya sing tanod nga hindi ay ginatag diri, di ba ni siya tanod kundi force multiplier lang ni siya. So ti ang pahayag diri ni Police Captain John Christopher Masangkay, ang station commander sa Police Station 5, nga ti off duty ining si Madelo sang nagduntad ang insidente. So aro sa karon ila ginakabig nga person of interest si Kanoy. Ining barangay tanod gani ha sa mga kabombo naton. Sa yara man sa ilang custody ining Suzuki Carry nga nakaangkon sang substantial damage. Ti karon ginahibalo pa kun gunshot wound ang pilas nga naagom sang biktima, kay na-recover sa lugar kung sa nasapwan ng biktima ang isa ka magazine sang kalibre 9mm, samtang wala naman nakitaan ang issued firearm sini. Ti ginakabig ni subong nga ti syempre katingalahan, no? Sang pamilya ni Madelo kung sa dani abay nga baligya nga Iloy kun nga ang wala nagbalik sa Bago City si Kanoy kag gindala ini sa ila kustudya kun gindala o kun hambal niya nga ang amo na way nadala sa ospital ang iya nga bata kun na aksidente abi sila kay ti amo nang pagpayag sang tanod mo. Suro diri kay sa nanay ni Madelo bala sa mga kabombo naton kung paano pa yan naglabuot sa Hinigaran ang carry ni Kanoy kag kun nga dito niya pa gindala ang bangkay sang pulis. Ti sunod diri apat tanan ang ang mga utod ni Madelo, ti apat ti tanan sila mga kabataan kag ti pinakababuot man ni siya. So grabe no katingalahan. Ti ko magambal ang tanod nga na disgrasya. Nadisgrasya sila mo sa Sumag na bungguan abi. Tiyaw kam nga nagkadto pa to sa Hinigaran nga agin haliid yang bangkay, no? So meaning ang ginakabig subong sa aton nga mga kauturan sa aton kag sa aton nga mga kabombo, ang person of interest amo ini ang barangay tanod, no? Siya ni ang pinakaginasuspetsuhan gid subong, siya gid ning liabi nga makahambal no sa aton nga mga kauturan nga kun ano gid ang tuntuod nga natabo
kumayara pag iban nga mga persona nga involved diri kung kasabwat siya or kay tiunay ato nga statement natulugan ng siya tiway na dayon kuno ang pulis or anong pagkahimtang man do hindi maintindihan tuod no kagarot bumukim no ang piho diri nga tiopdanize lang duwa subot ang balon siya gid ning liabi siya gid niyang pugaon man sa katon iya nga mga katapos ang kapulisan kung ano man ang iya sa ning involvement off duty niya sang natabo ning krimen si police, that's why man nga tidamo pa siya kinatuan, no? Kung sarihin sila ina nagkadto, no? Ining si Police Corporal Nestor Galpo Madelo. Galpo nga middle name. Ahay. So, pagka alas 8 sang aga, sapuan na lang siya. Porte, no? Di mo maintindihan kun nga ang natabo man ni siya. Tiyambal ko na ganiting labis ni ang barangay Tanod, gidya Bombo Kim. Yanin sa piyak nga linyang patrol si Bombo Gracelyn Lubaton. Sa aton niya sitwasyon sa palibot siyudad sa Bacolod kay ang pinaka-latest update. Sining pagpatay sa kay Police Corporal Nestor Galpo Madelo. Bombo Grace, good morning! Mamaan, good morning. Kag-live kita subong sa BCPO Police Station 5 kung sa diin na-assign ining biktima no nga gina-salvage dito sa Banwasang Hinigaran nga ginhingaranan kay Police Corporal Nestor Madelo. Bomboan. So, asa subong no kung ikaw Bomboan ang mag-analyze sang natabo kag sang mga informations no nga nakuha taman mismo do kadamo pagid sang ini masabat nga mga palamang kotanon no Bomboan wonder ka ho yes no pertigid kabalik awot no ang natabo kag ang ginhimo sining person of interest naging kilala kay Kanoy na hambal tanod ini siya but gin-confirm no nga isa ka force multiplier no diri sa syudad sang Bacolod Bomboan. So kung ikaw Bomboan no ang isa ka force multiplier amo ka na maminsar mayo man bala no Bomboan. Amo gani ang gina-wonder diri Bombo Grace amo ni ti kundi na disgrasya sila sa sumag na bungguan slabi dasay ang iya ni nga ang iya ni Kanoy ha, iya ni sang force multiplier ang ano ni Suzuki Kerry. So nabungguan tinagkalagupi-gupi. Yes. Si amo nang rason kuno nga ang napatay si ano. So Bomboan, dalon ta kabala no sa sige. Location kung sa diin nahamtang ang salakyan ki are diri sa Custodiya sa Police Station 5. So Bomboan no malakat kita sa area. Oo. Kaga Bomboan samtang nagalakat kita no ang ini nga kaso wala pagid man masulbar kay tungod nga ang aton nga mga kapulisan no ang patigayan pa sang investigation kag pamangkot no sa person of interest nga ini no so wala pa nato nabalaan kung inbuyan to o kung ara pa sa gyapon kay for me Bomboan do ara pa gid to sa Custodiya sa Hinigaran mo once mo sang carry sa imo. Oo, siya na gid ang kwan mo, siya na gid yang liabi kay siya man ang upod. Yes, Bomboan. So ari kita Bomboan no sa lakyan na carry no. So ara na kita no Bomboan. Yes. All right, sige. So padulong ni Subong naga-change yan. Ara na. Kita ko na. So swerte kagupi. Ano ning itsura sini? So Bomboan no ang windshield kag ang tuo nga bahin sang salakyan nga carry gupi siya Bomboan. Subot ang balon ang tuo amo ning ang passenger side ni sa passenger side ni siya or sa passenger seat ni siya. Yes Bomboan. Kag dira nagasakay si Police Corporal. No, kay ang naga-drive amo ang tanod o kung force multiplier nga si Kanoy Bomboan. So ariyo sa tubangan o kung sa dalom sang ini nga salakyan sa tuo nga bahin. Amo ni Bomboan ang iyang damage. Okay. But kung imo lang tawon
makadalagan pa siya, no? Oo. Padulong bisa ko sa diin kung gusto nga area. Kag ang So guma makadalagan gid siya ya. Yes, no, Oo. mamuan. Nang Kag ang maski mga- gupi siya, makadalagan siya. Yes, Kaya no? ang investigasyon sa mga kapulisan, saan o siya gani nabungguan? Yes, mamuan ka again. Saan o gani siya nabungguan, Bombo Grace? So, mamuan, according sa aton mga kapulisan, may report no dito sa Barangay Sinuag, mga gabi na, mamuan, no, sang January 22, no, 2022. Mm. So meaning Sabado. Sabado sang gabi? Domingo. I mean Sabado. Sabado. Yes, Sabado sang gabi, right? Kaya nasa Puan si Madelo, si Police Corporal, Sunday na mo. Yes, mamuan. Alas 8. So, ang kampalsang barangay tanod ni Kanoy, Bombo Grace, no, para sa mga viewers natin nga uway nakasunod sini kahapon, nabungguan sila, di pagkabunggo sa ila, naglakat pa sila. So, muna pambuan nga nakalakat pa rin no, ang carry kay kung wala ni makakapadulong sa Inigaran, ari na ni sa Kusdiya sang Station 9, no? Kay ang Barangay Sumag sakop sang Station 9, no? BCPO Station 9 Bambuan. Oo. Correct. Kag ang mga guma diri Bambuan sang salakyan, wala gid problema. Oo. Meaning makalakat gid siya, ya. Yes, no, makalakat gid. Kag ang iya ka driver seat mo wala man problema gid, no? Wala na ni sa windshield. Oo. So ano man, and then galing kay ang mga pilas ni Police Corporal tugas ang pag-aksidente or ginluthang gid ba? May pilas gid saya sa pagluthang? Mabaan according no sa mga kapulisan ta dito sa Banwas ang Hinigaran nga daw wala pa man, hindi pa man confirmed gid nga ang mga pilas ni sang biktima ni Corporal Madelo tuga man sang pagluthang, no? Pero suno man sa information nga tag sa ila sang mismo no nga si person of interest ni Kanoy pamuan natusok ini sang tubo, no? Mabalaan pa na pamuan, no, sa autopsy nga patigayon nun sa bangkay. No? Kaya hindi mo maintindihan, hindi mo mahangpan. Tapos ang hambalya ni Kanoy, pagbugtaw mo na, wala na si Madelo. White sa kabalo nga ato na to sa higara. Din siya sa pinaka-latest Bombo Grace. Nang samtang nasa Puantos gani si Madelo, din siya gani? So, Bomboan, according sa information nga ato nakuha, ining si Madelo no nakapadulong ni sa Police Station 5 sang aga na no pagpuno man or gatulo pa ang dugo no sa sininga salakyan. In fact may dugo tuga sa gwao sa dalan sang Police Station 5 Bambuan, but wala ako sang concrete information no kung diin gini siya nayon nga nagindala ning bangkay ni Corporal Madelo. Ano man, nakapadulong pa siya sa Station 5. Yes, no, kag nakapanugid, no, diri sa stasyon nga amo nang natabo Bambuan. Nga na aksidente sila si Police Corporal. Yes. Okay. Pero why siya gindala sa ano? Amo man na gani Bambuan, no? I mean, nagkakadlaw kita kay do hindi tama insindihan. Nakapanugid siya. Pero why siya gindala sa hospital? Galibog ba nga ning ulo niya? Sang iloy niya sininga mo nang natabo or sang pamilya? Kay ang ginamat pag Bambuan, pungan ini siya, no? So, amo pa na Bambuan ang aton nga patigayon na, no? O kung pamangkoton sa mga kapulisan, kung tuod mag-ini nga tulugan ini siya kag pagbugtaw ya nagpadulong diri siya balik sa Police Station 5 para i-report no ang natabo sa iya. Kag amo man no sa iya nga upod nga pulis nga si Corporal Madelo Bambuan. So kay ang statement sang tano do hindi mo man maintindihan kung diin siya natulugan ano man diin siya kuno Bombo Grace during that time sana sa puan na ni ka-aware siya sang natabo kay Madelo. Tumubuan kagapon gani ato man sa Banwas ang Hinigaran no wala sa namon naabtan. Gindala lang siya no sa mga kapulisan para nga i-under siya sa pag interrogate no. So
kabalo man siya gali bumbuan kundi nasa puwan. Kabalo man siya. Nagalibog sa ulo. Oo. So, kay ti miguhay sila Bombo Grace mo nga nag-abot sa pundo nga nag-amuni sila kag kun nabungguan sila nga tuod nga wala ni nadala sa ospital. Yes, no, bumbuan. Mutang tabi, no, halin sila sa Bago. No, Bago City. Kung sa diin, amo giniyang original, no, nga residence sa ang biktima. Later na lang yan nagpuyo diri sa Punta Taytay, no? Barangay Punta Taytay sa syudad sa Bacolod kay nakapangasawa ni bumbuan si Corporal Madelo. So, pagkatapos sila sa Bago City, bumbuan, nagpadulong sa Sumag, no? Barangay Sumag. Dito na aksidente. Pagkanto nila sa Bago, Bombo Grace, why pa siya mga pilas-pilas? Wala pa bumbuan kay Saan sila ganun nagpamulang ini nagkanto sila. sa Bago? Nagpamulang ini sila bumbuan, no? Kag medyo nakainom Sang ng guro. Sang Sabado? Yes. Yes. Anong oras sila ganit nagkanto sa Bago? Hapon? May ulo-adlaw pa bumbuan. Ulo-adlaw pa. So halin sila sa Bago, pero dirigid sila sa Bacolod, halin gid siya. Bacolod. Nagkanto kay taga Barangay Granada ini bumbuan, Barangay no? Granada. Ang So tanod. nagkanto sila sa Bago. Namulang. Nagkapit sila sa balay ni Police Corporal Madelo. Sa balay sang iya sining ginikanan bumbuan. Ginikanan. Yes. After sa balay, din siya nagkanto Bombo Grace. Balik sila bumbuan sa syudad sa Bacolod, no? Sa Barangay Sumag kung sa diin. Nabungguan. Pagkabunggo, din sila next nagkanto. Amo na bumbuan ang hindi pa Amo naman na ang sindihan. do ka vague, do ka ano na tawag na, do ka, hindi na may baluan. Hindi na klaro. Hindi na klaro. Kay ang ginambal sa Police Station 5, nakakadto pa to si Police Corporal nga may dugo-dugo pa. Yes, bumbuan. Kag ang Police Station 9, no, wala na makaabot bumbuan, no, sa ining insidente o kon vehicular accident nga kaimbolbaran, no, sa sining nga carry. Wala na kuno sa area bumbuan. May naka-witness pa nga nagpadulong sa South. So may nagdiretso pa sila sa pagpadulong sa South, meaning nga muna napahinigaran na sila. Okay. Grabe. So dayon pagkaaga sa puwan na lang siya. Yes, bumbuan. No, kag Okay. before ta diri kagapon makakadto sa Police Station 5, may mga informations, no, nga nagika na dire, no, ang barangay tanod o force multiplier nga si Kanoy bumbuan. Oo. So meaning yara siya subong sa custody sang police station sa Hinigaran? Sakto? Yes, bumbuan sa Hinigaran. Correct. Okay. So meaning siya gid ni way na sang yabi nga iban kay siya yang upod Bombo Grace mo hindi niya pwede hambalon nga pagbugtaw niya wala na si Madelo way na siya balo. Yes, bumbuan. So amo nang iya nga statement panay sayon sa aton mga kapulisan. But still, no, wonder kita, nagapamangkot pa kita sa gihapon kung nga dito, no, sa Hinigaran nasapuan ining bangkay sang nasambit nga police sang Police Station 5 bumbuan. Kasi dito sila nagpadulong mo. So meaning balaan gid ya sang tanod. Yes, bumbuan. Kag dugang pa bumbuan nga ang lawas ni ka biktima wala na yasang panapto, no, sa upper bala portion. Kag didto ginhalid sa kilid, no, nga do may bangga bala pasulod, do may makita ka mga panimalay sa layo-layo na. Kag palibutan sang mga gadmay nga mga tubo bala nga tanom boboan. Oo. So kung let's say why ni siya nalithangan, why siya nabunan niti kung mga pilas-pilas niya nga tuga kag nga base sa pagkaka-aksidente niya, amo pa nang ginatanaw subong kung why man gid na lutangan pero ang service firearm meaning ang ni armas gid niya bala service firearm ni Madelo, why na, di bala Bombo Grace? Yes, bumbuan. Kag nakilala lang siya sa mga nakitaan, no, nga mga IDs. identification cards nga ara sa iya nga paghinakop. Kag pero ang 9mm may nakitaan nga 9mm nga armas. Hindi bumbuan armas, isa to ka magazine, no, bumbuan. Ay oo, magazine, sakto.
Way patunay ba magasin gid siya ya nga ano man nasa puwan nang da way man sila sa may nakitaan nga mga bala nga posible amo ni ang gintero, di ba? Wala man mamuan, Oo. negative sa dira. So amo na. So tani masugid bala straight sa insaktong tanong kay base sa pagka-disgrasya kun anong pagkahimta nga nagabot sa punto na patay niya si si Corporal Madelo, Bombo Grace. Yes, pambuan, no. Sini nga adlaw tikwaan tatos ang update no kung ano na to, ano na may development bala kung amo man Japon, no, ang mga pamangkot di Japon masabat pambuan kag kung ikaw magsuod ka mong abyan abi pambuan ano ka ban? Masuod gini Himo sila ka man nga mag-abyan kay updanay sila, upod man sila pabulangan, no, di ba? Suod gid Kag- sila yang mag-abyan. Yes, kag kilala sa mga ginikanan ining si Kanoy Bambuan, O no? tiga pa makapati man ang ginikanan Bombo Grace nga mahimo ni Kanoy. Hindi gid Bambuan amo to kagapon ginpamangkot man siya sang Iloy, no, sang biktima nga wala mo gindala sa Hospital. hospital, wala mo ginpabalo sa amon, kadamo sang hospital Bambuan syudad sang Bacolod. Ti ano ang balya? Ano sa batya? Hipos man na sa Bambuan, no, kag doon di siya kabalo sang Isabatya? Isabatya kung sakto ba Isabatya kung hindi, no? niya na anong pagkahimtang. Anyway, sige, hibaloon naton kung anong pinaka-latest update sina, kung ano na to ang statement, no? Kung may akuon si Barangay Tanod gani, di ba siya Barangay Tanod, no? Force multiplier, meaning gabulig-bulig lang siya sa peace and order no? Sa Granada, Barangay Granada man ni siya Bombo Grace. Yes, Bambuan sa Barangay Granada. Granada ni siya nagapuyo ko, no. Si Kanoy kag si Police Corporal Madelo sa Granada man. Hindi, Bambuan sa Barangay Putataytay ni si Putataytay. Police Okay. Corporal Madelo Sige. nagapuyo. Anyway, sige. Bombo Grace, salamat gid. Yes, Bambuan, live kita diri sa Police Station 5, no. Ini si Bombo Grace din Labaton, naga-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Salamat gid kay Bombo Grace Lynn Lobaton sa una nga hugnat sa balita gindulon sa aton subong yang aga. Sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. Maski kita diri galibog sa mga kauturan ta, anong analysis nyo? No, dakong posibilidad gid nga may kailabdanan or kay hindi pa man ma-establish subong kunining mga pilas sa lawas ni Police Corporal Madelo, tuga ni siya sang armas lutang, nga ginpatay siya. Kay manti ang nahibaluan tatanan, no, sa aton nga mga kabombo, mga alas 8 to sa aga, nasapuan siya, no, bangkay niya, gauba, amo na, naga-shorts, sa may ginhalid, no, sa kilid highway, lagid, dalan, sa may banwasang hinigaran sa probinsya sa Negros Occidental. So, amo lang gid na siya. So, gina-establish pa kung gunshot wound to or hindi man or tuga ni sang pagka-aksidente kay prior sini kay ginupdanay man siya sang iya suod man ni nga abyan ining barangay tanod nga ni or force multiplier kung tawgon, no, ining si Kanoy, no, sa aton nga mga kabombo. So natabo base man sa panaysayon, no, kag sa investigasyon sang aton iya nga mga katapos ang kapulisan, halin sila diri sa Bacolod, nagkadto sila sa Bago sang Saturday, sang Sabado, nagpamulang, and then naghapit pa gani sa balay, no, naghapit pa gani sa balay sang iyang Iloy, Iloy ni Police Corporal, kay taga Bago sila. And then amo na to, ginambal nagbalik diri sa Bacolod, na aksidente sila. That's why ang ining carry nga ni, no, nga salakyan gupi. Ano gid man, no, sa passenger seat ni kung gupi. And then si Police Corporal ginambal nakapit pa ni sa Station 5 kananugid nga mo ning natabo sa ila. And then pagkaaga nasa puwan na lang sa hinigaran, sa higadalan. So kung i-analyze mong situation, tiway na sa iban nga liabi nga makahibalo. Although nagkabalang barangay tanong, pag mata ko, ay nakukbalo ka, naglakat na si Madelo, no? Si Police Corporal Madelo. Ano man? So siya lang gid siya ang kahibalo sini. Kay sila lang gid nga duha
ang naga-inupdanay sa ato niya nga mga kauturan kay sa ato niya nga mga kabombo. No? So, makalilibog man. So, dapat siya kabalo na ng mga pulis ta. Kaya ara naman na, may person of interest na. No? Kay sila ang pinakauli-updanay, sila gizang nag-inupdanay, may iban pa ba nga tao nga involved? Or siya lang gid? Ining barangay tanod. No? Kaya question na pamilya kung pareho na, although nga maminsar ka man, kay may dugo man sa mga bayan sang lawas, kaya nakapanugid pa ng pulis dito sa Police Station 5, nga niresgrasya sila, o galing tinga naglakat sila mo na. Kag nga, nag-abot sa punto nga ginhalid to siya sa hinigaran, ti kung miguhay ka mga duha. Dibla? Ang tendency, bala bombokim, kung madisgrasya ka, dibla? Maski gamay-gamay lang ang pilas, ti mapahospital, kagid na po nano, kay para masituit mo nga way ka to sa internal nga mga damage to kunano ang plastada, tinga nga naglakat pa sila o pakadto pa sa hinigaran. Amno dako nga palamang ko tanon dira. No, kay nagaligwat man kado hindi mo man mahibaluan, makuhaan sang impormasyon ang ining barangay tanod. No? Sa aton nga mga kauturan kag sa aton man nga mga kabombo. Anyway, sige, no? Hibaluon lang gid naton ang pinaka-latest nga investigasyon sang aton man iya nga mga katapusang kapulisan. Mapos kita iya mga kabiran for a while, pagbalik sa aton iya nga palatuntunan, magakadto kita tuanay sa United Kingdom. Kay man ang United Kingdom, magabulig ni siya sa, sa nagpadala siya sang ilaman nga mga armasto sa Ukraine. Bulig bala, no? Sining pinaka-latest ang conflict sa tunga sang Russia kag sang Ukraine. No, maging kaupod nato ng aton nga bombo correspondent direkta sa United Kingdom, si Ramili Sugon. Sa aton lang nga pagpanumbalik. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag
sang bumbo. Mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad. Di ba ako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Joy Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Okay, sige, pabalik na sa ato niyang palatuntunan. Dirigid lamang mga kabiran sa Bombo Report sa first edition sa ato niyang mga kauturan kag sa ato niyang mga kabombo. This time, magpakigangot kita na mga kabiran direkta iya subong sa United Kingdom with ang ato niya Bombo o international correspondent si Ramil Isugon. No, sa piyak nga linya, chikero naton kay ma-update kita no sining pinaka-latest nga conflict sa tunga sang Russia kag sang Ukraine. So, meaning, sa ato niyang mga kauturan, sa ato niyang mga kabombo, mayari diri sang bulig, no, ang United Kingdom. Okay, sige, sa piyak na linya, with our Bombo international correspondent, si Ramil Isugon. Sir, mabatiyan ka na sa ato, no, diri sa Bombo Radyo, nationwide, no, worldwide, sa ato niya Bombo correspondent, direkta sa United Kingdom, si Ramil Isugon. Sir, maayong aga, maayong gabi dira sa United Kingdom. Yes, maayong aga, bomboan kag sa ato mga kagpalamati dira sa kabilugan sa Negros Occidental kag sa bilog nga Pilipinas. Direkta kita nga naga-report diri sa England, United Kingdom. May kaangtanan sa nagalungtad subong nga tension o crisis ato nga sang Russia kag Ukraine. Sa karon bumbuan may mga madamo kag masasilin nato nga grabe ang bayluhanay sa mga pinaga sa tunga sa mga opisyal sang Russia kag sang UK. Nga kung sa diin nagpaandam kagit akusaran sang UK nga may plano ang Russia sang plot agud igabutang ang pro-Moscow allies sa pungsod Ukraine. Sunod sa Foreign Office ang UK, mahimo nga igabutang sa pwesto kung matigayon ang invasion amo si former Ukrainian MP Yevhen Murayev bilang potential nga candidate sa Kremlin. Ang unusual nga tikar o kung step kag pagbuyagyag sa nga Foreign Office sa nasambit nga pangalan bumbuan, may posibilidad ini siya ang magapanguna kung matabo ang nasambit nga pag-okupar sa Ukraine bilang isa ka Ukrainian government. Kung ini matigayon, kung hindi kay grabe ang tension sa subong, no? Sa statement nga pagwa bumbuan, ini kainas ang aga ni UK Foreign Affairs o Foreign Secretary nga si Les Truss, pahayag sining the information being released today shines a light of the extent of Russian activity designed to subvert Ukraine and is an insight into Kremlin thinking. Gindugang pa sining Russia must de-escalate in its campaign of aggression and disinformation and pursue a path of diplomacy. Samtang ginsabat iniman kaina sang Russian Minister of Foreign Affairs nga
nagpayag ini siya nga the Foreign Office ng UK was circulating this information and urged it to cease those provocative activities and stop spreading nonsense. So may madamo sang reaksyon diri bumbuan recently o kung kainagid lang. Suno naman sa kay Deputy Prime Minister sang UK nga amo si Dominic Raab. Si Dominic Raab kung sa aton ini daw Vice President sa Pilipinas, diri ang next sa Prime Minister sa kay Boris Johnson amo ang Deputy Prime Minister nga amo ini si Dominic Raab. So suno sa iya, there was a very serious risk of invasion, but there would be a severe economic consequences including sanction. Ini kung matabo bumbuan. Dindugang pa niya kaina sang aga sa isa ka interview sa dalako diring TV station, it was extremely unlikely nga magapadala sila sang British troop o kung hangaway sang Britanya bangod kay ang Ukraine suno sa iya isa ka pungsod nga wala padasakop subong sa NATO o kung hindi NATO ally. Pero magapadala sila sa mga armas nga magadepensa sa sining pungsod kag mga soldado man sang UK nga ang ilalagi lang nga obra magatrain sa sining nga mga forces sang Ukraine. Sa pihak na bahin bumbuan, Sir, sa Office of Foreign Affairs. Sir Ramil. Yes, bumbuan. Oh, yes. Before you continue, sir, so meaning to say, ang bulig sang UK, United Kingdom, sa Ukraine, ang pagpadala sang armas. Yes, bumbuan. Kag ini nga mga armas, limited gid lang within sa matawag naton kung matabok gid man within sa conflict nga lugar, sa area. Hindi ini makalapot. Ining mga missiles nga ipadala ginatawag lang nga short-range missiles nga o kon anti-tank nga mga armas. Ang iya sini nga capacity, hindi ini lapot sa bilog nga Russia. That's why hindi ini threat sa Russia. Within dira lang sa conflict nga matabo o kung sa inaway lang nga lugar okay. matabo. Sir, ano kaning pinaka-reason behind sa kun nga ginabuligan sang UK ang Ukraine? Yes, isa na diri nga since nga nakuha sang Russia ang Crimea sang 2014 sa sadto nga invasion, nag-start ang UK kag ang US kag ang NATO nga mag-dispatch ang ilang hangaway sa sina nga pungsod kay sa masilingan naton nga daw ginabuli kag ginaharas ang Russia ang Ukraine. That's why bisan dito sa subong may mga troops ang Britanya nga nagatrain sa sini nga mga forces ang forces ang Ukraine labi na gid sa Navy sa subong nga tinion bumbuan. Ang ila sini nga bulig continuous ini bumbuan bangod sa gapati sila nga hindi sakto ang ginahimo sang Russia nga bangod kay gamay ka nga countries daw ibuli ka lang, iharas ka lang. Iharas ka. Sa ila sini nga gusto bumbuan. Oo. All right, pero ginklaro nila sir nga wala troops nga ginpadala but mga armas. Yes, magapadala sila sa dinusina ng mga troops. Pero ang ini nga mga troops o kung ini nga mga soldado, magahanas gid lang kung paano gamiton ang ini nga mga armas sa tion sa in case nga may ara gid man sa enkwentro bumbuan. All right. Mahanas sila sa mga tropa man didto didto man niya sa Ukraine. Yes, bumbuan. Okay. So dugang sini bumbuan, ang Foreign Office nagahatag ini sila sang press releases kaina nga may mga evidence kuno nga ang Russia plot maga-install sang ginatawag nga puppet government in a wake of an invasion. So may panghinan lang ini sila nga mga pangalan nga in case matabo ina sunod sa amon sini nga Foreign Office nga
kung sa diin may apat ka mga Ukrainian nga politician nga nagamaintain sa ila sining nga links with the Russian intelligence services nga amuning posibilidad nga mga pamuno kon matabo, no? Ang ini ginalakipan nanday Nikola Azarov nangin Prime Minister sa idalom sang pro-Russian President ni Viktor Yanukovych nga anay napahalin sa poder sa 2014. Kaduha amo si Volodymyr Shevkovich nga anay deputy head sang Ukrainian National Security and Defense Council. Kaga recently ang ini nga tawo diyan papanaugan ini sang US government sang sanction bangod kay na monitor nila nga nagatrabaho ini sa Russian intelligence. Kag ang ikatatlo kag ikaapat nga gin-identify diri sa UK kaina gid lang amo si Sergei Arbusov kag si Andrei Kolyev nga tanan anay mga bilang mga deputy prime minister ini sa idalom ni Mr. Yakunovich sa nga time nga wala pa ini mapahalin. So amo ina ang nagakatabo diri subong bumbuan kaga nagapati ang UK nga dapat nga maghatag man sa action ang mga membro sang NATO sa North Treaty Atlantic Organization lakip na diri ang ginakabig nga ang Germany, France, Spain kag iban pa nga mga dalagko diri sa west nga mga pungsod bumbuan. All right, no, sige, no. So pero ti ang ginapangamuyuan naton dira sa Ramil nga hindi lang magabot sa punto bla nga maggirahay gid kiti syempre sa gera ya way gid sang daog puro lang ni tanan perde mo, sir. Yes, amo man no nga bisan ang amon diri nga mga official nga dapat magbalik sila sa table sa negotiation kaga agod nga mapahagan-hagan ini nga tension kaga subong man hindi mag-escalate, hindi maglapad ini sa iban nga mga lugar bombuan kaysa subong amo na nga nagapahayag man ang EU members nga nagapatunga ini sila kag nagahambal sila nga dapat nga hindi ini matabo, no? Kaya sa subong sa nasiling nga naton sa miligan nga inadam nag-dispatch na ang Russia sa nga more or less ginabanta nga mga shinmil 100,000 ka mga soldado nga yara sa dulunan sa tunga sa dulunan sang Ukraine kag Russia bubuan. So hopefully is ang tension kaga mabalik sa normal ang nga lugar. Oo, hindi ni ayhan sa pagpadalabla sa mga armas, hindi ni ayhan matrigger ang Russia, sir. So ang sabat gani ni Prime Minister o ni President Boris ni President Putin na sinibumbuan may ginpahayag ini siya recently nga dapat kuno ang iya sining ginatawag na Putin issued demand to the West nga ang Ukraine gina-prevent niya ini, ginapamalabagan niya nga maka-join sa NATO Military Alliance. Kag ay kaduha, gina-emphasize ni Putin diri nga loyag ni Putin nga ang NATO mag-abandon sa ila sining military exercise and to stop sending sang weapons to the Eastern Europe nga agod nga kung sa di nagapakita kung inis ang direct threat sa Russian security o kung sa Russia sa security bombuan. All right, sige, no? Sige, Sir Ramil, no? Mensahe mo, sir, anyway, no? Naka-update naman kita sa pinaka-latest na diraya sa COVID ya. Saan o ganito, sir, pati gayon nun nga pwede naka-unmask, hindi na maka-mask ang tanan dira sa inyo sa UK? Sa maabot nga Webes, no, January 27. Yes. So, totally sa whole population sa UK, ang pwede na nga hindi makasok-sok sa face mask, kag subong man hindi na makaprovide sa COVID passport nga mag-attend sa mga dalagko nga mga events o mga kahiwatan, kag subong man
balik na tanan, wala na kami sa ginatawag nga work from home. Tanan nga tao, unless nga sa isa ka lugar, tama kataas ang COVID cases. So amo man lang na kag ang isa pagid nga ginapahayag na daw sensible ka lang bala nga kung makita mo nga taas kag subong man na panubuan pagid ang days nga ang isolation nga kung sa din 5 days na lang, after 5 days kung negative ka balik kagid sa trabaho pumbuan. So ina ang aton nga madulo nga report direkta dire sa England, sa United Kingdom, ini si Bombo correspondent Ramil Isogon para sa Bombo Radio First Edition, kaga para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas sa Bomboan Basta Radio Bombo. Okay, sige, salamat gid sa aton iya nga Bombo correspondent direkta iya mga kabinan sa may United Kingdom, Ramil Isugon sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. No? So, kay man syempre pangamuyuan, ginapangamuyuan ni naton tanan yang ano ni gani pagtawag sa aton nga mga kauturan inablang inang why lang sang gamo, why lang ya sang inilaway, why lang ya sang giyera. Although UK to nagambal sila, padala sila armas, may tropa sila yung padala dito pero mabulig lang sa paghanas. Pero ato niya as much as possible ya, although ato na ya sa iba niya pungso niya, pero ang epektos na sa bugos nga kalibutan niya ragit, diba? Sa ato niya mga kauturan. So, meaning, as much as possible nga kung why man lang yan sang gera, why man lang sa ilinaway, amo nang ipangamuyo naton kay lain na nga bagay mo. No? Why man na yan sa madaog kung mayara sang gera, lunsay pierde man ang tanan, diba? Masimahambal pa ni bintaha sa Russia, kay dako sila ya, gamay ang Ukraine, silang ginimadaog, di man na sila magdaog, kay syempre mga pumuluyo mo ya, no? Ang bugos nga kalibutan niya, ang ekonomiya ya, apektado gitna. So, that is why, no? Aga-update dito sini para madulong naton sa inyo, no? Sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo. By the way, balikan nato ng patrol, pero sa karon klaruhon nato na mayara na sang ginpagwa ang alkalde sang syudad sa Bacolod, si Bacolod City Mayor Evilio Bing Leonardia nga executive order number 3 ini siya, no? Bombo Kim sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Executive order number 3 ini, no, ang ginpagwa kahapon kung sa diin sa aton nga mga kauturan ang hambal gani sa statement nga ginrelease sang alkalde sang syudad sa Bacolod nga sa executive number 3 gina-set aside na niyang requirements ang negative RT-PCR test result para sa mga travelers from LGUs in Region 6 and Negros Occidental. Instead, ang mga travelers i-require na lang mag-present sa ilang vaccination card o kung backtrack registration kag valid personal ID. So, meaning, pagpagwa sa ni Mayor Bing sang tinalikdan niya adlaw sang kahapon sa Executive Order number 3, nag-release man sang statement. Do ka nami man, amo na iya, no? Nag-release man sang statement si Mayor Jerry Tanya, sa ni Mayor Jerry, since nga nag-require na tong Bacolod, nga okay na lang, basta vaccinated. Kung hindi kayo vaccinated, syempre may negative RT-PCR kagid. But generally speaking, kung may vaccination card ka, why nasang negative RT-PCR? Di kami sa Iloilo, hambals Mayor Jerry Tanyas, hindi naman kami mag-require. Tara, malangali. Kung pwede, malang magkampanay ang duwa ka LGU, kung hindi magpatayog-tayog, ang panay na lang, diba? Sa aton yung mga kabombo. Pero subong, ang klaro, si Bombo Grace arato sa capital, provincial capital, kay man, sa aton yung mga kauturan, sarado, diba, nibaluan naton ang provincial capital. No? Sa isa ka simana nga wala sang trabaho sa Kapitolyo, no? Sa provincial capital. Subong ang acting governor, si Vice Governor Jeffrey Ferrer, no? Kay siya ni subong ang acting governor sa aton nga mga kauturan kay naibaluan naton nga nagpositibo sa COVID-19.
si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Tiway si Gov, first time ni no, halin sa pagsugod sa pandemic, di ba? Ang halin sang terikda niya, sa una yung provincial capital yan, nagasarado, may mga disinfections, kaya tinamo man nagka-positibo. Same issue man na sa government center, but this time provincial capital. So temporaryo nga saraduan ng provincial capital, sugod subong adlaw, tubtub Friday. Bangod ni sa nagapadayon nga pagsaka sang kaso sang COVID-19 man sa probinsya. No? Amoning confirmation no sang acting governor kahapon ni Vice Governor Jeffrey Ferrer no nga nag-deklarar no mayara sang sa pagpositibo man no ni Governor Bong Lacson. Si Vice Gov nagpagwa ni sang memorandum nga nag-deklarar nga ipaidalo man sa lockdown ang Provincial Capitol Building sa sulod sang 4 ka adlaw sumugod Lunes bangod ni sa pagtamo sang kaso sang COVID. Balik, checkerin natin sa piyak na linya, si Bombo Grace Len Lobaton. Bombo Grace, please go ahead. Yes. Babaan. Yes. Live kita babaan, subong sa provincial capital kag subong nga adlaw no magasugod na ang sirado danay temporary bambuan para man sa padayon no nga pag-disinfect sa sining provincial capital no kay tungod sa mga nagpositibo lakip na dira aton sa nga gobernador sa probinsya Negros Occidental nga si Governor Bong Lacson. So bambuan apisar pang nagdeclare no sang temporary closure o kon pagsirado abre diri sa gihapon ang main gate bambuan. Oo. No pag madamo sang salakyan risulod pero kay wala pa man nagbukas gid ang Capitol kag bambuan bisan nga sirado no ang Kapitolyo may ara lang mga departments no nga mga offices nga kinahanglan gihapon no nga mag-obra o kon magpadayon sa pag-obra pero skeletal form siya bambuan. Okay, so meaning masarado sila sugod subong until, kaya ang Friday nila, why nagid man na sila sa trabaho, Bombo Grace mo? So, yes. subong hasta Webes, kaya ang Friday nila, why sila sa trabaho? Una, dira, nabala naton, debla, nagpositibo ang aton gobernador sang probinsya sa Negros Occidental, sang Friday, correct na siya, Bombo Grace. And then, nagpositibo sa COVID-19. Subong ang acting governor, si Vice Governor Jeffrey Ferrer, tiyambal niya because gasaka man ang kaso sang COVID. Imagine kahapon pila to gapang lakaak subong kahapon sa pinaka-latest 95 sang Saturday pila subrato 200 na 300 kaso sang COVID sa probinsya. May mga nagka-infect man nga mga taga-provincial capital man, di ba? Bombo Grace? Yes, bambuan, nagkalabanan man sa ila, no, fully vaccinated, pero wala agad nakaluwas. Symptomatic, no, bambuan, mayo-mayo na lang. But as mandated o kon protocol nila, bambuan, kinanglan, gid saradaan, para nga likaw na lang, no, sa dugang pa nga mga infection, bambuan. Amo gani. So, subong ya, bukas lang na yung gate, pero kumbaga skeletal, sarado siya, pero may mga offices nga, like siguro, like ang mga CDRMO, di ba, ang mga vital, nga may mga roles nila, yati, bukas lang yan. Yes, bambuan. Amo na ang nabutang, no, sa order o kung statement man sang administrator, kag decision man no sang acting governor subong nga si Vice Governor Jeffrey Ferrer bambuan kay subong nagapaayo-ayo naman ang aton sini nga gobernador sa probinsya nga si Governor Bong Lacson. Amo gani man. Pero subong ya kung mag-positive ka basta wala ka man lang sang ano ni gani pagtawag ng comorbidity bla tapos ano lang no kalabanan gani mga asymptomatic lang man Bombo Grace eh. Yes, bambuan kag dala naman siguro sa stress no nakakapoy kay kamanunduman ta nagikan aton nga gobernador sa pila ka mga lugar diri sa probinsya especially dito sa south no pagbalik diri naglaing ng matsyag so amo na bambuan no hanggang pagid Bombo Grace kalabanan damo gani ga si libro jutay na lang ganing way ga si buro subong ay mina naginatrang kaso bla damo ni maka-relate sa pila ka mga households sa mga opisina damo na ga si lipo naga inubo
tungod ni sa tiyempo pagid nga init-init sa adlaw, tugnaw sa kagahon, tugnaw sa gabi, amo na. Kag kung may ginawa siya kababuan nga gamay lang nga pag-ubuo kon sipon no, maga-positive kagagya no sa Kaya patigayon mo nga RT-PCR test sa imo kag madumduman ta kon ma-notice sa babuan sa tiyempo kagapon abi medyo mainit pero nagatulot talithi. Oo, may amo pagid na nga mga instansya pertikinit tapos gulpi lang magtalithi siya atik ton medyo hina-hina kakagti makapoy ka laban-laban trangkaso wa. Yes, so doon kagay babuan no sang mga masakit kung kapoy ka kag medyo mahina-hina imo sini nga resistance. So babuan pila man lang kadlaw nga pag-close no ginalauman man nga magabalik man sang dayon ang pag operatory o kun mga obra diri nga nautod. Okay. Sige, Bombo Grace. Yes, babuan. Live kita diri sa Provincial Capital. Ini si Bombo Grace Lynn Lobaton nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Salamat kayo sa kay Bombo Gracelyn Lobaton sa dugang nga balita gindulong sa aton subong yang aga live sa may provincial capital. Temakon mo masarado for 4 days. Ati puno pa huway ang mga empleyado no tuod kay pila ka mga empleyado may mga nagpositibo, nagalain pa matsyag. Last week, ang government center, may ara man to ganingin papauli sila an hour earlier. Instead of 5 p.m., gin 4 p.m. papauli sila. Kay may mga opisina nga doon nagasiniburo, pining ka sipo, nagahilanat, nagatrangkaso, no? So, gin disinfect, iti naka-alternative workforce man ang government center. So, lain matsyag mo, medyo pahuway ka lang anay. Basta galain ka rin matsyag mo, hindi mo pagpilito na. Sang-sang nga makalaton kapag sa mga kaupdanan mo, kay kati mga kung gatrangkaso ka, no? So, mas makalaton kay dasig, no? Ang linat nanay. Di pahuway mo na lang, no? Pahuway ka kag pag-ayo-ayo, kundi balik, no? Para mapaiway ang linat nanay. So, amo na, ang natabo, sa aton iya nga gobernador no nagnibala nato nagpositibo man siya sa COVID kay mati si governor nagalakat man ni siya mo nagakadto man nagapanaog man no so gaka-expose man so pero amo lang gid niyang aton importante lang gid ya subong ya sa aton iya nga mga kauturan kay sa aton iya mga kabombo vaccinated kita ya. That is very very important nga vaccinated kita ya. Kay kung vaccinated kita ya kuway mo man na ginapangayo kung malatnan ka lang notice bala subong no wala ya ang hospitalization rate kumbaga kung nagnubo taas to ang kaso gapang lakaak pero kalabanan asymptomatic pwede mo na home quarantine yari na ang aton mga sister stations Bombo Radio Western Visayas welcome and good morning. Maayong aga sa liwat, Bomboan. Sa liwat, maayong aga man, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Mga balita namon diri sa may siyudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Subong, una, temporaryo nga saraduhan ang provincial capital namon diri sa probinsya sa Negros Occidental. Effective today, sugod subong adlaw, tubtob sa Biyernes. Bangod ni sa nagapadayon nga pagsakas ang kaso sang COVID-19 sa probinsya. Kay man sa interview sa Bombo Radio Bacolod, no, kay Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer nga amo ni siya subong ang acting governor matapos man nga nagpositibo sa COVID-19 si Governor Bong Lacson sang Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. So, ang acting governor, si Vice Gov Ferrer, nagpagwa ni siya sang memorandum nga nagadeklarar nga ipaidalom sa lockdown ang Provincial Capitol Building sa sulod sang 5 kaadlaw, although 4 days, kay man ang every Friday, why man gid trabaho ang mga taga-provincial capital, no? Halin pa di sa pagsugod sa pandemic. So, from halin Lunes, ti ang pagkadamo sang kaso kay piladri sa mga departamento, may mga nag-positive, no? So, meaning pahuway-huway anay ang mga empleyado. Kag sa bahin naman iya sang syudad sa Bacolod, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. At ito na naghagpanay na gidman si Mayor Bing Leonardia kag si Mayor Jerry Trenya senyo dira sa Iloilo, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Kay si Mayor Bing nagpagwa ni siya kahapon sa Executive Order number 3 nga di ba last time ya basta tanan nga mga alert level 3 nga lugar pataas
Maski din ka nga bayan sa Pilipinas, magsulod ka sa Bacolod, require ka sang negative RT-PCR test. Pero kahapon sa amendment, no, nga may amo na ning ginahulat ang kay na-announce namin ni Senator Ricdan, pero ang EO na lang, executive order na lang sa alkalde ang ginahulat ni Mayor Bing para nga hindi na mag-require sang negative RT-PCR test. So ang tanan nga mga biyahero, halin lang diri sa aton sa Region 6, maski alert level 4 ka mo dira or alert level 3, okay na, hindi mag-require sang negative RT-PCR test result ang syudad sang Bacolod. Basta fully vaccinated ka lang. So, halos tanan sa aton niya, vaccinated naman lang. No, basta vaccinated ka, may ID ka dira ya, espas, no? Okay gid na makasulod ka na diri sa amon sa may syudad sang Bacolod. Sa dugang panamon diri nga balita, ang pinaka-latest bala ang pagpataang pagkasapo na lang gidya nga wala na sang kabuhi ginhaliid sa igda sa puwan sa igad sang dalan ining si Police Corporal Nestor Madelo. Nasa puwan ni siya kahapon sa igad dalan las 8 sang aga sa may Banwa sang Hinigaran. Pero ining si Police Corporal Madelo na ibalawan naton, Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas, taga diri ni sa Bacolod, sa barangay Punta Taytay, syudad sa Bacolod ni siya nag-star, no? Naka-duty man siya sa police station number 5. So sa pinakauli nga investigasyon, kay may upod ni siya nga sakay sa ang migoya man sa kilala man ni sa iyang pamilya nga sakay sila sa Suzuki Carry nga ginamaneho ni Constantino Canoy alias JR. So kalilibog lang Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas kay ti subong si Canoy ara ni sa person ginakabig ni nga person of interest kay hambal niya nagbugtaw lang siya natibayan na si Police Corporal Nestor Madelo sa tupad niya. Pero ang natabo gali sini halin sila diri sa may syudad sang Bacolod, sang Sabado, nagpadulong sila sa may Bago, syudad sang Bago, namulang, nagkanto sa balay ni Police Corporal, kay mataga dito, gidya si Police Corporal sa Bago, nakitaan man siya galing sang pamilya, isang utod dya. Then, nagbalik sa Bacolod. Pagbalik sa Bacolod, nabungguan ining Suzuki Carry, tigupi, ni gani ang sa passenger side bala, nga sang salakyan, gupi ni gani nga do, pero makadalagan pa. Pero pagkaaga, Sabado na sila sang gabi na bungguan, tapos nakahapit pa ni gani sa Police Station 5 si Police Corporal Madelo nga nagambal na bungguan kami. Pero pagkaaga, nasa puwan na lang to siya sa may Banwa sang Hinigaran, sa sur nga bahin sang probinsya, nga wala na sang kabuhi. So amo ni subong ang galilibog ang paminsaron kay hindi man ni mag-ako ang tanod nga may kahimuan siya, na mata na lang siya nga way siya kabalo, pero sila yang gainupdanay. So ang iyang na may mga pilas ni sa bahin sang lawas ining Police Corporal nga ginaimbestigar subong Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas kung may tiro ni siya, gunshot wound ni bala or tugas ang iya nga pag-aksidente. Pero kung pamangkot ng pamilya, di ko na aksidente. Nga ang uway mo yung gindala sa hospital. Amo ning ginambal nila sa tanod. Nga nasa puwan na lang to yung amon bata. To si Police Corporal to sa higadalan sa Banwa sang Hinigaran. So amo ni so far, mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod, sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. At amogig na salamat, Bomboan, Bombo Radyo Bacolod, sa ilo kita, sa Bombo Radyo Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Good morning, Bombo Lindsay. Kagmayong aga, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man diri mga talupang doning mga balita sa bugos nga syudad kag probinsya sa Capiz. Una kita sa latest ng COVID-19 kanman kahapon, no? Record high na naman ang COVID-19 cases dali sa amon nga probinsya kung sariin 186 ka mga panibagong nga nagpositibo sa COVID-19 ang record dali sa amon kahapon nga adlaw sandig sa datos sa ginpagawas ng Capiz Provincial Health Office. Naka-recover man kahapon nga adlaw ang 84 kag may isa ka panibagong nga napatay bangod sa among nga balatian. Sa kabugusan 10,970 na ang mga nagpositibo diri sa amon kag ang mga napatay naman niya nagsaka sa 466, ang mga nagka-recover 9,544 kag ang amon subong nga active cases nga padayon na ginatatap diri sa mga nagkainlain nga mga ospital kag quarantine facility ang ara na karon sa 960. Sa dugang namon diri nga balita,
may napulo man ka mga munisipalidad diri sa amon nga probinsya ang iga-deklarar or pag natalana nga pagatagaan sang sertifikasyon sang Philippine Drug Enforcement Agency kon PDEA matapos nga gindeklarar ini sila nga mga drug-cleared municipalities. Ini ang mga kabanuhanan sang Kwartero, Dao, Dumalag, Dumaraw, Ibisan, Hamindan, Maayon, Mambusaw, Sapian, Kagat, Tapaz. May pilaman ka mga kabanuhanan no ang hindi pagani sang drug cleared sa karon amo ining mga kabanuhanan or munisipalidad sang Panay, Panitan, Pilar, Pontevedra, Sigma kag ang syudad sang Rojas. Amo na gani no ang amon man diri nga crime index rate sa Capiz ang nagnubo sang pilagid ka pila lang ka porsyento ikumparar sa tuig 2020 kay man sa subong tuig 2021 pag-abot sa traffic kag vehicular accident nagnubo sang 4 no sa 2020 ang amon diri nga vehicular kag traffic accident nagdangat sa 1,222 or 28 no 1,028 sang 2020 pero sang 2021 1,022 ang record nga mga traffic kag vehicular accident sa bilog nga tuig. Kag may isa man diri ka complaint dira sa may Banwa sang Tapaz particular sa Banwa or sa barangay Gibyuan sa nasambitan nga Banwa kung nasa diin ganiti hindi sila ya pagpasugtan nga magawa sa ila nga compound kay man stricto dito sa ila no sa among nga barangay ining no vaccine no ginahanan sila sa ila nga movement ni sila kagawa sa ila iya nga mga panimalaya or sa ila nga compound kay man matapos gani nga waay sila nagpabakuna ay balaman naton sa karon nga kung hindi kaya magpabakuna dumiara sa pila ka mga restrictions. Sige pa ka maayos ang pila ka mga opisyales sa barangay Gibyuan nga mag-resign sa ilang mga katungdanan. Kag sa ilang pag-resign, tigin pabantayan sa nga task force, COVID-19 task force sa ilang barangay. Kag sa karon limitado ang ilang nga pagguwa sa ilang barangay. Wala man na ang pila ka mga ginpalabot rin nga mga reklamo kag complaint na tuhoy sining no vaccine, no entry sa ilang panghulagon di may ara gid sang restrictions. Mula na so far ang mga balita diri sa amon nga probinsya sa kag sa syudad sang Rojas. Balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo nga salamat Bomborita, Bombo Radyo Rojas. Saylo kita sa Bombo Radyo Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome kag good morning Bombo Radio Western Visayas Bombo Lindsay no ang mga nagapauna man namon diri nga mga balita sa Banwa sang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan ti aga pa kami to kagina na kuan bala no na tigayon nga mabugtaw kag ang pipila ka mga pumuluyo kag mga vendors sa amon nga merkado publiko na ini matapos nga mayara nga nagluntad nga fire incident nga kusadiin malapit sa amon nga wet market may yara nga isa ka stall no balang isa ka stall ang majority nila nga baligya didto mga frozen products mga panakot no kag iban pagidbla mayo lang kay mga past 4 AM subong aga nakaimpormar ang duty nga mga security guard sa aton nga Kalibo Public Market sa taga Kalibo Fire Station nga mayara no nga daw isa ka stall sa sulod sang merkado publiko nga daw ang kwanto bala ang iya nga roll up daw sa idalom nagaguwa tong itong aso kag nagadamol na no so ginkadpan madasig nga nagresponde ang Kalibo Fire Station kag amoton at natigayon nila nga mapenetrate ang lugar kag natigayon man nila nga mapatay ang sunog matapos ang ginkandak nga fire fighting ti pila ka minutos ang nagdugay ti nakontrolado na nila
kag nagkandak sang mapping no nga taga BFP kag under subong under quad pa nila no investigation kon sa diin gid man nagumpisa ang amoto nga kalayo. Initial sang aton nga mga kwanto mga taga BFP may posibleng ang mga wiring ang nangin kuan bala ginumpisahan sang amoto nga sunog kay base man to kagina sa aton nga pag-interview sa aton nga mismo nga vendor kay man gintawgan na lang to sila nga muna gakasunog ang ila to nga pwesto. So paglabot nila sa lugar mo to no kontrolado naman sang BFP pero pagtanaw nila damo na ang mga kanila display nga hindi na gid nila mapuslan. Estimated amount nila sang motor nga panag-iya kay Sir Bernard no nga mga almost 400 to 500,000 pesos ang nangin damage sang nasambitan nga sunog. Pero so far abal to ni FO1 Magno padayon pang ilang investigation para matumod kung ano man ginhalinan sang amoto nga fire incident. Ambal sang tag-iya base kon kan gid man no wire gid man kay ang ilato nga mga refrigerator kay man syempre frozen products ang ilang nga ginabaligya may mga ginaiwanan gid nila 24 no 24 hours gid nga nakasaksak ang ilang nga mga refrigerators kag dugang pa nga way palong-palong ang ilato nga CCTV. May tendency nga mo to ang impisahan sang nagluntad nga sunog. Kag sa dugang namon diri nga mga balita ang amon nga ginapatigayon yung vaccination rollout diri sa Aklan sang taga-Aklan Police Aklan Provincial Health Office sa ABL Sports Complex. Kay man may nakaschedule subong adlaw sa Lunes tubtob adlaw sa Biyernes. So sa gin-expect sa amon nga vaccination manager kay Sir Junicio no nga mas pagid nga magadamo ang mga klanon walk-in adult kag pidya ang magapila umpisa subong nga adlaw. Kag umpisa gid buwas Martes no kay magabaton sila sang first dose para sa walk-in adult kag pidya. Pero pag-abot sa ginatawag booster shot, wala sila gakater sang walk-in nga naga pa-booster. Kay man para at least ma-maintain ang social distancing ang naluyag magpa-receive sang ila booster hulat lagit sila sang text no kung may yara na nga text nga nabaton amo lang to ang pagkanto nila sa vaccination area para nga magpa-booster shot. Subong madamo na kag sa matag-as na kami nga porsentos pag-abot sa mga aklanon nga nabakunahan sang ini nga pangontra sa COVID-19. Amo lang na so para na mga nagapunan namon diri nga mga balita sa Banwa sang Kalibo, bilog nga probinsya sa Aklan. Back to you, Bombo Lindsay. Mo gid nga salamat Bombo Leonard, Bombo Radyo Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita ang nangin mabinungahon ang pagtakop sa ginagyang Festival 2022 kung sa diin nangin kampyon diriya sa dinagyang tribes competition amo ang Tribo La Paz. Nakabaton ini sila sa 100,000 pesos nga premyo. First runner-up ang Tribo Lapuz, second runner-up ang Tribo Molo, third runner-up ang Tribo Haro. Sa technical awards, sa COT award niya ang Tribo La Paz. Ilatanan nga mga awards kagabi man wala naman sunod ang social distancing dari sa may bahin sang syudad sang Iloilo, specifically dira sa may bahin sang Mega World. Bangod nga ti may ara diri sang food festival nga ginpatigayon gindugukan iniya sang mga tawo. Kagti posible na naman kami diri nga ipaidalom sa alert level 4 ang syudad sang Iloilo. Tingin pahayag diri sang alkalde sang syudad ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga ginhatagan na sang 48 ka oras ni Department of the Interior and Local Government Undersecretary Epi Maco Densing III ang syudad agod mapapanaog ang healthcare utilization rate nga nagsaka sa 70% bangod sa padayon nga pagtimbuok sang COVID-19 cases. O galing paano mo ini mapapanaog kung kagabi gani nagdugok ang mga tawo. Kumbaga ang baga ni sang iban laton-laton festival ang natabo kagabi diri sa may syudad sang Iloilo. Kaga sa piyak nga bahin, hindi naman diri mag-require ang Iloilo City Government sang negative reverse transcription polymerase chain reaction o kung RT-PCR test result
sa mga fully vaccinated nga travelers sa linya sa may Bacolod City. Diini ang kasunod man sa ngaging kakasma ni Bacolod City Mayor Evelio Leonardia ang pag-requires ang negative RT-PCR test result sa mga traveler nga nagpadulong o kung nagapadulong sa Bacolod City nga naghalin sa diin man nga lugar diri sa may Western Visayas. Ugaling sa mga unvaccinated nga traveler, kinahanglan gid nila Bombo Radio Western Visayas nga halin sa Bacolod City nga magpakita sa negative RT-PCR test result 72 hours antes ang pagpadulong dari nila sa may syudad sa Iloilo. Pero bumbuan dira bala sa may Bacolod sa kamatayon sa sining pulis dira sa inyo, ano ni ang investigasyon sa mga kapulisan man dira, may natumod na bala sila nga persons of interest? So, Bombo Lindsay, ang pinaka-latest, amo ning ilang person of interest, ining tanod nga ni, ining si Kanoy. Amo ni siyang pinakauli, kay siya man lang ang upod sang police corporal, kay mati, amo na gani, do ka ano bala sang ang tanod do hindi mo man maintindihan ang banya tindo na bugtaw naman lang siya nga kay updanay sila sa iya nga salakyan mo si Constantino Canoy amuning person of interest updanay sila sa salakyan hambal ko na sang Sabado kadto sila sa Bulangan balik sa Bacolod nagkalabungguan ng ila to nga salakyan pero pagkaaga nasa puwan na lang niya si police corporal way na sang kabuhi ginhalid na to sa dalan sa may banwa sang Hinigaran na Bombo Lindsay. Questionable gid ni subong kag pagpanghangkat gid ni sa mga kapulisan ninyo dira pero diraya sa may Rojas tinga may amuin na yang mga pagsuludan sa inyo dira Bombo Rita nga ti hindi pagtugutan nga makagwa ang ining mga wala na bakunahan kay ti do wala pa man inayas ng layi Bombo Rojas. Ti amoy na no sunaman sila Bombo Lindsay ginasunod man lang nila no ang ining executive order pero ti klaro man no sa national government nga ining mga kaangay bala sining ginaistoryahan man sa karon nga no vaccine no entry nga ginabatikos man actually gani no diri gani sa abogado man naging interview man diri nga ano bala hindi mangin basehan no ining no vaccination no card no entry no nga mo gani nag-viral ganitong video sa isa man diri ka pulis naging pakigbato man ining wala sa layi no or paglapas sa RA 11525 ining pila gani ka mga pagsulundan na resolusyon o ordinansa diri sa amon gani nga probinsya ti amon ni gani sa karon Bombo Lindsay kumbaga daw nagapangita na lang ni sila sa damo pagid bala nga tawo man no nga makapakigbato man sining ginasunod sa ila paglapas sa RA 11525 Bombo Lindsay. Amo gani kay ti mas mataas yang Republic Act 11525 i-compare mo dara sa may executive order dara sa inyo kag ti voluntary niya nakasaad sa Republic Act 11525 voluntary kag hindi mandatory ang ining pagpabakuna. Sa piyak nga bahin dra man sa maya Kalibo ti makahalunos subo man dra ang natabo sa inyo kay ti aga payaging puhag na kamudra sang sunog. Pero kumusta dala subong ang mga vendors Bombo Leonard sa diin na lang ni sila anay temporaryo abi nga magapwesto subong? So para Bombo Lindsay no daw balik naman sa normal subong kay man ang stall nga nasunog no kumbaga mo lang gito ang lubos gid nga napiktuhan ang tupad nga mga stallman ang damages lang gid nilang mga produkto bala nila nga nabasa kay tuman kadamo kasi siyempre ngibukbo nga tubi sang nagresponde nga BFP no kag dira na sila malapit sa wet market so ang mga pesto man dira siyempre daw open space man na kag wala man gid sang inflammable no nga bagay so mayo lang kay napanuhan no sa ngaton nga mga naka-duty nga mga security guard at least naka-madasig naka-inform sa mga bombero no that's why nga madasig man gid nila nga narespondihan kag madasig man gid nila nga napatay ang amoto nga kalayo so subong ang gabay lang gid nga napiktuhan ang main nga nasunog nga stall tupad nila nga pila ka bilog kay man mo to nabasa kag ang mga sa wet market mo to sa live reports naton balik kuno sila no balik na sila sa pagbaligya kay way man gid sila to napiktuhan no Bombo Lindsay. Maayo lang kay napalong man gilayon kag wala man naglapta ang ining kalayo. Sige, alang nagid ang ako nga. Okay, sige. Salamat, Kid. Bombo Radio Western Visayas. So, hindi kita yung mga kabina minabilin niya. Tiyempo, standby na ha sa pagpangalagad sa Bombo News and Views
Morning edition, may kaupod ninyo si Bombo Mary Divine Grace Quelio kag Bombo France Andrew Burgos. Sa gihapon, ako ang inyo alagad, Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH.
Bisan pa nga ini ang preventable o kun matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 3 minutos ang nakaligad sa takna, alas 6 Saga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition sang DYWB Bombo Radio Bacolod. Adlaw sang Lunes, Enero 24, tuig 2022. Kagaron sa atin ang mga pangulong dilalaan sa mga nagapangunang balita lokal. Force multipliers sa Barangay Granada, person of interest sa pagpatay kay Police Corporal Nestor Madelo nga ginbilin sa Banwasang Hinigaran. Pamunuan sang PNP, nagbando sang maidiid nga investigasyon angon sa pagpatay kay Police Corporal Nestor Madelo. 30 anyos nga laborer sa Banwasang Isabela ginpatay sang 3 ka mga lalaki sa dalan.
Negros Occidental Provincial Capital, temporaryo nga siraduhan na subungad law tutup sa Biyernes bangod sa nagasaka nga kaso sang COVID-19. Mayor Isko Moreno nagpromesa nga tutukan ang kahayuhan sa mga Pilipino kag batuan ang korupsyon kag kriminalidad. Sa mga nagapanguna nga balita national, PNP aminado nga mas naghapos ang pagpatuman sang no vaccination, no ride policy. Senador Richard Gordon, nagpanugyan sa Department of Health nga mag-administer sang saliva test. Kaso sa COVID sa Pilipinas, nadugangan sang malapit 30,000 kahapon. Sa mga nagapanguna nga balita international, Britanya nakabaton sang impormasyon nga nagapangita sang pamaagi ang Russia nga maka-install sang pre-Russian leader sa Ukraine. Pope Francis, naghatag sang prayer for peace sa tunga sang Russia kag Ukraine. Balita sa negosyo, presyo sang tinapay ginalauman nga magasaka bangod sa pagmahal sang harina. Balita sa inyong pang, Filipino fighter Mark Magsayo, aminado nga nagakatuman ang handom kasunod sang iya pagdaog kahapon. Balita sa entertainment, Ding Dong Dantes kag iya nga pamilya natapikan man sang COVID. Balitang espesyal, mga physicists sa Pransya, nagpahabok sang bubbles nga nagadugay sang 465 days antes maglupok. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 5 minutos nang nakaligad sa atak ng alas 6 sa aga. Ang amo nga pag-abi-abi sa inyo, din man kamo nga bahin sang syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, nga nakatutok na nagapamati diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa nilizuan sang inyo mga radyo. Kag subong man sa mga nagapamati kag dagatan ang worldwide pagi sa Facebook Live, sa Facebook fanpage kag YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Kag karon sa mga detalye na sang mga balita, kaupod sang inyo mga tagbalita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho. Sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita lokal, ginpahayag sang hepe sang Hinigaran Municipal Police Station nga sa barangay Sumag, Bacolod City, nagluntad ang aksidente kung saan nakabunggo ang Suzuki Carry nga ginamaneho ni Constantino Canoy alias JR sakay si Police Corporal Nestor Madelo sang Sabado sang gabi. Domingo sang aga nasapuan nga wala na sang kabuhi si Madelo nakadistino sa Bacolod City Police Station 5 sa higad sang dalan sa Banga Aka sa Barangay Pilar, Hinigaran, Negros Occidental. Mayara sang pilas ang biktima sa nawala nga guya kag iban nga mga magagmay nga pilas sa pinakabahin sang iya nga lawas. Sa karon wala pa matumod kung ano ang gintunan sang pilas sang biktima apang ginasuspetsahan nga gintugas sang armas luthang. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Police Captain Ryan Villazario, nagikan si Canoy kag Madelo sa Bantayan, Bagos City kung saan nagapuyo ang mga ginikanan ni Madelo bangod nagbulang ang mga ini. Kag pasado las 11 sang gabi nagbiyahe sila padulong sa norte sang kinabungguan sini ang truck nga may karga nga tubo sa barangay Sumag. Matapos ang aksidente nagbalik pa sa south ang ginaligar sospetsado kag ginbidin ng bangkay sa Hinigaran kag nagbalik sa barangay Granada, Bacolod City. Nagapati ni nga ang involvado sa nagluntad nga aksidente sa barangay Sumag sa kaangay nga gabi ang salakyan ni Canoy. Nagresponde sa kapulisan sa lugar, wala na ang pagresponde sa mga kapulisan sa lugar, wala na ang salakyan. Sa karon nga si Canoy sa kusudian sa Hinigaran Municipal Police Station, ginatagban sila nga hindi tanod si Canoy kundi force multiplier. Tayo may kurapit nga incident sa may barangay Sumag, Bacolod City, sakop sa Station 9. So may nag-respond din man dito nga sa kapulisan. So the same description sa multicab ang howling trucks na mula ang involvado sa galing pagkakto sa aton kapulisan. Wala na dito ang mga involved vehicle. Si Police Captain Ryan Villazario ang hepe sang Hinigaran Municipal Police Station. Ginpahayag ni Police Captain John Christopher Masangkaya, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 5, nga off-duty si Police Corporal Nestor Madelo sang nabungguan sang salakyan sini ang truck nga nagakarga sang tubo. Sa karona, ilagi nakabi nga person of interest ng force multiplier nga si Constantino Canoy alias JR. Yara naman sa ila kustudiya ang Suzuki Carry nga nakaangkon sang substantial damage. Sa karona, ginahibalo pa kung gunshot wound ang pilas nga nakaagom sa biktima. Na-recover sa lugar kundi nasapuan ng biktima ang isa ka magazine sang kalibre nga o 9mm pistola samtang wala naman nakita ng issued firearms siniya. Ang aton person of interest ang hulihingan niya upod kagabi ato sila sa allegedly inom to sila sa balay sang parents ni Sergeant Madelo sa Bago City, and then naghalin sila around 11 PM. Babalik na tali sila sila nakabunggo siya sa truck sang tubo subong na kuha na ta ginsakyan nila to kagabi nga carry.
Nabatian si Police Captain John Christopher Masangkaya, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 5. Ginakabing naman nga katingalahan sang Iloy ni Madelo. Kung nga wala nagbalik sa Bago City si Kanoy kag gindala ini sa ila kustudiya o kung gindala sa ospital, ang iyabata kung sila ang naaksidente. Suno kay Lila Madelo, natingala ini kung paano naglabot sa inigaran ng carry ni Kanoy, kag kung nga dito niya pagindala ang bangkay sa pulis. Sunod riya, apat na ng iyang mga kabataan apang sa mga iniya, si Madelo ang pinakamabuot. Nadisgrasya kuno sila sa tracking. Hambal ya, dira lang kuno sa gwa sang bantayan. Ti paano nga kundra lang sa gwa, way siya nagbalik sa amon da. Kaya ang balay namon ara lang gid mo ba. Kurbada bantayan ni bangga ara da dayon ang balay na. Nga ari pa di pa kalabot. Di ko na aksidente nga mula iya galing gindala sa ospital. Nga gindala ya diya. Gintapok kay pa diya sa pinakalayo-layo. Oh. Nabatian si Lila Madelo, ang Iloy ni Police Corporal Nestor Madelo. Samtang ginmandoan naman ni Brigadier General Roderick Augustos Alba. Tagmababa sang Philippine National Police ang ako ng tagpamaba sang Police Regional Office 6 nga si Police Lieutenant Colonel Arnel Soles nga abisuhan si PRO 6 Regional Director Brigadier General Flynn Dongbo sa ngalan ni PNP Chief Police General Leonardo Carlos nga imbestigaranan sang maayo agud mahatagan sang hustisya ang kamatayon ni Police Corporal Nelson Madelo. Ginpaig man ni Albang ang Philippine National Police ang nagaupod sa kalisoda sa pamilya kagabyan sang biktima. And already directed PIO of Region 6 Police Lieutenant Colonel Solis to dig deeper. Siling ko kung pwede ma-request si Regional Director Dongbo kung pwede in behalf of the GPNP tagaan na yung swift justice no ang natabo kay Corporal Madelo. Kag we sympathize with the loved ones, friends ang Silinga Police and we commit the full support of the GPNP matagaan ni justisya. Nabaten si PNP spokesperson Police Brigadier General Roderick Augustos Alba. Patay ang 30 anyos nga laborer matapos ginluthang sang 3 ka mga persona sa sitio Aguntilang 1, Barangay Riverside, Isabela, Negros Occidental sang Enero 21. Sa impormasyon nga nakuha sang Bombo Radyo Bacolod, nagainom-inom sa De Virgilio Realid Jr., J.R. Sario, kag Pedro Saison, lunsay ibang residente sa nasambit nga lugar sa Pulayan sang Uto di Saison. Sa nagalakat mga ini sa dalan, inalasugata ang biktima nga si Gilbert Domingo, 30 anyos, residente sa Barangay Lima-Lima, Isabela, Negros Occidental, kag hinani na lang nga ginbuno. Gintistingan naman sa mga tao nga yara sa dalan nga pungga ng mga iniapang nahadok sila sa mga sospetsado. Nakaagom sa Domingo sa mga pilas, tugas ang pagbuno sa nagkalainay nga bayan sang ilawas nga mong gintunaan sang iya nga kamatayon. Temporaryo nga pagasiraduan ang Provincial Capital humaling subong adlaw. Tubtob sa Biyernes bangod sa panagapadayon nga pagsakas sa kaso sang COVID-19 sa probinsya. Sa interview sa Bombo Radyo kay Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferreira, nga mo sa aron ang acting governor matapos nagpositibo sa COVID-19 si Governor Bong Lacson. Nagpagawa ini sa memorandum nga nagadeklarar nga paidalom sa lockdown ang Provincial Capital Building sa sulod sa 4 ka adlaw subong adlaw Lunes bangod sa pagdamo sang kaso sa COVID-19. Naibaluan nga nagapadayon ng 4-day work week sa mga empleyado gani naga-work from home ang mga inikon adlaw sa Biyernes. Kag bangod sa kung bangod nga iga-disinfect ang Kapitolyo tubtob sa Huwebes. Sa masunod nga semana paliwat makabalik ang mga ini sa opisina. Suno kay Ferreira, 19 ka mga empleyado ang nagpositibo sa virus, nagikan sa nakalain-lain nga mga departamento. Magapadayon naman ang operation sa Provincial Health Office kag ang vaccination bangod sa lain man ini nga building na hamtang. Suno sa Vice Gobernador, mayara sila sang session sa sangguniang panlalawigan sa Martes, apang virtual lamang ini pati kayunon. Nagpasalig man ini nga kun mayara sang mga urgent nga butang, sarang man ini nga mahimuan sang tikag. Nagapadayon man ang ila komunikasyon ni Governor Lacson in kaso may mga instructions sa gobernador samtang yara ini sa isolation. Nag-issue kita dayon sa memorandum office inang ina-declare na ito niya i-lockdown na yung Capitol building because of this spreading sang COVID. Every department ni ara nga positive subong ang nabatot ko to mga 19 kabilog lain-lain nga mga department. Nabatihan si Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 13 minutos na nakaligad sa atak ng alas 6 sa aga sa iban pa nga balita lokal. Ginbatak na ang requirement para sa intrazonal kag interzonal travels padulong sa syudad sang Bacolod ang negative RT-PCR test resulta. Santos Executive Order No. 3 Series of 2022 nga permado ni Bacolod City Mayor Evilio Bingyo Nardia, ginkakas na sila ang RT-PCR test result bilang requirement apang ginpasalig nga magapabilin ng istrikto nga border control
protocol agod mapasigurado nga hindi maglapta ang COVID-19 kagiban pa nga virus o kon variants. Sa Section 1 sang mando ni Leonardia ang ini nga pulisa ang para lamang sa interzonal kag interzonal travels sa mga biyahero nagikan sa Region 6 kag Negros Oriental. Bangod man sini ang online backtrack registration, valid personal ID kag pag-agi sa symptom screening sa puerto sa pag-abot sa syudad, pag-comply sa mga minimum public health standards kag vaccination card para sa mga fully vaccinated na lang ang mga requirements. Apang ang mga wala na bakunahan o kung nakabaton lamang sa first dose sa 2-dose vaccine series ang dapat mapakita sang ila port of origin kag destination sa negative result sang rapid antigen test. Magapangatubang sang kaso nga paglapas sa Presidential Decree 1602 sa pagpatikan sang illegal gambling kag pagbayular sa RA 9165 o kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Matapos nakuhaan sa illegal nga droga ang 3 ka mga persona sa Procahirop Via, Barangay Mansilingan, Syudad sa Bacolod. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Captain Elmer Bonilla, Station Commander sa Bacolod Police Station 7, nagpatigay ng mga kapulisan sa illegal gambling operation nga nagresulta sa pagkadakopa sa Knife Carlos Flores, 36 anyos, Gina Basister, 46 anyos kag Lenny Rodriguez, 22 anyos nun sa mga residente sang nasambit nga lugar. Nga nagampag sang tong 8 nakuha sang ang isa sa mga nadakpan sang 2 ka sachets ng suspected shabu. Samtang nakuha sila paginakop ang isa ka improvised tutor, isa ka disposable lighter, isa ka set sang playing cards kag 140 pesos nga bet money. Sa karon, nakaunong ang mga ini sa Bacolod Police Station 7. Aton nga operatiba nagkandak sang anti-illegal gambling dira sa area sang Procahirop, Barangay Mansilingan sa Bacolod. Kung sa diin may 3 ka ita ka persona nga nadakpan sang pagpanahor. So sang ginirikisan sila witnesses ang aton nga mga barangay officials kag sang mga media. Ang isa ka persona nga naga-intra sa pagpanahor, pag-check ni siya nga wallet, kita mo naman to kag mayara kasi siya ginapatihan nga sang shabu. Nabatian si Police Captain Elmer Bonilla, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 7. Kag sa katapusan na nga balita lokal, wala na sang kabuhi sa nasapwa ng 31 anyos nga lalaki sa Puro Carceo, Barangay Alegria, Murcia, Negros Occidental, Enero 22. Sa interviews o kon sa impormasyon nga nakuha sa Bombo Radio Bacolod, nakabatod sa tawagang Murcia Municipal Police Station sa isa ka concerned citizen nga mayroon sa isa ka persona nga gahamyangon sa kanal kag ginalantaw nga involved sa isa ka motorcycle crash. Santos sa investigasyon kilala ang ining biktima kay Reggie Hinson, 31 anyos, residente sa nasabit nga lugar. Ginalantaw nga nagdiko ang ginamaneho sining ang motorsiklo sa nawala nga lane kag aksidente nga nahulog sa ang biktima sa kanal nga nagresulta sa iya nga kamatayon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 16 minutos lang nakaligad sa takna nga nasizaga. Bantayan sa pagpanumbalik sa Bombo News and Views Morning Edition. Mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita national, international, kagiban pa diri sa gihapon sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Fast Paradyo Bombo. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Number 1 Fast Paradyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 17 minutos nang nakaligad sa takna nga sa aga. Padayon kamo nga nagapamati, nagatanaw diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Sa gihapon, kaupod ninyo Bombo Franz, Andrew Burgos. kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho sa dugang pa nga mga balita kun maelekta bilang presidente. Ginpayag ni Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso nga itukod siniyang decisive government nga ang nagapanguna nga focus sa mo ang ikaayo sa mga pumuliyo
pagpasanyog sang kabuhi sa mga pigado, pag-away sa korupsyon kag kriminalidad, samtang ginobserbar ang due process kag rule of law. Agod nga mahimo ini ang 47 anyos nga presidential aspirant ang nagpahayag ang iya nagapanguna nga prioridad para sa una nga duha ka tuig sang iya administrasyon among pagpadasig sa delivery sang minimum basic needs sang tanan nga pamilyang Pilipino. Agod nga mabuligan ang mga ini nga maka-recover gikan sa malala nga epekto sang pandemic paagi sa life and livelihood platform nga sa isang panggobyerno. Suno kay Mayor Isko sa kabuhi palangabuyan kag trabaho lang magatiyog ang una nga duha ka tuig sang iya 6 ka tuig nga termino. Payag sini nga buligan sini nga makalampuas ang tawo gikan sa pandemya. Suno kay Mayor Isko madamo sang nadulaan sang trabaho kag nagalaw mini nga makahuman sila sang dugang nga trabaho kangay sa nahimo sini sa Manila. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 19 minutos sa nakaligad sa tak ng alas 6 sa aga. Saylo kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita nasyonal. Ginpahayag sa Philippine National Police o PNP kahapon nga mas naghapos na ang pag-implementar sang no vaccination, no ride policy kasunod sang paglubo na sa mga violators sang pulisa santo sa report sang Interagency Council for Traffic o kon I-ACT. Santo sa data ginpagwa sang I-ACT, ginpahayag sa PNP nga 160 ka mga violators ang na-record sa nakaligad nga Lunes, Enero 17 sang ginsugura ng pagpatuman. Ang numero ang nagpanaog sa 102 ang Martes kag 34 sa Miyerkules kag Huwebes. Sa Biyernes wala naman ang violators nga wala nakapresentar sang vaccine cards. Payag ni PNP Chief Police General Leonardo Carlos, maayong nga senyales nga nagapakita ang mga publiko o kung nagapakita ang publiko ang amat-amat nga nag-adjust sa pulisa kung sa diin maobserbahan nga nagataas ang nagakooperar gikan sa unvaccinated individuals. Nabaluan, nagindubili na sa gobyerno pagpasakay sa mga unvaccinated individuals sa mga pampubliko nga salakyan. Matapos ang pagpamatok sa publiko, ginatag sa palasyo sa Martes nga mga workforce ang exempted sa nasabit nga pulisa bago na mga ini nagapatigayon sa essential service. Ginhandom naman ni Carlos sa mga police officers nga i-exercise ang maximum tolerance sa individual nga nagabayular sa pulisa. Isa kababayan commuter sa Biyernes na nagyaw-yaw sa police officers kaya nagbuka sa isa ka botelya matapos nga wala makapresentar sa vaccination card sa checkpoint sa Taguig. Gindayaw naman na sang PNP chief ang ginpakita nga ugali o kung ginpakita nga pinamatasan sa mga personnel apang nagahinyo man ini sa publiko nga hindi pagbasulon ang mga kapulisan bangod nagasunod lang ang mga ini sa mandato. Samtang ginpayagman sang PNP nga ginpasanyog panila ang Commission on Elections o kon COMELEC checkpoints kung sa din ginatsekyan naman sang mga ini kung nagkakasunod ang 70% sang passenger capacity sa mga public utility vehicles. Ginpanugyan na ni Senator Richard Gordon sa Department of Health nga mag-administer sa saliva test agud nga magpasanyog ang kapasidad sa pagdetect sa COVID-19 infection sa pungsod. Apisar nga gilala sini ang DOH ang may ginapatigay nga ongoing study na tuoy sa homemade antigen test kits. Ginpahayag ni Gordon nga mas barato ang saliva test. Suno kay Gordon nga amo ang chairman sa Philippine Red Cross o PRC, ginaabiso sini sa Department of Health nga mas maayo kon saliva test ang himuon sang sa self-administered nga antigen test kits. Panumdom ni ini nga ang self-administered antigen test ang dapat nga i-report sa gihapon. Dugang pa sini nga kon magnegatibo, wala sang issue. Apang sa tion nga magpositibo sa test, may aras ang dako nga risgo nga ini ang false positive. Panumdom sini nga mas maayo gihapon ang RT-PCR test. Apang ang saliva amo ang mas barato nga opsyon nga iyaman igaduso sa mga probinsya. Naibaluan nga ang Philippine Red Cross ang nag-umpisa na sa pag-administer ng saliva test. Kadugang pa nga mangini ang halos kaangay sa accuracy sa reverse RT-PCR swab test. Suno kay Gordon, ang PRC ang nagapadayon sa pag-administer sa pinakamadamo nga COVID-19 tests. Kung sa diin nagadangat na sa masobra 5 million test ang natigayon sa mga test. Samtang ang Department of Health ang nag-release na sa guidelines para sa homemade antigen test kits. Masobra 11 ka mga manufacturers sang homemade antigen test kits ang naglaom nga maaprubahan sang Food and Drug Administration. Nagdangat sa 29,828 ang bago nga kaso sang COVID-19 nga na-record sa bugos nga Pilipinas kahapon santo sa Department of Health o DOH. Bangod sini, ang aktibo nga kaso sang COVID-19 sa pungsod nagyara na sa 273,580. Inang ginalakipan sang 8,371 ka mga pasyente nga asymptomatic, 260,399 nga mild, 3,006 ang moderate, 1,496 ang severe, samtang 308 naman ang critical ang kondisyon. Ang bago nga kaso nagdala sang total caseload sa pungsod sa 3,417,216. Sa na-report nga kaso kahapon ang 29,237
o kung 98% sini ang naglaton sa nakaligad nga 14 ka daw humalin sa Enero 10 to Enero 23. Ang rehiyon nga may pinakamadamong numero sang kaso sa sulod sa nakaligad nga 2 ka semana among National Capital Region o kung NCR nga yana sa 5,178 o kung 18%. Region 4A nga may 4,227 o kung 14%. Kag Region 3 nga may 2,784 o kung 10%. Ang kabugusan nga naka-recover na sa balatian ang nagsaka sa 3,090,164 matapos ang 36,763 nagdugang sa mga pasyente nga naka-recover gikan sa balatian. Ang death toll ang nagsaka sa 53,472 kung sa din 67 ang bago nga mga nagkalamatay. Ginathag ni Presidential Aspirant Vice President Leni Robredo ang importansya sa pagduso sa gobyerno sa regularisasyon kag ikaayo sa mga medical workers, labi na sa karon nga may pandemya. Sa online meet and greet nga ginorganisar sa Robredo People's Council o kon RPC sang Enero 20 o kon sang Enero 21, ginpasali sa Vice Presidente nga resgur o kon sigurohon siniya ang regularization sa trabaho sa mga health workers kasubong man ang exemption sa mga ini sa salary cap nga mahimo mahatag sa ila. Inibangod tuman kadamo sa mga health workers ang mga job orders. Kag madamo man sang wala nga ginregularize sa bisan essential work ang ilang trabaho. Suno kay Robredo, mas imaengganyo ang mga medical workers nga magpabilin sa Pilipinas ang sa magpangita sa trabaho sa luwas ng pungsod para sa mas mataas na sweldo kung hindi ang mga inikabahin sa personnel salary cap. Paig ni Robredo nga hindi nila mapunggan nga mag-abroad na lang ang mga health workers sa labi na nga may mga pamilya ang mga ini nga ginabuhi. Dugang pa ni Robredo nga kinahanglan nga mabaton sa mga frontliners ang kompleto kag sa mga nagkakaigo nga oras ang ilang nga benepisyo sa idalom sa Magna Carta for Health Workers. Ginmando na ni Labor Secretary Silvestre Bello III ang resumption sang nationwide labor inspections para sa bilog nga tuig matapos ngayon ang ginsuspender sang Disyembre 2021. Sa statement sa Department of Labor and Employment o Condole, gipayag sa ahensya nga paagi sa Administrative Order No. 11 Series of 2022 nga gin-issue sa Enero 19 ang labor inspection sa bilog nga pungsod ang liwat na nga magapadayon tubtob matapos ang tuig 2022. Magluwas na lang kunini ang batakon Santos sa Dule. Gin-authorize na ni Bello ang labor inspectors sang departamento nga magpatigayon sang routine inspections, complaint inspection, occupational safety and health standard investigation, kag special inspection sa mga establishmento tubtob sa Disyembre 31 tuig 2022 magluwas ko nini ang i-revoke. Ginmandoan naman ang mga regional directors sang Dole nga mag-issue na sa autoridad sa pag-inspect kag investigar sa pila ka mga establishmento kon workplaces. Sa dalam sang administrative order, masobra 600 ka mga labor inspectors ang ginhatagan sang katungod nga magpatigayon sang labor inspection activities. May 126 naman ka mga technical safety inspectors nga ginpahanugutan nga magpatigayon sang safety o kon sa magpatigayon sang technical safety inspection sa mga boilers, pressure vessels, internal combustion engines, elevators, hoisting equipment, electrical wiring, kagiban pa nga mga mechanical equipment installation. Ginpatag man sang Dole nga mga technical safety inspectors ang nga rehistrado bilang mechanical kag electrical engineers ang ginmanduan nga magpatigayon sang initial review kag evaluation sa mechanical kag electrical plans para sa pag-issue sang permit to operate sa mechanical equipment kag certificate of electrical inspection para sa electrical wiring installations. Para sa katapusan nga balita nasyonal, ginpanawagan ni Bayan Muna Representative Carlos Zarate sa House Leadership nga padasigo ng pag-aprobar sa House Bill 10386 o kon Unbundling of Fuel Prices Bill nga nagatuyo mo transparent ang pricing scheme. Suno kay Zarate, ang tika nga maga-complement sa pending nga consolidated bill nga nagalaom nga maga-suspender ang excise tax sa petroleum products sa anong kabulan. Sunod diri dapat padasigon sa Kongresong pag-aprobar sang House Bill 10386 agon nga makita sa mga konsumidor ang proseso sang oil pricing. Panindugan sini nga ang hagna ang para sa transparency. Ilabi na sa karon nga ang pungsod ang yarag gihapon sa pandemic kag kada peso ang dako ng nga balora. Ilabi na nga sa mga ordinaryo nga konsumidor. Gipanugyan man ni Zarate at sa Department of Energy o kon DOE nga suportahan ang hagna ilabi na sa karon nga may mga big time oil price hike sa gasolina, diesel kag kerosene.
Subong nga tuig, ang gasolina ang may pagsaka na sa 1 peso and 50 centavos tubtob 1 peso and 60 centavos sa kada litro. 1 peso and 80 centavos tubtob 1 peso and 90 centavos sa kada litro sang diesel. Kag 1 peso and 60 centavos tubtob 1 peso and 70 centavos sa kada litro sang kerosina. Pahayag sini nga sunod-sunod na ang pagsaka sang presyo sang gatong apang hindi makita ang tikang sang gobyerno agad masolusyonan iniya. Sa tunga sang crisis nga ginpalala pa sang pandemic nga tuman ka nakaapekto sa mga pumuluyo, kalakip na ang mga pigado nga nagapanawagan sa DOE nga mangin mas proactive kag suportahan ang hagna. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 28 minutos na nakaligad sa atak ng alas 6 sa aga. Saylo kita sa mga detalye na sa nagapangunan nga balita international. Kadto kita sa London. Ginaligar sang Britain nga mayara sila sang impormasyon nga nagapangita sa pamaagang Moscow nga maka-install sang pre-Russian nga leader sa Kiev. Bangga karon nga nagadako pa ang kahangawa sang Ukraine sa posibilidad sang Russian invasion. Nagdako ang tensyon sa nakaligad nga mga simana sang ang 10,000 nga mga Russian troops ang nagtipon sa borders ng Ukraine, dala ang mga tangke, fighting vehicles, artillery kag mga missiles. Pahayag sang London nga nakakita na sila sang ebidensya nga pila ka mga anay Ukrainian politicians ang nagapabilin nga may kagtanan sa Russian intelligence services kag ang anay members ng parliament nga si Yevgen Moreyev ang ginakonsiderar bilang potential leader. Pahayag sang Foreign Office nga pila sa mga may contact sa Russian intelligence officers amo ang sa karon involved sa pagplano sa pag-atake sa Ukraine. Apang wala na sa mga iniging pagwa ang detalye sang ebidensya. Pahayag naman sa US official nga makahalangawa ang ginaligar nga plano. Ginpanginwala naman sa Moscow ang aligasyon kaya pahayag nga ini ang disinformation kadungan sa pagpanugyan sa London nga untaton ang pagpanapta sang wala sang kapuslanan nga impormasyon. Pahayag sang foreign ministry sang Russia nga ang nagalibot nga disinformation ang indikasyon nga ang NATO members ang ginapadalagan sang Anglo-Saxon nations amo ang nagapasaka sang tensyon sa palibot sang Ukraine. Ang akusasyon ang nagwa sa pagtakop sa isa ka semana nga intense international diplomacy nga nagtakop kun sa rin si Antony Blinken kag Sergey Lavrov, mga top diplomat sa Washington kag Moscow ang nagugyan sa pagtrabaho agad nga mapaganhagan ang tensyon. Si Moravey ang lalaki ang ginpangalanan sang London ang napalo sa iya pwesto sa Ukrainian Parliament sang ang iya nga partido na paslawan sa pagdaog sa 5% sang boto sang 2019 elections. Siya ang ginakonsiderar tang iya sang Ukrainian TV station nga NASH nga ginaplanuhan na nga i-shutdown sang regulators sumalin sa nakaligad nga tuig pagod sa akusasyon nga hindi ang naga-air sang kon nga ini ang nagapagwa sang pro-Russian propaganda. Paandam kagit akusaran sang UK nga may plano ang Russia sang plot agad igabutang ang pro-Moscow allies sa pungsod Ukraine. Sunod sa Foreign Office sang UK mahimo nga igabutang sa pwesto kung matigayon ang invasion amo si former Ukrainian MP Yevgen Morayev bilang potential nga candidate sang Kremlin. Ang kabayin sang report ni Bombo correspondent Ramil Sugon direkta naman sa United Kingdom. Sa Vatican City, ginpaay ni Pope Francis kahapon nga ginasundan sini nga may pagkabalakang nagasaka ang atensyon sa Ukraine kag gining nagapanawagan sang isa ka adlaw nga pagpangamuyo para sa kalinong sa masunod nga semana. Sa Sunday Angelus Prayer sa nga Papa sa St. Peter's Square kahapon, ginpaay sini nga ginasundan niya nga may pagkabalaka ang nagasaka ang atensyon nga nagapamahog nga magtugas ang pagkaguba sang kalinong sa Ukraine. Nagpanawagan man ni sang seguridad sa European continent nga yara sa karon sa dako nga risgo. Nagpanawagan si Pope Francis nga sang pagpangamuyo kung sa rin ang tanan nga political actions ang ginapangabay sining nga ginabuhat agud maserbe ang human brotherhood para sa partisan nga interes. Pahayag sang Pontiff nga kung sino man ang magalagas ang mga sang pangkaugalingon lang nga tinutuyo apang makahalit sa ibana, ang makabig man nga ginabaliwala ang iya nga kung makatawo bangod tanan ang gintugas nga magululutod. Bangod sa nasambit nga rason kadungan sang pagkabalaka bangod sa nagakatabo nga tensyon, ginpropose ni nga sa Miyerkules Enero 26 ang himuon nga adlaw sang pagpangamuyo para sa kalinong nga. Naibiluan nga tuman kainit ng tensyon sa tunga sang Moscow kag Washington nga may kangtanan sa Ukraine nga ginapayag sang Europe kag Estados Unidos nga ginpalibutan sang kapin 100,000 nga mga Russian troops nga ginagapreparar na para sa pagpangsakop. Sa piyak nga bahina, ginpanginwala naman sa Moscow ang plano nga invasion.
Kag sa katapusan ng balita international, sa Moscow naman nag-resign na ang presidente sa Armenia nga si Armen Sarkisyan kahapon nga nagapayag wala siya ginatagan sa nagakigong gahom sang konstitusyon nga makaimpluwensya sa mga hitabo. Si Sarkisyan nga nagapungko bilang presidente humalin sang 2018 ang may inipaghang panganay bato kay Prime Minister Nikol Pashinyan sa nakaligad nga tuig bangod sa pila ka mga issues kalakip na ang pag-dismiss sa pinuno sang Armed Forces. Nakita nga mas makagagahom ang papel sang Prime Minister sang presidente. Pahayag ni Sarkisyan sa official website sang presidente nga madugay na siya nga nagapaminsar kag gini nakadesider na nga mag-resign sa pwesto bilang presidente sang republika matapos ang aktibo nga pagtrabaho sang kapin-apat ka tuig. Pahayag pa sini nga question kung nga ang presidente ang hindi sarang makaimpluwensya sa mga political events nga nagdala sa nagaluntad sa karon nga national crisis. Sunod diri maatag nga ang rason among kakulang sang piyasa nga among konstitusyon. Patag sini nga ang ginalinan sang pila ka mga problema sa pungsod sa karon ang yara mismo sa mga ginapatuman nga basic laws. Sa referendum sang Disyembre 2015, ang Armenia nangin parliamentary republic samtang ang presidential power naman ang ginbuhinan. Wala naman sang ginmit lang nga direkta nga events o kung issue ang nag-resign sa presidente. Nibruan niya ang Armenia ang nagsugot na sa ceasefire batok sa Azerbaijan sa telelikdan nga Nobyembre sa ilang nga border. Ini matapos sa ginpanugyan sa ina sang Russia nga magpaiway sa pagkomprontar kasunod sang malala nga pag-ininaway nga nagdangat sa anom kasimana nga gyera sa tung 2020 sang ang Moscow ang nangin brokers sa peace deal agod nga matapos na ang hostilities. Para sa balita sa negosyo, kung magapalain pa pagsakas ng presyo sang harinang ginapahayag sa mga panadero, nga wala na sila sang mahimo kundi ang pasakaan ng presyo sang tinapay. Naibaluan nga ang presyo sang harinang nagsaka na sa 1,030 pesos kada sako gikan sa 800 pesos sa Disyembre. Ang Class A naman sini ang mas mahal nga nagadangat sa 1,100 pesos kada sako. Nagsaka man ang presyo sang kalamay sang 50 pesos sa kada sako. Kung ang presyo sang harinang padayon nga magasaka, ginalantaw nga ang presyo sang pandesal ang magasaka man sa 3 pesos gikan sa anay 2 pesos. Giningyo naman sa Philippine Baking Industry Group o Confil Baking ang Department of Trade and Industry o DTI kung mahimo nila nga mapasakaan ng presyo. Ginapropose ang Phil Baking ang pagpasaka sa presyo sa Pinoy Tasty sa 4 peso and 50 centavos kag ang Pinoy Pandesal sa 3 peso and 50 centavos. Ang pagpataas ng presyo ang himuon sa duwa ka tion kung saliin ang katunga ang patigayunon sa February 1 samtang ang nabilin ang mag-aapekto sa April 4. Santo sa Phil Baking, ang pagsaka sa presyo sang harina ang bangod sa pagtaas ng demanda apisar sang naganubo nga supply. Apang pasaling naman sang Phil Baking nga panubuon ang presyo sa tion nga magpanaog man ang presyo sang harina. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may baylong 51 pesos and 42 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may baylong 6 pesos and 60 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may baylong 38 pesos and 17 centavos. Ang isa ka Saudi Arabian rial may baylong 13 pesos and 71 centavos. Kag ang isa ka euro may baylong 58 pesos and 18 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang unleaded nagabalor sa 60 pesos and 55 centavos. Tubtob 60 pesos and 90 centavos. Ang premium nagabalor sa 61 pesos and 55 centavos. Tubtob 61 pesos and 90 centavos. Kag ang diesel nagabalor sa 50 pesos and 30 centavos. Tubtob 52 pesos and 16 centavos. Para sa aton nga balita sa inampang, napamatudan sa Filipino fighter Mark Magsayo nga dreams do come true sa iyang pagdaog sa WBC featherweight title kahapon. Nakuha ni Magsayo kahapon ang iyalabing unang world boxing title sa iya maluto si American boxer Gary Russell Jr. sa Borgate Hotel Casino sa Atlantic City, USA. Matapos ang kadalagaan, ginpahayag ni Magsayo ang titulo ang makabig sini nga dream come true. Sunod sa boksidor, siya nga post-fight interview nga humalin pa lang sang bata iniya sa makasulod bilang amateur tubtub sa nangin professional boxer. Handom na niya nga mangin world champion. Nakuha ng pagpasidungog sini nga siya ang isa na kampiyon. Kaga ginapasalamatan man sini ang tanan nga mga Filipino nga nagasuporta sa iya. Sa ngini ang ginpamangkot kung willing ini nga maghampang liwat bato kay Russell bangod sa injury sang kasumpong sabat sa boksingero nga nakadepende ang desisyon sa iya promoter nga si Sean Gibbons. Apang pasalig sini nga willing siya nga maghampang o kung willing siya nga maghampang bisan sa sino man nga kasumpong. Bangod sa kadalagaan, na-maintain ni Magsayo ang iyang undefeated record kag na-improbar ang 24 wins, 0 losses considering 16 ka mga kadalagaan ang pinaagi sa knockouts.
Ladies and gentlemen, after 12 rounds of action, we have a majority decision. Here are the score totals. Judge at ringside, Lynn Carter, scores about 114 to 114, even a draw. Overruled by judges Mark Constantino and Henry Grant. They both scored about 115 to 113 in favor of the winner and the new WBC Featherweight Champion of the world, Mark Magsayo. Nabatian ang announcement sa kadalagaan ni Mark Magnifico Magsayo. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 38 minutos na nakaligad sa atak ng alas 6 sa aga. Kagkaroon sa ito naman nga showbiz news. Nagpositibo ang aktor nga si Ding Dong Dantes kagang iya pamilya sa COVID-19. Ginpakigbahin sa aktor kahapon sa Facebook ang video kung sa rin ginadetalye sila ang ilang pagantos sa sulod sang duha ka semana matapos nga malatnan sang virus. Payag ni Ding Dong ayara na siya sa ikanapulo nga daw sang quarantine. Wala naman sila ginmensionar kung sino pang kalakip sa iya pamilya ang nagpositibo sa test tapos sa aktor ini ang nag-umpisa sang halos sa tanan sila naka-eksperyensya sang paghilanat kag iban pa nga sintomas. Sulod diri sang tanan sila sa balay ang ginhilanat na kag nakabatyag sang sintomas. Dito na sila napinsar nga mahimo na lakip na sila sa search gani nagpaydala mamay sa test kung sa rin sila nagpositibo sa balatian. Dugang pa sang aktor nga sila nakabato na sang booster shot isa ka semana antes nagmasakit kag wala man sila nakaibalukon sa diin o kung paano nalatan apang ginapakamay na lang nila nga mild lang ang nabatyagan nga sintomas. Payag ni Ding Dong nga nabudlian sila sa paghulag kangay sa pagbakal sa mga bulong kag pagpreparar sang pagkaon bangod wala tanan sila o kung bangod sila ang nagpositibo. Apisar sini ginapasalamatan man sa pamilya ang mga nagbulig sa ila kalakip na ang ilang mga himata kag abyan. Gin special mention man sang aktor ang iya iloy nga si Angeline nga nag-deliver sa paborito nila nga pagkaon sang iya nga mga kabataan. Payag ni Ding Dong nga maayo ang sitwasyon sini kag mahimo na nga makabalik sa trabaho subong adlaw. Gipanumduman sini sa mga viewers nga ang pagpositibo sa test ang hindi dapat nga ikahuya. So sa aktor hindi sala kung dapat ikahuya ang malatnan sang COVID-19 pangud bisan ano pa nga paghalong ang himuon nagapabilin gihapon nga risgo nga matapikan sini. Magluwas sa pagsunod sa safety protocols gipayagban ni Ding Dong nga importante man nga makaangkon sang extra protection gikan sa available nga bakuna kag booster shots. Sa sunod sa aktor ang pagpanghangkat nga ginatubang sa karon sang kalibutan ang tuman kabuday nga challenge para sa tanan apang malampuwasan nini kun magabuligay ang tanan kag padayon nga paminsaron ang ikaayo sang tagsa-tagsa. Para sa aton nga Bombo Health News, ang tuba o coconut vinegar ang makabing nga staple sa pila ka mga putay sa Southeast Asia pati na sa India. Himo ini sa duga nagikan sa mga bulak sang puno sang lubiya. Ang duga ang kinahanglan nga ma-ferment sa sulod sang 8 tubtob 12 ka bulan kagamat-amat ini nga nagahimo nga langgaw. Apang nakaibalo bala kamo nga mga kabombo nga ang tuba ang mayaraman sa mga health benefits sa ikayong lawas ng isa ka tawo. Ang pag-inom sang tuba ang nagabulig sa pagbuhin sang bugata, nagapanabis ng digestion, nagapabasakog sang immune system kag nagapahealthy sa korason sang isa ka tawo. Mayaraman ini sang acetic acid, nga isa ka compound nga nagapadula sang gutom sang isa ka tawo. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 41 minutos na nakaligad sa tak na alas 6 sa aga. Kagaron sa ato naman nga balitang espesyal. Ginanunsyar sang grupo nga French physicists nga nagapahabok sila sang bubble nga nagadugay sang 465 kadlaw antes maglupok. So sa University of Lille o Lille team nga ang findings sa ginpost sa Journal of Physical Review Fluids nga ang research sa bukal sang habon ang nakita nga naglupok matapos nga pila ka segundos pagod sa gravity-induced drainage o kon ang evaporation sang liquid sa sulod sang soap sphere. Ginturan ini sang team nga America Rokes, Alexis Dushnik kag Michael Baldwin ang typical nga fragile kag ephemeral soap bubbles kag gas marbles ang sa isang bubble na giniwas sa mga liquid solution nga mayroon sa plastic beads. Ginpayag sa mga researchers na gin-analyze ang water-based gas marbles kag gas marbles ang nagimo sang solusyon sang tubig kag glycerol. Ang compound nga masami nga ginagamit sa pila ka mga pagkaon kag bulong ang gas marbles ang mayara sang glycerol nga nagapakita sang kadugayon kung sa rin isa ka bubble na nagadugay sang 465 days o kung natin maglupok ka. Gipag sang team nga ang lifespan sa marbles sa ginapatihan nga bago nga record sa pugos nga
kalibutan. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 42 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 aga. Sa ilo kita sa atin weather update. Alas 3 kayo na sang kaagahon ng low pressure area o kung LPA. Nasiplatan 445 kilometers isang Surigao City, Surigao del Norte. Ang Eastern kag Central Visayas sa maka-eksperyensya sa magalumon ng kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan kag pagpanaguob dala sang trough sang LPA. Ang nabilin nga bahay sa Visayas sa maka-eksperyensya sang magulugal tubtub bagalumon ng kalangitan nga may tumalagsaon nga pagulan tugas ang localized thunderstorm. Ang Visayas ang makabatyag sang may kasarangan tubtub sa mabaskog nga huyop sang hangin padulong sa silangan tubtub na minhan ang silangan nga direksyon. Ang baybayon ng mangin may kasarangan nga pagbalod. Sa ato naman natin sang temperatura sa Metro Manila 24 to 31 degrees Celsius. 3% lamang ang tsansa sang pagulan. Ang hangin ay may kabasagon nga 2 km kada oras with clear and periodic clouds. Sa Naga, 24 to 30 degrees Celsius ang antas sa temperatura. May 87% ka chance sa pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 1.6 km per hour with overcast clouds. Kag sa Rojas City sa Capiz, 25 to 29 degrees Celsius ang antas sa temperatura. 88% ang chance sa pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 3.4 kilometros kada oras with broken clouds. Sa General Santos, 24 to 29 degrees Celsius ang antas sa temperatura. May 87% ka chance sa pagulan. Ang hangin may kabasgon ng 0.6 km per hour with overcast clouds. Kag diri sa syudad sang Bacolod, 24 to 29 degrees Celsius ang atad sang temperatura. 88% ang tsansa sang pag-ulan. Ang hangin may kabasgon ng 4 km per hour with overcast clouds. Ang adlaw nagbutlaka, nasa 25 subungid lamang nga aga kabaga tunod las 5:51 karon sa hapunanon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 44 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa aga. Inyo na batian ang mga balita nga gindulong sa inyo sang Bombo News Team sang DYWB Bombo Radio Bacolod sa subong daw sang Lunes, Enero 24, tuig 2022. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kag kami ang inyo nangintag balita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Kag sa ito nga Bombo News Analysis, agin padala sa isa kamawkod gatag palamati sang Bombo Radio Bacolod, inagin basa ni Bombo Daniel Lecciones, kag ini ang may tigulo, wala katapusan nga reklamo. Kung aton pa madumduman, madamo nga kapitan sang kaso ginpasakaan, kaya ang pagpanghatag sang SAP sila ang may pinilian, nga ang qualified nga pumuluyo wala nila natagaan. Ari naman ang 5,000 nga bulig sang gobyerno para sa mga biktima ni Odette nga bagyo, apang mga pumuluyo liwat nagareklamo kay wala sila kabaton bisan sang 5. Dako gid ang aton kun kisa katingala nga asa oras ang gobyerno maiyat nga kwarta, may mga kuturan kita nga daw ginaimbierna kay suno sa ila may lamod ang pagpanghatag politika, kay kung ikaw kontrapartido sigurado gid madula ang ngalan nimo. Kabay patani ini nga practice ato na dulaon nga dapat ang tanan aton patilawon kay tagsa-tagsa may mga kinamatarong agud to sa liwat sila ang makabangon. Ang ini nga pangunauna ang pananawan ang ginpadala ni Leo Seralbo sang Granville Subdivision, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radio Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radio Bacolod, bombo_bacolod@bomboradio.info. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes, ang
pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman isa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na iya mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Balo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iya sang ido sa garuduhon nga nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman.
Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! 8 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Welcome diri sa pagabangalaga sa Bombo Report Second Edition. Adlaw sa Lunes sa Petsa 24 sa bulan sa Enero sa buong tig 2022. Ikapat ang adlaw sa Lunes sa unang bulan sa buong year 2022. Sa buong aga mangin kaupod ang inyong alagad si Bombo Erlin Bayonita. Updan na kita sa alas 7 ang atak na sa buong aga sa pagdulong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Mga nabalhaga sa ato ng mga police station sa diri sa maya syudad sa Bacolod, Calaquipan na sa maya probinsya sa Negros Occidental. Ginatsekan nato ng medical bulletin sining isa ka tigulang babayi nga nabungguan sa SUV diri sa maya barangay Mandalagan subong nga aga. Kaya sa nga tindalikdan nato may ragid sa nga ginbawian sa nga kabuhi sa nga nabungguan sa nga taxi dira sa maya Bata area. And then sa buong kamer naman sa nga nabungguan sa isa ka Toyota Fortuner diri sa maya area sa nga barangay Mandalagan sa piyakalinya with Bombo Grace Lynn Labatoan. Bombo Grace sa report. Kamen. Bomba Erlin, isa ka tigulang babayi ang nabungguan no, sa Toyota Fortuner nga sa lakyan nagaduaga sang puti. So Bomba Erlin abtan pa ini siya no sang gamay lang nga ulan. So pag-abot kagina naton, ini siya ang nagahigda na yon medyo sa kilid ng lawas siya sa pedestrian lane. Bomba Erlin na malapit sa Carmen Light ni bala kagadiri sa City Mall Mandalagan. So ang nag-respond Bomba Erlin una gid amuning mga tawo nga nakakita man sa iya kaga sa ka ukon tatlo ka mga bitaw officers Bomba Erlin no amo man nagtawag sa police station sa Ricag sa rescuer. So ini nga tigulang Bomba Erlin masami na siya lakat no sa dira nga area according sa mga tao nga ipamangkot ko kanina nagadala na siya sang sako permi nga may unod nga mga scrap Bomba Erlin. Ang sundang diri no nga nakahalid pa sa dalan no makita sa aton nga litrato kag sa video Bomba Erlin nga na may dugo sa punta kag ang scrap ni nga sin no may dugo man pero sa lawas ang tigulang sa tiil lang Bomba Erlin ang iya nga pilas pat kagina nagakurog-kurog siya no abi namon gani wala na sang kabuhi pero pagpalapit kagina nakon nagakurog-kurog siya nga wala naman Bomba Erlin gagihog kid no muna Bomba Erlin ang iya nga plastada kagina base sa kakulba Bomba Grace. Yes, Bomba Erlin posible na no dala pag isang kulba but hindi siya kagiho. Hasta nga nag-abot Bomba Erlin ang rescuer amo lang i-Japon ang plastada ya. No ipamangkot ko man to kagina ang mga nakauna sa aton no sa mga tao dito. Amo lang gid Bomba Erlin ang iya nga plastada wala gid siya gagiho kag ang Fortuner nga sa lakyan alam na nakapundo sa kilid or sa unhan-unhan na yon. Ang inang Fortuner di na siya makadto sa south or sa north. Makadto ni Bomba Erlin ang Fortuner sa south no. Pakadto sa south. Yes. Okay. So, basi naliwan ba lang pagtabokan niya or dasig ang dalagan sa SUV? So, Bomba Erlin, according sa nakuha sa information nito kagina, kay Miyara itong nakakita, gid pero hindi uwan makaan sang fully nga mga details pala or full details. Hinay lang ko no, ang padagan sang ini nga Fortuner. So, naka-confirm sila ang detail officer. But ang naka-witness gid hindi sa mga pahayag ko anong nakita ya Bomba Erlin. Sa kagwardya. Base na sa gairan lang bala kay tikon na dasig atod peligroso gid para sining babayi. Yes, Bomba Erlin no kag siguro sa nakakulba mo to nga wala siya makagihog gid kag ang isa nga panginhawa pertika dasig Bomba Erlin. Okay. Why gaulan no pero gaguo mga ton kawaan no Bomba Grace? Yes, Bomba Erlin gaguom no
Talit ito kaginaas ang nagdamol lagi ang pagturo talit himay lang kay nag-abot ng rescue working po na lang dayon ang tigulang ko po dito bombarlin ang iya kung mga bata nga lalaki. Ahay. Sige. So, kabaya pang dasig ang iyang recovery sa man ka hospital diri sa aton sa may syudad sa Bacolod. Any idea kung taga din siya nga barangay? Bombarlin, posibleng taga barangay Mandalaga lang ini siya kay permigid siya nagalakat, no? Sa mga muna oras, kumaling nadala permi nga sako. Okay, sige. Thank you, Ma'am Grace. Yes, Marlene, para sa dugang update no, regarding sa kaning aksidente, kung ang talagay sa atong mga kapulisan sa Precision 3. Ini si Bombo Grace Libato nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Grace Labaton sa buong ginadala sa isa ka hospital diri sa Maya Ciudad sa Bacolod. Ining isa ka babayi nga nabungguan sa Toyota Fortuner dirigid lamang sa Maya area sa barangay Mandalagan. Sa buong nga aga ginapatihan ng taga barangay Mandalagan manini siya kag masaming panggatipo na balaga nagapangolekta sang scrap kung sang anuman nga pwede ipakilo sa mga naglain-lain ng bahin sang barangay Mandalagan. 2 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Magadalagyan sang payong kung meron sang katuan subong nga Lunes kay ang traffic ng extension sang low pressure area amo ni ang nagadala sang lapta-lapta nga pagatupa sang ulan nga meron sang pagkilat kag pagpanagob sa pila ka bahin sang Visayas kag Mindanao subong nga Lunes. Base diri sa ginapagwa nga weather bulletin sang Pag-asa kaina ang mga lugar nga apektado sang traffic sang low pressure area amo ni ang Eastern Visayas, Central Visayas, ang Caraga, ang Northern Mindanao, and then ang Northern or ang Davao region. Ang nasambit ang mga lugar sunod sa aton nga State Weather Bureau ang mga eksperyensya sa magalumon ng kawaan subong nga Lunes nga meron sang posibilidad nga magaluntad ang flash flood kag landslide sa tion nga magatupa ang tayuyon or ang tayuyon nga pagatupa sang madamol nga ulan. Gabay yaramada sa possibility sunod sa Pag-asa nga magaluntad ang landslides. Kay alas 3 kay na sang kagahon ang low pressure area yara sa 445 kilometros sa nasidlangan sang Surigao City sa may Surigao del Norte. Ang Metro Manila naman ang nabilin nga bahin sang Pilipinas mag-eksperyensya sang magalumon nga kawaan at tubdabakon kay sa mga lapta-lapta man nga pag-ulan dala sang localized thunderstorm nga mayara man sang posibilidad pagaluntad sang mga pagbaha sa tion sang severe thunderstorms subong nga Lunes. Kay subong medyo nagakambyo naman ang panahon, no? Tama naman na kainit ako na adlaw, that is why ang nagadamo man na bala ang mga kotoran naton nga nagabatyaga sang trangkaso. Pagod suning matugnaw ako na aga and then kun adlaw naman alas 8:30 pa lang sus nagabiti ng init. Impunto alas 7 na, yari na ang Bombo Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Morning Edition. Araw ngayon ng Lunes, Enero 24, taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, sa ating pong sports, balita itong pagbati bumuhos matapos baagaw ng Pinoy boxer na si Mark Magsayo ang WBC featherweight title sa longest reigning title holder na si Gary Russell Jr. Bagong kampiyon naman, handang harapin daw ang sinumang magtatangkang agawin ng titulo. Ang ama naman ni Mark Magsayo labis na bumilib sa tagumpay ng kanyang anak. Mga taga-Buhol naman, todo suporta. Sa balita sa ibayong dagat, itong si Pope Francis naglaan ng day of prayer naman dahil sa tensyon na nagaganap doon po sa Ukraine.
Mas marami pang mga lugar naman inalerto ngayon sa Visayas at Mindanao dahil sa paglapit ng low pressure area. Ang Eastern Visayas at Caraga region maaring bahain ayon yan sa Pag-asa. Samantala itong Dinagyang Festival 2022 naging matagumpay. Ang Bomba Radio Philippines po pinuri ng Iloilo City Government sa matagumpay na Dinagyang coverage. Karagdagang balita mula sa ibayong dagat, ang Amerika may babala sa Russia kapag karagdagang tropa nila ang papasok o papasok sa Ukraine. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buda. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Bombo Sports News. Bumuhos po yung pagbati dito pa rin sa ating bagong WBC Featherweight Champion Mark Magsayo at handa pong harapin ng bagong kampyon ang sinumang boksingero daw na magtatangkang kukuha sa kanyang titulo. Kasunod ito ng talunin po ng 26 years old na Tagbiliran City, Bohol native ang tinaguriang long reigning title holder na si Gary Russell Jr. sa laban nila na ginanap sa Atlantic City sa New Jersey. Dahil niya sa pagiging kampyon na nito na ay wala na umanong dahilan para umatras. Magugunitang sinamantala ng Pinoy boxer ang dinaramdam na torn tendon ng American boxer noong 10th round. Wala pang tugon si Magsayo sa naging hamon ng American boxer na magkaroon sila ng rematch. Kaugnay niyan, narito pa ang pahayag ng WBC Featherweight Champion Mark Magsayo. Big shoutout. Big shoutout sa mga Pilipino. Suportan natin dyan. Ito na ang pangarap natin sa mga Filipino fans, Magsayo fans, simula umpisa hanggang ngayon. Champion na tayo. Ito yung pangarap natin. Natupad na. Woo! Thank you. Shoutout sa inyo lahat. Di ko kayo masa-isa pero alam nyo kung sino kayo. Simula umpisa sa pampa ko. Hindi pa ako kilala. Hanggang ngayon. Sinusuportahan nyo ako. Maraming salamat. Ito na yung matagal nating pinapangarap. Maging world champion. Salamat din ako mga idol sa coach ko, Coach Marvin. Simula umpisa. Simula pagdating ko sa wildcard, dito sabi ko dito ako ma-world champion. Kasi meron ako mga matatag na mga coach. Coach Freddy, Coach Marvin, mga magagaling na coach. Kaya ginaguide nila talaga ako, pinupush nila ako sa training, every sparring training. Ito talaga yung pagpursige ko. Ito na. Champion na tayo. Hindi ko kayo ipapahiya sa laban. Palaging panalo lawit, palaging positive. Coach, no? Ano masasabi mo, Coach? Bigay todo. Kahit na tinatamaan, hindi nagbabago ang determinasyon. Tamaan ako sa body shot, alam nyo yun. Dito, 2 beses. Hindi ba? Okay, fine, let's go! This is it! Pansit! Yan po ang WBC Featherweight Champion. Bagong kampiyon po yan na si Mark Magsayo. Iba na po talaga ang panahon ngayon mga kabombo. Matinding init na bigla ang panakanakang pag-ulan po ay lagot kang bata ka. Mabuti na lang po at mayroon itong tinatawag na Immunomax food supplement. Ang Immunomax ay gawa po sa CM Glucan na nagmula pa po yan doon sa bansang Switzerland. Ito ay available in capsule for adults po yan. Siyempre, meron din po tayong syrup para sa ating mga kids. Meron ding forte variant mula rito sa amin o kahit nasaan ka pa. Magandang balita talaga itong Immunomax. Bahalagang paalala po, ang Immunomax ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Bombo International News. Hindi maiwasan ni Santo Papa Francisco ang mabahala sa lumalalang tensyon dun sa Ukraine. Dahil dito ay nanawagan ito ng Day of Prayer sa susunod na linggo ang Santo Papa para sa ikakatahimik ng lugar. Sa kanyang Sunday Angelus Prayer sa St. Peter's Square, sinabi nito na lubhang nakakabahala ang tumataas na tensyon sa Ukraine. Isasagawaan niya ang Day of Peace sa January 26. Magugunitang pumalo na sa mahigit 100,000 mga sundalo ng Russia ang nakatalaga sa border nila ng Ukraine na ikinagalit ng Amerika at ilang kaalyadong bansa nito. Pakinggan natin si Santo Papa Francisco.
Seguo con preoccupazione And Pope says he is following with great concern che minacciano di infliggere un nuovo colpo alla pace in Ucraina e mettono the new blows to peace in Ukraine, ancora più vasti. with repercussions that will be felt around the world. I make Buona volontà an appeal to all people of goodwill levino preghiere a Dio Onnipotente that they may raise up prayers to God Almighty so that any action all'inizio della fratellanza umana or political initiative may be at the service of human fraternity and of peace. i propri scopi a danno degli altri disprezza la propria vocazione di uomo, perché tutti siamo stati creati fratelli. Per questo e con preoccupazione, viste le tensioni attuali, propongo che mercoledì prossimo, And 26 gennaio, he proposes for next Wednesday a day preghiera of prayer per la pace. for peace. Inyong napakigan si Santo Papa Francisco. Sa dagdag pagbabalita sa oras na ito, ang ama ni Mark Magsayo labis na bumilib sa tagumpay ng kanyang anak at ang mga taga-Bohol naman, todo suporta. Ating alamin yan sa live report ng Bombo Radio Cebu. Yes, Bombo Jane, tuwang-tuwa ang ama ng WBC featherweight champion na si Mark Magsayo sa pagkapanalo nito kay American boxer Gary Russell Jr. via majority decision sa kanilang laban kahapon sa United States. Sinabi ng ama na si Joseph Judy Magsayo na nagbunga ang pagsisikap ng kanyang anak na si Mark mula sa kanyang pagsisimula sa boxing noong siya ay nasa 8 taong gulang hanggang ngayon na ang kanyang anak ay isa ng international champion. At kaugnay nito, Bombo Jane, Bombo Gerald, ating makasama ang ama ni Mark Magsayo na si Sir Joseph Judy Magsayo. Kireo, ito na injury siya? Rafael? Yes, Sir Judy, magandang umaga po. Live tayo ngayon sa Bombo Network News. Sir Judy, magandang... Sir Judy, magandang... sir, magandang umaga. Go ahead, Bombo. Yes, Sir Suset. Judy, Ayan, so Sir Judy, magandang umaga po. Live na po tayo dito sa Bombo Radio Philippines, nationwide, worldwide. Wako kagama. Ayan, Okay, sir. Apo, sir, kumusta po kayo ngayon? Ano po yung pakiramdam na talagang kampiyon na yung inyo pong anak na si Mark? Sobrang masaya, sir. Sobrang masaya. Pasalamat sa Panginoon Diyos nga manalo. Opo, sa ngayon po ay itong inyong anak nakausap na po ba ninyo matapos siyang magkampiyon po kahapon? Opo, sir. Sobrang saya siya. I-congrats ko siya, sir. Opo, mayroon din po ba siyang ipinangako sa inyo pagbalik dito sa Pilipinas dahil bagong kampiyon po itong inyong anak po? Sabi sa kanya, bumili daw siya na bahay kasi walang bahay dito sa sa Bohol. Pater lang. Opo, yung performance niya, ano pong masasabi nyo dito sa performance ng inyong anak po kahapon dahil talagang todo bigay ito, natapos niya yung 12 round na malakas pa rin po? Oo. Sabi sa kanya, heart training. 3 bisis ang araw yung training niya. So, kontento po kayo dito sa kanyang performance. Para sa inyo, wala na siyang dapat baguhin dito or kailangan pa niyang bag training ng mas maayos po, sir? Kontento na po, sir. Kasi yung dati, parang
ano yung tamina niya, parang kulang pa. Ngayon, murag, kontento na ko, sir. Opo, si Bombo Jane, may katanungan din. Bombo Jane, go ahead. Oo, Sir Judy, magandang umaga po muli, no? Sa pag-uwi po ng inyong anak na si Mark Magsayo dyan sa Bohol, ano po ang mga paghahanda na inyong inihanda po, sir? Hindi pa ko alam, ma'am. Okay. Yung decision yung anak ko, yung decision niya. Okay. Marami po ang nagsasabi, sir, na posible ang inyong anak na si Mark Magsayo ang the next Manny Pacquiao. Ano po ang inyong reaction dyan, sir? Manny Pacquiao, ma'am. Isa lang ang Manny Pacquiao. Wala na lang yung ibang Manny Pacquiao. Magsayo lang. Okay, maraming salamat po, Sir Judy, sa oras na ibinigay nyo sa Bombo Radio at Bombo Siset. Salamat kayo, ma'am, sir. Okay po, Bombo Siset. Yes, Bombo Gerald, ayun si Sir Joseph Judy Magsayo, ang proud na ama ni Mark Magsayo, Bombo Gerald, Bombo Jane, habang matibay naman ang suporta ng mga Bulanon, lalong-lalo na ang lokal na pamahalaan ng Tagbilaran City, Bohol, sa kanilang paisano na si Mark na nanalo laban sa American boxer. Ibinunyag ni Barangay Buoy Kapitan Iolohia Aying na dahil sa kawalan ng kuryente sa kanilang lugar, nanunood na lang ang lahat sa laban ni Russell Magsayo fight sa kanilang City Hall na siya ring inisyatiba ng kanilang alkalde. Sabi ni Aying, sa bawat laban ni Magsayo sa boxing ring, very supportive din ang Buoyanon at proud na proud daw sila kay Mark Magsayo. Inilarawan ng kapitan ang Pinoy boxer na isang mabuting tao at palaging kasali sa amateur boxing sa kanilang lugar. Sa katunayan nga, Bombo Gerald, Bombo Jane, ibinahagi pa ng opisyal na nakita niya si Magsayo na nagsasanay at nagboboxing sa loob ng kanilang bakuran at ang mga puno ng saging ang ginawa nitong punching bag. Samantala, tiniyak naman ni Kapitan Aying na magpaparada sila na magkakaroon ng homecoming kung babalik si Magsayo sa Bohol mula sa Estados Unidos. Bombo Gerald, Bombo Jane. Okay, maraming salamat, Bombo Siset. Mula dito sa lungsod ng Cebu, ito si Bombo Suzette Bacaso Raffos. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, numero 1 sa probinsya at lungsod ng Cebu. Basta Radio, Bombo! Sa mga sandaling ito, makakasama natin itong isang presidential aspirant, si Senator Ping Lacson. Senator, magandang umaga po. Live na po tayo dito sa Bombo Radio Philippines, nationwide, worldwide. Bombo Gerald, Bombo Jane, magandang umaga sa atin lahat. Opo, Senator, nag-umpisa na itong forum ng mga presidentiables at ano po para sa inyo ang kahalagan nito para sa mga kandidato at bakit kayo maaring makalamang sa ibang mga kandidato pagdating sa aspetong ito, Senator? Hindi lamang sa mga kandidato, Gerald, higit sa lahat, mas importante ito sa ating mga kababayan para makita nila yung kung saan nakatayo yung mga posisyon ng ating mga kandidato sa iba't ibang mga issues. At makikita rin dito kung sino yung mayroong grasp at saka kung sino yung mas concrete yung maipapakita mga solusyon sa mga problema ng bansa. Hindi po ba dapat iboto yung mga presidential candidates na umiiwas na mabusisi yung kanilang mga plataforma katulad ng mga forum na isinasagawa at dinadaluhan po ninyo? Hindi naman. May kanya-kanyang dahilan kasi kung bakit hindi nakakadalo yung isa o dalawa o kung sino man. So iwanan pa rin natin sa ating mga kababayan, sa mga botante. Yun nga lang, kung hindi maririnig yung mga plataforma, mga programa, at yung mga issues na bumabalot sa individual, personal o kaya yung official na katauhan ng mga kandidato, look out na ng kandidato yon. Pero para sa akin, importante yung mga forums, mga debate na sa ganun, mas nakikilala noong mga boboto yung kanilang mga kandidato. Isa po sa mga tumatak sa isipan ng mga nakapakinig at nakapanood ng nakaraang presidential interview po yung salitang binanggit ninyo, yung sayang para sa larawan ng Pangulong Duterte at naku naman para sa watawat po ng China. Ano po ang nais ninyong ipaabot sa mga nakikinig at nanonood sa atin ngayon sa mga mensaheng ito po, Senator? Una-una,
Retrato na nga ni Presidente Duterte, nagtataka ako bakit ang kailangang banggitin pa Pangulo ng Pilipinas o kaya Presidente at saka yung bandila ng China, ang sagot pa rin, bandila ng China. Sa akin, sinabi ko yung sayang kasi first, tatlong bagay unang-una, yung for all his noble intentions, yung pure intentions niya, at saka yung sinseridad ni Pangulong Duterte, para sugpuin ng unang-una yung laban sa illegal na droga, dapat nag-succeed kung tama yung implementasyon without the PNP having to resort to extrajudicial means. At saka ngayon, hindi na sana siya nagkakaroon ng pag-aalala na pwede siyang ma-held to court, worse, doon sa international, doon sa ICC. Pangalawa, again, dahil sa kanyang immense popularity, yung kanyang overwhelming mandate, susuportahan siya ng mga tao doon sa kanyang laban sa korupsyon. Kasi ito yung mga pangunahing advocacy niya. Pero along the way sa implementasyon, nakita natin na hindi lamang isa yung standard. Pagka mga kaalyado, mga kaibigan, parang iba yung treatment. So doon, pangatlo sa West Philippine Sea, sa malapit na pakikipagkaibigan niya kay Xi Jinping at saka sa China, sana hindi nagsasuffer yung ating mga fishermen. 1,500 fishermen natin ang ayaw nang bumalik sa West Philippine Sea. At bilyon-bilyong piso nawawala sa atin sa aquatic resources, sa fishing, at saka kung ano pa mga dapat napakinabangan natin. Yung tatlong malalaking punto na yon, na advocacy niya, sana nag-succeed tayo. Kaya sabi ko, sayang, kung nakapitalize lang yung kanyang overwhelming mandate, yung kanyang immense popularity sa ating mga kababayan, at saka yung kanyang magandang intensyon. Sana sa tatlong punto man lang yon, nagsasucceed na tayo. Doon ako nagsasabi na sayang yung opportunity. Apo, yung sagot naman po ninyong nako dito sa bandila po ng China po, Senator. Ang nako is bakit naman tayo ginaganito? Kaalyado naman natin, meron tayong diplomatic relations. Nako, bakit naman yung ating mga fishermen nakawawa, walang kalaban-laban, winawater cannon, tsaka niraram? Nako, bakit naman hindi tayo makapasok do sa ating exclusive economic zone? Nako, dahil nanalon tayo sa arbitral ruling, bakit hindi natin maipatupad? At isang bansa lang naman ang pinagmumulan ng lahat ng mga kadahilanan kung bakit umiiral yung problema sa West Philippine Sea, yung bansang China. Nako, kasi may mga paraan tayong pwede magawa tulad ng pag-i-strengthen ng mga alliances natin sa mas mga bansa na powerful at saka militarily strong like the United States, European Union countries, Australia, Japan, at marami pang iba. Kasi sila naman, meron din silang national interest yan kasi lahat ng foreign policy ng bawat bansa naka-anchor lang sa national interest. Sila naman, pwede natin silang harness yung kanilang national interest kasi 10 to 12% ng international trade diyan dumadaan. At saka gusto nila i-exercise yung kanilang freedom of navigation. So meron silang national interest. Yun ang hindi natin nakakapitalize. Kaya tuwing makikita ko yung simbolo ng China, napapanako ako. Kasi hindi dapat nangyayari itong nangyayari sa ngayon. Okay po, itong aking partner si Bombo Jane. May katanungan din po sa inyo, Senator. Bombo Jane, go ahead. Good morning, Senator. Nabanggit din po ang Kuratong Baliling sa mga paksa sa nakaraang presidential interview. Hindi po ba ninyo pinagsisihan ang pagkakalipol sa kanila, Senator? Kasi napakaraming napatay ng mga inosenteng civilian. May napatay pa itong bagong graduate na nurse. Nang nanay niya naglabada sa loob ng panahon na siya nag-aaral. At nung siya makakatulong na, doon pa naman napatay. Ang kasalanan niya lang, nando siya sa tabi ng bangko. Ito sa Santa Mesa, ito yung nung mangyari na harabas, pinagbababaril, ilang tellers ang napatay dito. Ilang mga depositors na wala namang kinalaman, ilang pulis ang napatay dito. At namamayagpag. Kaya hindi namin pinagsisisihan dahil unang-una, nanlaban sila. Sa halip na sumuko sila, nung sinabing sila huminto at itaas yung kamay, ang nakita mga barrels na mga baril. Kaya lang namang pabayaan na lang ng mga tropa namin na pagbababarilin sila. Siyempre in self-defense at ito naaayon sa batas, sa rule of law, yung element ng self-defense. Kaya ipagtanggol nila yung kanilang sarili. So ganun na nangyari. So wala akong pinagsisihan. Nalunod lang kami sa black propaganda dahil sa politika, dahil si President Erap na sang chairman ng PACC at that time at Vice President at siguradong mananalo bilang presidente sa 1998 election kasi nangyari ito 1994 o 1995. So pinag-initan. At ang nakita nilang pwedeng link kay Presidente Erap, ako, kasi ako yung task force Habagat commander noon.
Apat kaming general dito eh. Si IDG Director, tapos NCRPO Director, si General Canson, tapos yung Highway Patrol Group Commander, si General Subia. Apat kaming general, pero ako yung pinag-initan dito talaga dahil gusto nilang masira si President Erap, yung dating Vice President Erap. Right. Kung kayo po ay iimbitahan ng Bombo Radio para sa mga ganyang uri ng aktibidad Senator Forum Debate, nakahanda po ba kayong dumalo? Ano ang inyong magiging kalamangan sa ibang mga presidential ball na magpapaunlak po sakaling magkaroon kami ng ganyang aktibidad? Noon sa Bombo Radio, oo. Kasi ang Bombo Radio, napakalawak ng inyong reach, ano? Down to the grassroots, ano? Sa buong kapuluan. So talaga magpapaunlak ako. At hindi ko pwedeng sabihin, hindi ako magmamalaki na meron akong advantage. Ano? Nakaraan na yung Jessica Soho na interviews, presidential interviews, iiwanan ko na lang sa ating mga kababayan kung sino yung lumamang, kung sino yung may mga maling sagot. Alam mo, natanungin nung ipakita sa amin yung larawan ng Malacanang, natawa lang ako doon ako lang sumagot ng public servant. Simbolo yun eh. Kasi sa tingin ko, yung Malacanang, ito yung seat of public service, hindi ito yung seat of power. No, dapat yung occupant nito, ang tingin niya sa sarili niya, servant. Yung mga tao, yung ating mga kababayan, may not be his masters, but definitely, he is their servant. Kasi naluklok siya sa Malacanang, huwag niya isipin na yung inuupuan niya, upuan ng kapangyarihan, kundi upuan ng public service. Senator, kasama po sa inyong mga ipinipresenta sa presidential interview ay kung paano ninyo nasinop o naharang ang mahigit sa 300 billion pesos na bahagi ng kaba ng bayan mula sa posibleng pagkakanakaw lang. Bago po magtapos ang ating panayam, Senator, ano po ang inyong mensahe sa mga magnanakaw? Thank you, Jane. Alam mo, hindi ko akalain na umabot na pala sa 300 bilyon yung natipid ng ating pamahalaan dahil sa aking pagbubusisi sa national budget. Ang sinasabi ko doon, ang message ko, yung mga pinapangako ng mga tumatakbo, ginawa ko na, maski nung chief PNP ako, lumaban ako sa corruption, at ginagawa ko pa hanggang ngayon na senador ako. So ang aking mensahe sa ating mga kababayan, wag lang tayong tumingin doon sa panglabas na mga ginagawa ng ating mga kandidato. Maging mapanuri, maging discerning, nang sa ganon, masuri natin ano ba yung mga ginawa na, ano ba yung track record, ano ba yung competence ng mga kandidato. Kasi after all, isang araw silang hari sa polling booth. Ano? At 6 na taon ang pagdurusahan at kanilang magandang magiging karanasan kung tama yung kanilang pagpili at kung mali naman ang pagpili nila, 6 na taon sila magdurusa. So yun ang aking mensahe, yung ating mga kababayan dapat maging mapanuri na at saka hindi naman matalino kundi parang tingnan na yung kinabukasan ng ating bayan. Sa halip na yung mga panandalian na pwede sila magbigay sa kanilang ng kaligayahan tulad ng halimbawa 1,000, 2,000, 5,000 piso kapalit ng kanilang boto. So dapat talaga maging mapanuri lahat tayo. With that, maraming salamat po sa oras na ibinigay nyo sa Bombo Radio Philippines sa Senator Ping Lacson. Thank you Gerald and Jane at sa ating mga tagapakinig, tagapanood. Magandang umaga sa atin lahat. Samantala, nagsimula na itong automated election system or yung tinatawag na AES, ballot printing para sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM. Kahapon po yan, Enero 23. Ayon kay Comelec spokesperson James Jimenez, ang printing ng mga balota para sa May 9 elections ay nagsimula kahapon alas 11:27 ng tanghali sa National Printing Office o sa NPO. Unang naprinta na mga balota ay para sa Lanao del Sur. Naabot po yan sa 658 or 685,653 yung bilang. Nakabahagi lamang ng 2,588,193 na total number ng BARMD ballots na kailangang iimprenta. Dagdag pa ni Jimenez na kumpleto na itong printing ng manual local absentee voting or yung LAV at overseas absentee voting ballots para sa May 9 elections. Baguguritang Enero 20 nang unang magsimula itong printing ng mga manual ballots.
Samantala naman, aminado si Justice Undersecretary Deo Marco na sa unang pagkakataon sa nakalipas na 5 taon, bigo ang autoridad na maaresto ang mga pumugang bilanggo sa New Bilibid Prison, Kamakailan. Kadalasan kasi anya, nare-recover naman ang mga tumakas na bilanggo sa loob ng 24 hours. January 17 nang tumakas ang 4 na bilanggo sa maximum security compound ng National Penitentiary kung saan 2 ang nabaril patay sa kasagsagan ng manhunt habang 2 naman ang at large pa rin sa ngayon. Gayunman, sinabi ni Marco na nakipag-ugnayan ng Bureau of Corrections sa Philippine Coast Guard at Philippine National Police para sa deployment ng mga tracker teams para sa pagkakahuli ng mga pinaghahanap pa rin sa ngayon na pumugang bilanggo. Sa kabilang dako naman sa inisyal na investigasyon sa pangyayari, sinabi ni Marco na natukoy na talagang pinagplanuhan ng mga pumuga ang kanilang pagtakas. Mayroon pa nga anyang dala-dalang ammunitions at firearms ang mga tumakas na bilanggo. Kaugnay niyan, bumuo na ang Bureau of Correction ng Task Force para pag-aralan ang paglilipat ng New Bilibid Prison para masolusyonan ang siksikan po ng mga bilanggo sa National Penitentiary. Ayon po yan sa isang opisyal ng Department of Justice. Ayon kay Justice Undersecretary Deo Marco, isa sa mga tinitignan ngayon ng Bucor ay ilipat itong NBP sa isang mega prison doon po sa Nueva Ecija. Gagawing mabilis anya ang pag-uusap hinggil sa usapin na ito dahil nakipag-ugnayan na rin ang DOJ sa Malacanang patungkol pa rin dito. Sa ngayon, mayroon din anyang panukalang batas na nakabinbin sa Kongreso para sa pagtatayo ng hiwalay na jail facilities sa mga lugar na mayroong mataas na crime rate. Baguguritang noong 2019 ang inirekomenda po ni Senator Laila De Lima ang pagtatayo ng isang mega facility sa Nueva Ecija para masolusyonan ang lumalalang congestion sa NBP. Ito yung state-of-the-art prison facility na ito ay itatayo sa loob ng Magsaysay Military Reservation for persons deprived of liberty. Bombo Weather Update. Mas marami pang mga lugar inalerto ngayon sa Visayas at Mindanao dahil sa paglapit ng low pressure area. Ang Eastern Visayas at Caraga region maaring bahain ayon yan sa Pag-asa. May karagdagang detalye si Bombo Dennis Hamito. Krusyal ang magiging lagay ng panahon sa ilang bahagi ng Visayas at Mindanao dahil sa patuloy na paglapit ng low pressure area. At ayon nga sa ulat ng Pag-asa, namataan ang namumunsama ng panahon sa layong 445 kilometro. Yan ay sa silangan ng Surigao City dyan sa Surigao del Norte. Ang low pressure area na ito ay maliit pang tsansa na maging isang ganap na bagyo, ngunit ang extension ng naturang namumunsama ng panahon ay nagdadala na ng mga pag-ulan sa malaking parte ng Eastern Visayas, Central Visayas, Caraga Region, Northern Mindanao at Davao Region. Ang mga lugar na ito ay posibleng bahain kung magpapatuloy ang mga pagbuhos ng ulan dahil nga dito sa presensya ng makapal na kaulapan. Maliban dyan ay inaasahan din na tatawid ang namumunsama ng panahon kaya mas matindi pa na mga pag-ulan ang aasahan sa pagsapit ng araw ng Martes. Dito naman sa hilagang parte ng bansa ay amihan ang umiiral na siyang maaaring magdulot din ng mga pag-ulan lalo na sa dakong hapon at gabi. Bahagya namang inaasahan na lalakas pa ang pag-iral ng amihan at unti-unti na namang lalamig sa ilang bahagi ng ating bansa bago pa man pumasok ang buwan ng Pebrero. February kasi ang inaasahan na huling parte o last hurrah para dito sa hanging amihan. Kaya't ang malamig na hangin ay maaasahan muli dito sa malaking parte ng ating bansa, lalo na dito sa northeastern section, yung area ng Cagayan Valley at maging ang Quezon at Kabikulan ay makakaranas din ng malumigmig na hangin habang dyan sa Mountain Province ay mas malamig ang magiging temperatura dahil yan ay mataas na parte ng ating bansa. Bombo Dennis, Yes, may naranasan na ba yung pag-ulan ngayon dyan sa Mindanao region dahil sa epekto ng LPA, Bombo Dennis? Tama yan, Bombo Gerald. Nakikita natin dito sa satellite and surface data ng Pag-asa na yung cloud cluster ay umaabot dyan sa naturang lugar. Although 445 kilometers away
dyan sa east ng Surigao City. Pero yung kanyang extension para kasing may buntot itong low pressure area na ito. Kaya may mga pag-ulan ang na-experience. Kahit itong weekend, Bombo Gerald, may mga inuulan ng lugar dyan. Lalo na yung mga direct hit ng Typhoon Odette at yung mga lupa kasi dyan. Tapos yung mga punong kahoy ay nagkaputol-putol nung kasagsagan ng napakalakas na bagyo. So ang tendency, walang gaanong humihigop ng tubig, ulan, kaya mas madaling bahain yung mga lugar dyan sa naturang area at ang pag-iingat ay panawagan ng NDRRMC at ng Pag-asa na rin Bombo dyan. Oo, lastly, Bombo Dennis, LPA pa lang sa ngayon itong naturang sama ng panahon. May chance na maging bagyo ba ito, Bombo Dennis? Maliit ang chance na maging ito'y ganap na bagyo at kung sakasakali man, Bombo Gerald, ay magde-develop ito o aabot sa 45 kilometers per hour yung kanyang taglay na hangin, tatawagin itong bagyong Agaton. Gayunman ay sa kasalukuyan hindi natin nakikita. Within the next 24 hours na ito'y magiging ganap na bagyo, lalo't 445 kilometers away na lang from the landmass. Ibig sabihin, mas konti na lang yung kanyang buwelo. Gayunman, may mga bagyo kasi na nabuo ng malapit sa lupa nitong mga nakalipas na pagkakataon at nagdulot din ng malaking epekto sa ating bansa. So hindi totally inaalis yung ganong posibilidad, pero dito sa development ay maaaring gumugol ito ng mas mahabang panahon para mag-develop pa bilang isang panibagong sama ng panahon para sa taong 2022. Kung sakasakali ito yung magiging una, Bombo Gerald, pero well, sa bahagdan na pinapakita at pamantayan ng Pag-asa, maliit ang tsansa nito na maging bagyo. Pero ito'y tatawid dyan sa Mindanao at central portion ng Visayas hanggang dun mag-exit sa May Palawan. Kaya kahit hindi maging bagyo, makakapinsala ito sa mga lugar na binabanggit natin. Okay, Bombo Dennis. Mula sa Bombo Weather Center, ako si Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, pumalo na sa 318 ang bilang ng mga lumabag sa ipinapatupad na nationwide GAN ban na ipinapatupad ng Commission on Elections sa COMELEC. Ayon pa sa PNP, nadagdag dito ang 41 GAN ban violators kung saan karamihan sa kanila ay pawang mga sibilyan. Lahat anya naman na aresto ay kanila nang sinampahan ng kaukulang kaso. Sa kasalukuyan ay mayroong 45,638 na checkpoints ang inilagay ng kapulisan sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sa iba pang mga balita, todo ang panawagan ngayon ng Presidential Task Force on Media Security sa mga media practitioners na huwag baliwalain kapag may natatanggap daw na banta sa buhay, lalong-lalo na galing po sa mga politiko ngayong papalapit na ang May 9 elections. Sa panayam ng Bombo Radio Philippines kay PT Foms Executive Director Joel C. Egco, sinabi nitong tuwing sasapit hanggang matapos kasi ang halalan ay nakakatanggap sila ng mga report na may mga media practitioners na nakakaranas ng panghaharas ng mga kandidato o yung mga supporters ng mga kandidato po. Kaya naman bumuo itong PT Foms ng Media Security Vanguard na tututok sa mga mamamahayag para hindi na maulit itong pananakot sa mga mamahayag po sa itong pananakot sa kanila ng politiko. Layo ng programang maprotektahan ang mga journalist habang isinasagawa nito ang kanilang mandato sa halalan. Yung maghahatid po yan ng pinaka-latest na update sa halalan. Narito pa ang tinig ni PT Foms Executive Director Joel Egco sa panayam ng Bombo Radio. Sabihin na po nating corny or OA, no? Kung may na-feel kayo na hindi kayo ligtas, isumbong nyo po sa amin. Follow your instincts. No? That is number one. Hindi po pwedeng biruin. May text message, may chismis, may bulong na ikaw ay papatayin. Huwag nyong bibiruin yan. Seryosohin ninyo yan. Yan ang tinatawag po namin na first sign of trouble. At kung may chismis man, hayaan nyo na po. Basta isumbong nyo sa amin, kami ang magve-verify. Now we are well within the election season. Maingat po tayo dapat lagi, no? Alam naman natin, personalan ang politika pagdating sa ilalim sa mga lokal. Huwag na po tayong mag-denial stage. Huwag na tayong pumunta ron. Huwag na mag-deny na tayo walang kaaway. Hindi nyo po naiintindihan yon. No? Pag may galit sa inyo, galit po sa inyo yon. So ibig sabihin, seryosohin yung mga ganong information.
Kapag kayo ay may napitik, mga kapatid sa hanap buhay, may napitik, may na-criticize, whatever, lagi nyo pong tatandaan, meron na talagang nagagalit. Hindi man yung tao, yung pamilya niya, yung mga supporters niya, o yung kanyang mga, may mga, kung medyo corrupt yung binabanata natin, may mga nakikinabang sa kanya na maaaring magalit sa atin. Laging tatandaan, lastly, Bombo Gerald and Ever, yung prinsipyo po ng tao, TAO, truth, accuracy, and objectivity. Yung pong tao principle ang siyang number one nating depensa. Samantala, aminado naman si Egco na sa rehiyon ng Mindanao pa rin itong may pinakamaraming insidente ng panghaharas sa mga media practitioners. Isa mo na sa mga pinakamalagim na ditong insidente itong Maguindanao Massacre na mahigit 30 ang namatay na mga reporters po yan, mamamahayag. Kapilang po dyan yung reporter ng Bombo Radio Philippines na si Bombo Bart Maravilla. Samantala naman ang Department of the Interior Local Government binalaan ang mga politiko laban sa media violence. Tiniyak mananagot ang mga ito sa batas. May paghulat si Bombo Annalise Soberano. Binalaan ng Department of Interior and Local Government ang mga politicians at maging ang kanilang mga supporters na mananagot ang mga ito sa batas kapag napatunayang sangkot ang mga ito sa anumang uri ng violence laban sa mga miyembro ng media. Ang nasabing hakbang ay parte ng proactive measure ng gobyerno para protektahan ang mga media workers, journalists at iba pang mga media practitioners. Nais kasi masiguro ni Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo na sapat ang proteksyon at seguridad ang mga may sapat na seguridad at proteksyon ng mga media na magko-cover sa 2022 national and local election. Ayon kay Anyo, nagsanib-puwersa ang DILG, PNP at Presidential Task Force on Media Security para bumuo ng safe and healthy spaces para sa mga media practitioners para sa nalalapit na halalan. Nasa 1,899 PNP focal persons ang makikipagtulungan sa PTFOM special agents na siyang tutugon sa mga issue na may kaugnayan sa mga media workers, lalo na sa pagbibigay ng proteksyon at pag-iimbestiga sa mga kaso. Ayon naman kay DILG spokesperson Yusek Jonathan Malaya, ang mga PNP focal persons ay magsisilbing first line of defense, ang unang makakatanggap ng impormasyon at tutugon sa mga bantang na i-report sa kanila, at sila din ang in charge sa pag-expedite sa investigasyon at resolution ng mga cases of violence, threats at intimidation laban sa mga journalists sa pakikipag-ugnayan yan sa PTFOM Special Agents. Pakinggan natin si DILG spokesperson Yusek Jonathan Malaya. Ganda po nitong inisyatibong ito. We are very supportive of this initiative as mentioned by Secretary Anyo in his keynote speech this morning. The DILG is honored to be part of this effort in fostering and facilitating the protection of the media as the fourth estate. Sabi nga po ng Supreme Court, no? The mass media in a free society upholds the democratic way of life. They provide the citizens with relevant information. So tama lamang na tayo po sa ating sa Philippine National Police at sa DILG organization should do its utmost in proactively protecting and defending the welfare of our members of the fourth estate or members of the media. Okay, so maraming salamat po muli. Good luck to our PNP PIOs who will be serving as focal persons on media security. Kayo po ang first line of defense natin sa protection natin sa ating mga journalists. At kami po sa DILG, we wish to issue this warning against all politicians who are planning to inflict harm on the media. Through the PNP focal persons or vanguards, we will make sure that you are prosecuted and you are held accountable. Muli po. Yan si DILG spokesperson Yusek Jonathan Malaya. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio. Boom!
Binigyang diin naman ni Presidential Aspirant Vice President Leni Robredo ang kahalagahan na isulong ng gobyerno ang regularisasyon at kapakanan ng mga medical workers lalo na ngayong pandemya. Ayon po kay Robredo, mas maeengganyo ang mga medical workers na manatili sa Pilipinas kaysa maghanap ng trabaho sa ibang bansa para sa mas mataas na sweldo kung hindi sila saklaw ng personnel salary cap. Dagdag po ni Robredo, kailang matanggap ng mga frontliners ng buo at sa oras ang kanilang mga benepisyo sa ilalim ng Magna Carta for Health Workers. Ayon kay Robredo, isusulong din niya ang pagbibigay ng mas marami pang benepisyo para sa mga healthcare workers sa pamagitan po ng isang executive action tulad ng libreng regular na COVID testing, bayad na COVID sick leaves at transportation at meal allowances. Todo ngayon ang paalala ng Philippine Statistic Authority sa mga Philippine Identification System Registrant na ingatan ang registration transaction slip at panatiling confidential ang mga personal na impormasyon. Sinabi ng PSA na huwag i-post sa social media ang kanilang transaction slip para hindi malagay sa alanganin ang kanilang mga personal information na posibleng mapasok ng mga hackers o ang gamitin sa maling paraan. Ayon pa sa PSA, ang transaction slip ay naglalaman ng private information ng registrant. Malaga raw ang transaction slip para masigurong maibigay ang PhilHealth o PhilID sa tamang may-ari. Ang PhilPost lamang umano ang official career partner ng PSA at tatangkay nilang maibiyahin na ang PhilID sa mismong tirahan ng registrant. Nilinaw ng PSA na walang bayad o libre na ito kaya't wala lang dapat bayaran ang tatanggap ng ID. Ang mga hindi natanggap na PhilIDs ay ipapadala naman sa mga designated post office na malapit sa may-ari at pwede na itong kunin sa loob ng 30 araw. Sa pamamagitan ng PhilSys ay may iwasan na ngayon ang inefficient at mahal na physical documents, processes at credentials. Ang Republic Act 11055 o Philippine Identification System Act ay pinirmahan ni Pangulong Rodrigo Duterte noong August 2018 na layo makagawa ng single national ID sa lahat ng mga Filipinos at resident aliens. Pwedeng gamitin ang national ID na valid proof of identity para yan sa mga public at private transactions, enrollment sa paaralan at ang pagbubukas ng mga bank accounts. Mas mapapabilis na rin ang transactions sa gobyerno dahil iisang ID na lamang ang ipipresenta kapag makikipagtransaksyon. Samantala, nakatakdang isagawa itong turnover ceremony ng unang batch ng military assistance mula sa Chinese government na 1 billion pesos sa buwan po ng Pebrero. Ang unang batch ay nakakahalaga ng 614 million pesos. Idineliver noong nakaraang linggo. Sinabi ni Chinese Ambassador Wang Xilian na karamihan sa makagamitang iti-turnover sa susunod na buwan ay mga behikulo. Ang donasyon ay bahagi ng commitment ni Chinese President Xi Jinping noong 2019 para alalain suportahan ng gobyerno ng Pilipinas sa counter-narcotics at counter-terrorism campaign. Noong 2020 nang ipangako ni Chinese State Councilor at Ministry of National Defense Wei Fenghe itong 1 billion pesos na halaga ng military donation dito sa bansa. Umaasa si Fenghe na malaking tulong ito para mapanatili ang kaayusan sa bansa at malabanan ang terorismo at magamit din para sa humanitarian assistance at disaster response mission. Nangako naman ang China na tuloy-tuloy ang kanilang suporta sa Pilipinas sa disaster relief at recovery efforts at ang AFP capability building. Kung maalala, noong Enero 16, dumating sa bansa ang rescue at relief equipment na formal na itinurn over po sa Department of National Defense at Armed Forces of the Philippines. Samantala, itong Dinagyang Festival 2022 naging matagumpay ang Bombo Radio Philippines. Pinapurihan po ng Iloilo City Government sa matagumpay na Dinagyang coverage. Samantala, yung suspect sa pamamaril patay sa 3 katao sa Masbate, tinutugis na ng mga otoridad. At sa susunod naman na linggo para sa ating business news, sa sunod-sunod na 4 na linggo, mayroon pong ipatutupad na naman na big time oil price hikes. Asahan po yan bukas. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! Guys, it's me, Donnie. Wacko Donnie.
Huwag niyo na tanong kung bakit. Basta try niyo na ang Dunkin' Waco Bucket. That's 15 Choco Waco Munchkins with 10 Premium and 15 Classic Munchkins for $3.49. At may dozen Classics with Mini Waco Bucket din for $2.99. Waco sa Choco Waco? Mag Dunkin' Waco Bucket like me. Waco Donnie, Dunkin' Donnie. See posters for details. Promo runs from December 28 to January 31, 2022 per DTI Fair Trade Permit number FTEB 131128 series of 2021. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ang Dinagyang Festival 2022 naging matagumpay. Ang Bombo Radio Philippines pinuri naman ang Iloilo City Government sa matagumpay na Dinagyang coverage. May live report ng Bombo Radio Iloilo. Magandang umaga, Bombo Jane, Bombo Gerald. Naging makulay at matagumpay ang Digital Dinagyang 2022. Tema ng selebrasyon, ang padayon ni Iloilo upod kay Senior Santo Niño. Sa awarding ceremony, champion ang Tribo La Paz na tumanggap ng 100,000 pesos na premyo. First runner-up naman ang Tribo Lapus na tumanggap ng 75,000 pesos. Second runner-up naman ang Tribo Molo na tumanggap ng 50,000 pesos na premyo. Third runner-up naman ang Tribo Haro na tumanggap ng 35,000 pesos. Nahakot rin, Bombo Jane, Bombo Gerald, mga kabombo, ng Tribo La Paz ang lahat ng technical awards na kinabibilangan ng Best in Live Performance, Best in Film Performance, Best in Choreography, Best in Music, Best in Costume Design, at Best in Production Design. Tumanggap ng 10,000 pesos ang Tribo La Paz sa bawat technical awards na natanggap. Apat naman sa 5 special award ang nakuha ng Tribo La Paz na kinabibilangan ng Best Choreographer, Best Musical Director, Best Production Designer, Best Costume Designer, at Best Videographer. At samantala, Best in Discipline naman ang Tribo Molo. Tumanggap naman ng 5,000 pesos na premyo ang bawat special awards. Samantala, pinasalamatan naman ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas ang Bombo Radio Philippines at Star FM sa matagumpay na coverage ng Digital Dinagyang 2022. Pinasalamatan rin ng alkalde ang chairman ng Florete Group of Companies na si Dr. Rogelio Florete na member of the board ng Iloilo Festivals Foundation Incorporated o IFFFI na pag-alaman ng Iloilo Festivals Foundation Incorporated ang siyang punong abala sa Digital Dinagyang 2022. Pakinggan si Iloilo City Mayor Jerry Treñas. Gagalak ako sa nangyari Digital Dinagyang 2022. Maganda ang performance. Pinakita talaga ng Ilonggo ang abilidad ng mga taga-Iloilo. Nag-congratulate ako sa lahat, especially sa mga nananalo at saka sa Iloilo Festivals Foundation. Pinakita nila na andyan tayo sa pandemic, magawa nila ang maganda na celebration na Dinagyang. Pasalamat ko sa Bombo Radio Philippines at sa Star FM nga gin-cover gid ninyo live nga may mga stasyon ng Bombo Radio kag Star FM. Hopefully by next year baka face-to-face na ta. Dapat nga pasalamatan ko kay Miss Dr. Relio Florete, isa sa mga members of the board sang aton nga Iloilo Festivals Foundation Incorporated. And they have continued to help out sa aton nga selebrasyon sa mga festivals naton. Napakinggan si Iloilo City Mayor Jerry Treñas, Bombo Gerald, Bombo Jane. Kumusta ngayon yung sitwasyon dyan at kailan formal na magtatapos itong Dinagyang Festival? Kagabi, Bombo Gerald, Bombo Jane, mga kabombo, nagtapos na itong highlight ng Dinagyang Digital 2022 at yun nga itinangha na kampiyon ang Tribo La Paz sa tumanggap ng 100,000 pesos. So ngayon back to normal na ang sitwasyon dito sa bahagi ng Iloilo City. Bombo Gerald, Bombo Jane. Si Bombo Jane may katanungan din na Bombo Jane, go ahead. Oo, Bombo Christian, curious lang ako, yung nasa likod mo, yun ba yung tinatawag na Dinagyang Public Art? Tama, Bombo Jane, at mural ito made of mga semento ito na inuukit ng mga artists dito sa bahagi ng Iloilo City. Bombo Jane, maganda. Okay, maraming salamat. Mag-ingat kayo dyan, Bombo Chris.
Sir Dean Bombo, Gerald Bombo Jane. Live dito sa bahagi ng Iloilo City. Ito si Bombo Christian Losada. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bombo. Samantala, kinansela po ng Commission on Elections First Division itong Certificate of Candidacy o COC ni Dato Alipax Mangudadato para sa pagka-gobernador ng Sultan Kudarat. Una rito naghain ng petition for lack of residency laban kay Mangudadato na incumbent mayor ng Datu Abdullah Sangkitaon sa Maguindanao. Ang petisyon ay inihain po ng isa pang gubernatorial candidate na si Sharif Akil Mangudadato. Ang petitioner ay dating beauty queen at asawa po yan ni Maguindanao 2nd District Representative Esmael Toto Mangudadato. Base sa desisyon ng COMELEC, ang record ng kaso ay ipapasa sa Law Department ng Komisyon para sa pagsagawa ng preliminary investigation. Nilinaw din ng COMELEC na hindi pwede rito yung tinatawag na substitution dahil kinansela nga itong COC at na itong na-disqualify lamang na kandidato yung kailangan ng substitution. Nag-issue naman ng dissenting opinion si Commissioner Marlon Casquejo na miyembro ng First Division. Dahil sa desisyon ay sigurado na ang panalo ni Akil Mangudadato dahil siya lamang po sa ngayon ang tumatakbo para sa naturang posisyon. Hindi pa naman nagbigay ng statement si Mayor Mangudadato sa naturang desisyon. Ang alkalde po ay anak ni dating Maguindanao Governor Bay Mariama Sangki Mangudadato at itong Sultan Kudarat Governor Suharto Teng Mangudadato. Samantala naman, sinuportahan ng National Movement for Free Elections NAMFREL ang naging payag ng Commission on Elections sa pagtanggi nilang nabiktima ng hacking ang database nila. Sinabi ni NAMFREL Chairman Goz Lagman na may mga nakausap siya mga opisyal ng COMELEC ukol sa nasabing aligasyon. Dagdag pa nito na matapos sa lumabas sa nasabing balita ay agad nitong tinawagan ang kakilala niya si COMELEC at dito kinumpirma na walang anumang nangyaring pagnanakaw ng kanilang database. Kahit anya ito ay na-hack, ay mayroon umano itong backup. Sa kasalukuyan ay patuloy ang kanilang pakikipag-ugnayan si COMELEC para sa paghahanda sa nalalapit na halalan sa buwan ng Mayo. Samantala, tunguhin natin itong mga balita sa probinsya. Yung suspect sa pamamaril patay sa 3 katao po sa Milagros doon sa Masbate. Tinutugis na po yan ng mga otoridad. May update ang Bombo Radio Legazpi. Patuloy na pinaghahanap ng mga otoridad ang mga sospek na nasa likod ng pamamaril sa Barangay Kapakolan, Milagros, Masbate kung saan 3 kataong namatay at 5 iba pang nasugatan. Inalerto na ng PNP ang mga police station sa kalapit na bayan upang magsagawa ng pagpapatrolya at checkpoint sa mga maaring daanan ng mga sospek. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Police Major Rostom de la Torre, hepe ng Milagros PNP, lumabas umano sa kanilang investigasyon na nasa loob lang ng kanilang tahanan ang mga biktima na bigla na lamang napaulanan ng bala ng mga sospek gamit ang caliber 9mm, caliber 45 pistol at caliber 5.56 rifle. Agad na binawian ng buhay sa naturang insidente sina Benji Kataga, Junel Verona at Jeda Ravin, habang sugatan naman at nagpapagaling pa sa ospital sina Juanito Kataga, Artemio Kataga, Michelle Kataga, Nino Rosero at Filomena Dizon. Hindi pa rin malinaw sa ngayon kung ano ang posibleng motibo sa krimen, subalit may person of interest na umano ang PNP na posibleng nasa likod ng pamamaril sa 2 pamilya. At agad-agad naman pong dinala ito sa Masbate Provincial Hospital for immediate medical treatment po. Para sa inyong kaalaman, sir, Milagros MPS patuloy po ang pag-imbestiga sa kalulutas ng insidenteng Ang bagay na naging payag ni Police Major Rostom de la Torre, ang hepe ng Milagros PNP. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Legazpi para sa Bombo Network News. Bombo Romeo Bilardo Jr. para sa Pambasang Radyo ng Pilipinas, the number 1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! 8.6 million pesos na halaga naman ng marijuana na sabat ng otoridad sa Kalingalan, Kaluang, Sulu. Ating alamin ang report ng Star FM Zamboanga.
Umabot sa kabuuang 8.6 million pesos na halaga ng fully grown marijuana ang nasamsam ng operating forces ng 4th Marine Brigade kasama ang PIDEA Regional Office BARMM at iba pang mga ahensya ng gobyerno sa Barangay Masjid Baile, Kalingalan, Kaluwang, Sulu kahapon Enero 23, dakong alas 7:30 ng umaga. Nasa mahigit kumulang 1 ektarya ng plantasyon ng marijuana ang nakita sa lokasyon. Sa kasamaang palad, hindi namataan ang mga nagtanim ng nasabing marijuana na kinilala bilang sina AKA Banban at AKA Aksan. Sa ngayon ay patuloy pa rin na iniimbestigahan ang lokasyon ng nasabing plantasyon para sa wastong disposisyon. At yan ang ulat mula rito sa himpilan ng 93.9 Star FM Zamboanga. Ito si Star DJ Danny para sa Bombo Network News at Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Police Report. Mayroon pong dalawang lalaking tutulong sana sa isang babaeng na kuryente sa Ilocos Sur patay at via update ang Bombo Radio Vegan. Patay ang dalawang lalaking tutulong sana sa isang babaeng na kuryente habang nagsasampay ng nilabhang damit sa barangay Amgid, Candon City, Ilocos Sur. Nakilala mga namatay na biktima na sina Rolando Garilato Tabuso, 62 anyos at si John Raymar Fuller Tabuso, 22 anyos, habang sugatan naman si Marilyn Mangayayam Tabuso, 42 anyos sa pare-parehong residente sa nasabing lugar. Ayon sa Candon City Police Station, nakatanggap sila ng report mula sa Ilocos Sur District Hospital sa Salcedo ukol sa pagkakakuryente ng mga biktima, ngunit dalawa sa kanilang ang dead on arrival at ang mga ito ay sina Rolando at John Raymart, habang sugatan sa leeg at dalawang kamay si Marilyn. Sa isinagawang investigasyon na pag-alaman na habang nagsasampay ng nilabhang damit si Marilyn, ay aksidente nitong nahawakan ng live wire at nakita umano ni na John Raymart at Rolando, kaya tinulungan nila, ngunit nakuryente rin sila na sanhin ng kanilang pagkamatay. Yan ang balita mula rito sa Bombo Radio Vegan para sa Bombo Network News. Si Bombo Maylin Cabanilla nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at undisputed #1 sa Ilocos Sur. Basta Radyo Bombo. Bombo International News. Mas pinalakas pa ni U.S. Secretary of State Antony Blinken ang kanyang babala laban sa gagawing pagsalaki ng Russia sa Ukraine. Sinasabing isang karagdagang puwersa ng Russia ang papasok sa Ukraine kung saan ito ay magre-resulta sa matinding tugon ng Amerika at mga kalyado nito. Sinabi ni Dana Bash ng State of the Union na kapag ang isang karagdagang puwersa ng Russia ay pupunta sa Ukraine sa isang agresibong paraan, ito ay mag-udyok ng isang mabilis, matindi at nagkakaisang tugon mula sa kanila at mula na rin sa Europa. Bombo Business News. Sa ika-4 na sunod na linggo po, asahan ito na namang malakihang aumento sa presyo ng produktong petrolyo. Ayon sa mga energy sources, papalo po sa 1 peso 50 centavos hanggang 1 peso at 60 centavos sa kada litro ang itataas ditong presyo po ng gasolina. Sa diesel naman, 1 peso 80 centavo hanggang 1 peso 90 centavos naman sa kada litro. Samantalang sa kerosene, mayroon din pong aumento na 1 peso 60 centavos hanggang 1 pesos at 70 centavos. Ang oil price adjustment ay karaniwang inaanunsyo sa araw ng Lunes at ipinatutupad sa araw naman ng Martes. Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. Bombo Foreign Exchange Update. Palitan naman po ng piso kontra sa ibang currencies ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang US dollar sa ngayon katumbas ng 51 pesos 42 centavos, Singaporean dollar 38 pesos 17 centavos, ang Hong Kong dollar 6 pesos 60 centavos, ang euro ay 58 pesos 18 centavos, habang ang Saudi Arabian rial ay 13 pesos at 71 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives.
We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buno. At ako naman si Bombo Gerald Biule para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 4 minutos ang nakaligada sa takna ang alas 8 sa aga. Welcome dali sa pagpangalaga sa Bombo Hanay Big Time. Adlaw sa Lunes sa Pets 24 sa bulan sa Enero sa mga 2022. Ikapat ang adlaw sa Lunes sa unang bulan sa mga year 2022. At na pag-welcome sa ating mga suking mga tagpalamati diri sa may syudad sa Bacolod, sa may probinsya sa Negros Occidental, sa bilog Negros Island, sa bilog bandang Western Visayas. Sa ka man nga bahin sa kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sang Bombo Radyo Bacolod. Welcome na diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay Big Time. Sabong aga mangin kaupod ang inyong alagad si Bombo Erlin Bayonita. Upda na kita sa Lasan Wava Media ang atak na subong aga sa pagdulong sa inyo sa mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwasang pungsod sa subong mana, mga balita sa bataga sa hinampang kagabalita sa artista. Karon ano bala ang mga topiko kaga sa buong mana mga balita nga aton sa pagatutukan na diri sa aton sa nga palatuntunan sa Bombo Hanay Big Time sa mga balita lokal. Ato na karon nga ibalon ang pinakaulihing investigasyon sa hinigaran na Municipal Police Station sa nga kaso ni Police Corporal Nestor Madalo assigned sa Maya Bacolod Police Station 5 pero nasapuan nga wala na sa nga kabuhi kahapon dira sa Maya Banga Akas sa Barangay Pilar Banwa sa hinigaran. Komplikado nagapon na sa karon na banwa ining istorya sa likod sa pagkasapo sa bangkay ni Police Corporal Nestor Madelo dira sa may banwa sa hinigaran kagakon na paano ini siya ginabawian sa kabuhi. Kaya mera man sa nagagwa nga siya ang basig ginabilin sa sining abyan gining si Constantino isa man ka force multiplier sa barangay Granada
si Constantino Canoy alias JR. Pero tiba si maya posibilidad naman nga may ginapadulungan na sila dira sa maya banwa sa hinigaran nga mo niya ang nagapatay sa kay Madalo, and then isa na lang yang nga nagbalik diri sa maya syudad sang Bacolod ining si Constantino Canoy. I-check ka na karon sa report with Bombo Grace Lobaton. Sige, okay na tanong with the Bombo Grace. Sige, check ka tananaya ang patrol. Meron sang isa ka flash report. May isa ka nagsusa ka lalaki nagsunog sa iyang balay o pod man ang iyang kaugalingon dira sa may barangay Malingin, syudad sang Bago, subong gid lamang aga. I-check ka natin na sa piya ka linya with Bombo Grace Lobaton. Bombo Grace, come in. Marlene, isa ka lalaki ang patay matapos madalas no ang iya siningalawas sa nagluntad nga sunog mismo sa iya nga puloy-an dito sa Purok sa Lisay, Barangay Malingin, syudad sang Bago. Marlene, ang edad sa isang lalaki 37. Okay. Bombo Grace. Kakaisahan lang, Marlene. Oo, bali nadala lang siya sa sunog, no? Hindi nga hunggod niya ngayon sunog balay niya. Marlene, ako pa ng paan sa current information kung hungod ini nga sunog o kung nadala lang sa sunog, Marlene. Sige, sige. So, Marlene, para sa tugang update at namatayan karon, once nga makalabot kita sa area. Lisay po po, Grace Nabaton para sa Bombo Flash Report, para pong palagan sa Pamasa Radyo na Pilipinas, consistent overall number 1 sa nakalabas sa radyo. Bombo! Bombo Flash Report! Madamong salamat kay Bombo Grace Lobaton. Balikan na nato na karon na direkta dira sa maya barangay Malingin na syudad sang Bago kon sa din meron sa isa ka lalaki ang ginapayag na upo diri sa pagkasunog sa iyang balay. Kag ginabawian na gid sang kabuhi subong gid lamang nga aga. Sa iban na pang mga balita lokal, ato na sa niyang pagdiskusyonan diri sa aton sa ning palatuntunan sa Bombohanay Big Time. Kasunod sa executive order ni Bacolod City Mayor Evelio Bingal Leonardia nga lifted na ining RT-PCR test requirement para sa mga travelers coming from Panay Island. Nagahulat naman sa karon ng mga shipping companies sa executive order gamong manibali ang balos ni Iloilo City Mayor Jerry Trañas. I-check ka na karon sa report with the Bombo Franz Andrew Burgos para ti mag-apply gid lamang ini sa mga fully vaccinated nga mga biyahero. By the way, atensyon sa mga motorista, meron na naman sang panibago nga pagsaka sa presyo sang produktong petrolyo buwasaga. Iway na gini sang katapusan ng pagsaka sang presyo sang krudo kag gasolina. Base man na diri sa ginpagwa nga advisory sa mga oil companies. Sa mga balita nasyonal, nagasugod na ang Commission on Elections sang pag-imprinta sang mga balota nga mo ni ang magagamiton naton sa piniliaya sa Bayon 9. Kahapon ang adlaw base diri sa report sang Department of Health nadugangan sang malapit 30,000 o kon 29,828 ang kaso sang COVID-19 sa Pilipinas. Pero mayo man kay kadamo man sa mga nag-recover kag dasig lang man bala mag-ayo halin na diri sa may respiratory illness. Pero nadugangan sang sa 107 ang numero sa mga nagkalamatay. Sa iba na pang mga balita nasyonal, nagpasalig sa karon ng Department of Health sang continuous padayon ng COVID-19 benefits para sa mga healthcare workers. Nagwa naman sining pagpatuman sang one COVID-19 allowance, pero may pila diri ka mga way na uyunan ang mga grupo mismo sa mga health workers. Kaya ang ospital na diri ang mag-determinar kung bala ang ining health worker ang exposed o kung mild lang binadira o kung hindi man gid siya mo naka-exposed so mga depende na dira ang kadakuon sang kantidad kay mo nga mabaton. Tanan na lang tani ang talalapod bala sa lalama ang ilang mabaton sa buni ang ginaduso nila.
Manginakaw po dato na karon ng Secretary General sa Filipino Nurses United, Mama Jocelyn Andamo. Sa report diri sa Philippine National Police, naman ginamo na subong kadamo ang numero sa mga violators diri sa ginapatuman ng no vaccination, no ride policy. Ilabay na dito sa bahin sa Metro Manila. Sa iba na pang mga balita sa Balita International, sa mga lamang aga ginamando na sa Estados Unidos sa mga pamilya sa ilang mga staff sa embassy sa Amerika dito sa Ukraine nga sila ang mag-depart na. At magapauli na lang, especially ini mga non-essential staff pwede nang makabiya. Ang din nga nagapadayon naman ang atensyon kag nagainit pa ang atensyon between Ukraine and then ang Russia. That is why nga nagpanawagan sa bong si Pope Francis sa World Day of Prayer for Peace sa bangod sining Russia-Ukraine crisis. Sige, kaiban pa nga mga impormasyon kag mga balita banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan na Bombohanay Big Time. 12 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Bangod sining nga nagadamong kaso sa COVID-19 sa Pilipinas, kaga kadamo man syempre sa mga healthcare workers nga sila ang exposed diri, kaga sila ang nagatatap sa mga pasyente nga mayara sang ining COVID-19 o kung nagapositibo sa COVID test. Ginapasalig sa karon sa Department of Health Banwa ang paghatag sa dugang nga assistance para sa mga health workers. That is why nga implementar sa Department of Health Banwa ang one COVID-19 allowance para sa mga health workers. At least bisan paano mas mapatuman ang more inclusive and responsive nga one COVID-19 allowance para sa mga health workers nga amo ni ang nagatatap sa mga pasyente. Sa ginapagwadring statement sa Department of Health sa Biyernes, ginapahayag sini in line with President Rodrigo R. Duterte's pronouncement that the healthcare workers should be given a higher special risk allowance in 2022 commensurate with their risks. The Department of Health will be implementing the one COVID-19 allowance subong nga tuig kag ang implementasyon sang one COVID allowances and benefits that were previously given to health workers will be discontinued. But ang ini mga benepisyo which have been previously enjoyed by a limited number of healthcare workers, ang mga nagabaton sa active hazard duty pay para sa mga public health workers, ang meal allowance nila, accommodation and then ang transportation allowance, kag ang special risk allowance para sa mga HCWs directly catering or exposed to COVID-19 patients shall be discontinued and replaced by a more inclusive and responsive one-time or one COVID allowance. Karon, ano ni ang pagbaton o kung paano ang pagbaton sa mga healthcare workers sining one COVID allowance. This will be equitably distributed to healthcare workers taking into account sang ila nga COVID-19 exposure classification. For example, ang type of health facility kung sa diin ang healthcare worker ang na-assign, work setting, and then ang nature sang trabaho. Those deemed qualified or classified to be high risk will be eligible nga magbaton sang 9,000 pesos kada bulan, while those qualified as moderate and low shall be given 6,000 pesos and 3,000 pesos respectively. But silingon,
hindi palareho ang ining pagabatunon nga one COVID allowance sang mga healthcare workers. Kung ikaw bedra for example na-classify dara sa nga imo nga health facility nga ikaw ya ang nagatatap o nabutang nga dara kang nagatubang gid sa high risk, ikaw ang magabaton sang 9,000 pesos kada bulan. And then atong moderate ang ilang risgo, sila ang pagatagan sang 6,000 pesos. And then 3,000 pesos para sa low risk o kung low man ang ilang exposure. Kaya mayara sang 1.08 billion pesos sa dalom sang General Appropriations Act of 2022 nga na-allocate para sa sickness and death benefits sa mga healthcare workers nga amo ni ang matapikan sang COVID-19 in line of duty. Ang Department of Health and ng Department of Budget and Management ang mag-issue sang Joint Administrative Order para nga makaprovide diri sang guidelines sa pag-grant sa mga benepisyo. Kaya temo man ganito nga ginahulata sa mga kotora naton nga munisubong ang mga medical frontliners. Ilabi na sining pagtatap sa mga pasyente nga sila ang nagpositibo sa may COVID test. Ang Department of Health nagapahayag nga naka-issue na sila sa tinalikdan sa Administrative Order number 2022-0001 o kanang guidelines for COVID-19 risk exposure classification, which will be disseminated for a national database of health workers involved in the COVID-19 response kag sang ila nga respective nga work risk classification. Kaya ang funds para sa benepisyo sa mga healthcare workers are classified for later release. So kung FLR kag pag-aprobahan o kung mataga na bidra sang makasumeter na sila for example sang sining mga documentary requirements. Kag mayara sang budget ang 50 billion pesos ang Department of Health Banwa, 7.9 billion pesos diri ang kabahin sang 4 later release of funds nga na-allocate para sa 2022 General Appropriations Act for the provision sang one COVID-19 allowance suno diri sa Department of Health Banwa. However, considering the expected high number of eligible health workers, ang Department of Health yara sa constant coordination sa Department of Finance para masiguro nga ang nabilin nga 2 billion pesos nga para sa unprogrammed funds ang iga-prioritize para masiguro ang implementasyon sang one COVID allowance until nga ma-lift na ang national or ang state of a national emergency. Ating iba na ganit rin ang manang isa sa mga ginayamok, ginareklamo nila na nakabaton man sila tuod sa special risk allowance, ining hazard pay. However, sinintimos lang bala and inigani makabawi sa ilang kakapoy, sa ilang kakapoy parang or ining nabaton nila. Diba na ganidra masobra sa isa ka bulan nang ikaw ang na-expose to bala o dapat ang magbaton sa ining hazard pay or special risk allowance, yet ang iba na dating baton nila ay sobra lang 1,000. Okay man na sang sa wala but this is not enough bala para sa sining risgo nga ginatubang sa mga healthcare workers subong nga mayara sang COVID-19 pandemic. Siyempre mo man ang isama na sa ginawangal sa mga grupo sa mga healthcare workers because ang sila man mismo sa mga ospital
makabig ba man ko kaisang imo nga kaugalingon nga high risk ka man go. But na-classify ko abidra sang health facility nga low risk or moderate risk. So sa baylo nga magbaton na kadra sang 9,000 pesos, ang batunon mo na lang 6,000 o kon 3,000. Di para sa ila, this is unequal distribution of benefits para sa mga health workers. Kay kung pwede man lang, hindi na lang bala pag i-classify, nga ini-abi siya low ini moderate, ini high risk ka siya, kag i-distribute na lang evenly. Kung sa may emergency room ka ba nadra yan na-assign, o kung sa kung ano manadra sa ward ka man, o kung sa ano manadra ka departamento, as long as you're exposed to COVID-19 patients, so ang batunon nila is sa lalama lang. So ginakabig sa iba na diri na grupo sa mga health workers that this is somehow discriminatory. At the same time, this is divisive sa mga health workers nga kung ang iban to nakabaton sang 9,000, ang iban niya nakabaton sang 6,000, ang iban niya ang batonon nila is 3,000. Kag subong abi maning sama sa mga mayo nga ginamando ni President Rodrigo Duterte, at least medyo mapadamo-damo bala ang ginabaton na sining special risk allowance kag tingob na lang. Katingiban na gaya mo, wala ko sang transportation allowance, wala ko sang meal allowance, wala ko sang accommodation allowance. Kag this will apply nationwide banwa, hindi lamang sa mga health workers nga to dito na assign o kung nag-duty sa mga ospital sa bahin sa Metro Manila. Parang at least wisan na paano matagan man isang appreciation ng mga health workers. Subong ang aton problema o kung ang ining battle nato na bato ka sa COVID-19 ang nagpadayon sa gyapon. So ang ining hospital employees at least sigatagan na lang siya on a monthly basis. Kaya tinagligad na to, ginatag to siya per tranche mo. So kung ang sweldo nila ginabaton every 15 days or monthly, so ang ining one COVID allowance ang igahatag on a monthly basis. Sila nga ganin nila dre para ganay sa mga health workers. Hindi pa gid na siya bastante. Hindi naman mabasol ang iban ng mga health workers nga basta ginapili nila nga magsulod or maggwa na lang nga bala. Magkatrabaho sa luwas nga pungson because they believe nga ginabato nila nga sweldo diri sa Pilipinas sinigid maka-compensate sa risgo kag sa Kabudlay, Manila, sa kalawigon sang pag-duty nila sa may hospital. So sila ang nagalaom nga ang ining special risk allowance of 15,000 pesos and active hazard duty pay of 5,000 pesos ang igagranta man sang aton nga gobyerno. Kaya ang ospital na diri mo ni ang mag-identify sa ilang mga empleyado who are at low, medium o kon high risk. Tias explained na diri by Health Undersecretary Leopoldo Vega, ang magadepende sa may risk or sa may stratification of the risk they're having for COVID-19. So, i-determinar ina siya sa mga administration, so kung mga hospital directors, but mas mayo ni kung makapagwa man sa guidelines ng Department of Health kung ano ang mga basihan na binila to consider gagining health worker is nag-atubang sabi sa may high risk, sa medium risk o kung nayara siya sa may low risk category. Pero ang mayo na ginadaling nga balita para sa mga
non-medical workers. Para sa may non-medical workers, para sa janitor, security guard, ikigiba na pang mga yaraman na dira sa may hospital, makabaton man sa nga one COVID allowance. Pwede silang makabaton as long as they are employed by the institution on a contractual basis. So at least bisan na paano sa lalama ang mabato na diri, not just sa mga nurses, mga doktor, iba na pa sa mga radtech, medtech, kagawag ano pagdadara nga mga yara sa ospital. Yara sa piyakalinya ang Secretary General sa Filipino Nurses United, Mama Jocelyn Andamo. Live po tayo ma'am sa Bombo Radyo Bacolod. Kasama po ninyo si Bombo Erlin. Magandang umaga po. Magandang umaga, Bombo Erlin, at sa inyong mga tagapakinig at taga-subaybay. Ano po yung masasabi ninyo ma'am ukol dito or tungkol dito sa one COVID allowance na ipapatupad po ng Department of Health this year 2022? Sa Filipino Nurses United, kami ay na-frustrate kasi Bombo Erlin, kung titingnan natin ang history ng risk allowance, ito ay inilaban namin last year pa, no? Kasi originally ito ay bayanihan to benefits na inilaban namin na dapat walang qualification na ang makakatanggap lang ay yung those directly catering to COVID-19 patients. At kami ay sinang-ayunan ng mga mambabatas sa lower house at saka sa upper house sa Senate na sinabi nila, sige tingnan natin paano natin ma-improve ang provision ng Bayanihan 2. Pero nakakalungkot at nakakagalit dahil ang ipinalit ng pamahalaan ay itong singular allowance na imbis na gawing siguruhin na mas marami o lahat ng health workers ay makatanggap, nabawasan pa ang benepisyo na matatanggap. Kasi bukod doon, meron pang categorization na low risk, medium risk, high risk. Ang gusto natin ay makatanggap ang lahat ng health workers. Kasi once na tumungtong ang isang health worker, isang nurse, sa anumang health facility o community na kung saan nandoon yung kanyang health unit, nasa risk na ang buhay niya dahil sa paglilingkod para makatugon sa mga pangangailangan ng ating mga kababayan sa panahon ng pandemya. Kaso lang po ma'am, paano po ito i-classify ng health facility na yung health worker na ito ay high risk, medium, and then low risk? Opo. Yun nga po ang ipinaabot na namin noon pa sa pamahalaan na kami ay hindi sang-ayon sa categorization kasi ang naranasan natin sa nakaraan na yung problema ng pagkakategorize ng mga health workers. Kaya ito ay magiging sanhi na naman ng sigalot o kaguluhan among health workers at saka sa management kasi sino ang magde-decide, sino ang nasa low risk, sino ang sa high risk. Lalo na sa bahagi ng mga nurses, lagi kaming nasa high risk, no? Hindi fair, hindi just sa mga nurses na exposed sa COVID-19 na to. Dahil kung ikakategorize sila as low risk, makakatanggap lang sila ng napakaliit na 3,000. Kung tutuusin, dapat yung bayanihan to benefits na nakasaad noon ay hindi bababa sa 16,000 ang matatanggap ng isang health worker. Okay. Ngayon, ang matatanggap niya lang ay maaring 3,000. Ang maximum ay 9,000 kung siya ay makategorize sa high risk area. So ito ay tingin namin ay pambabarat, no? Hindi pagbibigay ng justice sa sakripisyo at sa hardships ng mga manggagawang pangkalusugan, lalong-lalo na ng mga nurses. Magkano po sana yung isinusulong ninyo na parang uniform sa lahat? Opo, ang uniform sa lahat na fixed rate ang nirecommend namin last year pa. Sana 5,000 pesos na special risk allowance kada buwan. Tapos yung active hazard duty pay na 3,000 pesos kada buwan para sa lahat, public and private. Ganon din sa meals, accommodation and transportation allowance na 8,000 pesos kada buwan. So total sana yan na 16,000. Pero ngayon, 3,000 na matatanggap kung na-categorize ka na low risk. Tapos kung high risk ay 9,000. So mai-imagine natin kung gaano
komplikado lalo, no? Yung tinatawag nilang singular allowance na para daw sa convenience ng management. Pero tingnan natin kung patas ba ito sa mga health workers. Ito ay hindi patas, hindi at saka magkaka-cause ng lalong samaan ng loob. Kung halimbawa, ang pakiramdam ko, dapat ako ay high risk area pero kinategorize lang ako na low risk. Hindi ba parang sasama ang loob ko? So, pero ang objectively, kung titingnan natin na sinang-ayunan ng ating mga mambabatas last year, mga senators at saka mga congresspersons, na ang sino mang health worker na nagjo-duty pagtungtong sa kanyang healthcare facility ay at risk na ang buhay niya. At actually, with the support of our family, hindi namin magagampanan ng husto ang aming trabaho ngayong pandemya. Kaya kailangan din na parang utang din natin ito, no, sa support ng ating 1.8 million health workers and their families sa paglilingkod namin dito sa pandemyang ito. Kasi ma'am, pag ganito po, siguro magdedebate dito yung administration ng hospital at then yung health worker. Kasi meron po bang ilalabas sa guidelines dito yung DOH kung sino yung pwede ma-classify or saan siya dapat assigned or nagjo-duty yung health worker na high risk, low risk, and medium? Opo. Sigurado pong may guidelines na po ang DOH dyan. Alam naman po natin na laging may problema. Kasi babalik na naman po tayo doon sa original na pinagtalunan na natin doon sa provision ng bayanihan to na only those catering to COVID-19 patients. Ika-categorize nila yung sila as nasa high risk. Pero sabi po natin, napatunayan po ng ating datos at pangyayari na kahit po yung mga admin staff, yun pong hindi directly catering to COVID-19 patients, marami rin po ang nagkasakit ng COVID-19 dahil alam naman po natin na airborne po ang COVID-19, hindi po lang siya droplet infection. So recognizing kung ano po ang mode of transmission, etiology, or paano nahahawa at kumakalat ang COVID-19. Sana po ito rin yung nagiging guide natin sa pagbubuo, pagpa-finalize ng ating mga policies and guidelines. Isa rin pong problema kasi usually kung nagpapahayag po kami ng mga hinaing namin at saka ng aming mga opinion, sana po ay mapakinggan at yun ang bigyan ng mas malaking weight o halaga. Kasi nakakalungkot po, no, na nakaka-frustrate na po na nung isang taon pa ho namin nilaban, actually, nagkaroon pa tayo ng malawakang protesta at pagkilos dyan sa harap ng DOH nung September 1, 2021. Ito yung pinaka-cause ng ating problema na hindi nakakuha ang maraming health workers sa public man at private sector. Pero ito pa rin nilabas nila, no? So para saan at hiningan nila kami ng opinion at nagpadala kami ng aming mga statements at communication sa ating mga mambabatas at sa Department of Health kung sila rin ang nasusunod, no? Yung convenience ng sinasabi nilang management at kung sino man ang magpapatupad. Kaso lang po, baka sabihin nila na pag uniform po yung amount, hindi siya parang hindi enough yung budget para sa lahat and for the whole year. Kasi almost 8 billion pesos lang naman po ito. Kami po sa FNU, hindi kami naniniwala na hindi sapat ang budget. Hindi po problema ang budget kung tutuusin. Kung bibigyang pagpapahalaga ho talaga ang malaking papel na ginagampanan ng ating mga health workers. Makakakuha po tayo ng budget na paglalaanan dahil nakakapaglaan nga po tayo sa maraming proyekto na hindi naman kumbaga life and death ang pero sana ito mas i-prioritize natin ang kalusugan ng ating mga kababayan at yung mga nagkakalinga ngayong pandemya.
At siguro sana ba mas mabuti pag lahat na lang ng mga health workers, di ba na na-assign ka sa hospital or doon sa mga quarantine facility, pati na rin po sa mga vaccinators. Totoo po yan. Kami po ay sang-ayon dyan. Kaya kung tutuusin po natin, Bomber Erlin, yung sinasabi po ng DOH na almost 500,000, yan po, using the database ng DOH, wala pa pong 50% ng health workers ang nabigyan. Almost 30% lang po ng health workers ang nabigyan ng SRA. Hindi pa natin po pinag-uusapan ng active hazard duty pay, ang MAT or yung Meals Accommodation and Transportation Allowance. Napakarami pong mga health workers sa pribadong sektor at saka sa mga local government units ang hindi pa po nakakatanggap ng mga benepisyo. Of course, yung pong nasa DOH hospitals nakatanggap na ng SRA, pero 70% ng kanilang MAT ay hindi pa rin nila natanggap. So ganun po kalaki ang sinasabing utang o pagkukulang ng ating pamahalaan. Pero kaya alam na po natin na ang 50 billion pesos na inilaan sa GAA ay hindi po talaga kakasya, pero dapat po hanapan ng budget ng pamahalaan. Yun nga po yung kinukwento namin na bakit po inilagay lang sa annex ng DOH yung request nila for budget sa DBM. Yung sinabi po na, bakit ni-request nyo? Nasaan? Yung pala nasa annex, sabi ng DBM. Yun po ba ang pagpapahalaga? Sana po ay, ang pakiusap po namin ay kahit 50 billion pesos yung naaprubahan sa 2022, ay gawan pa rin ng paraan na mapaglaanan po ang marami at lahat ng health workers sa pribado at pampublikong sektor. Dahil deserving po nila itong benepisyo na ito dahil nag-aalay po sila ng buhay nila, nagsasakripisyo po sila at sobrang hirap po nila sa trabaho, sa suporta din po ng kanilang mga pamilya. Lahat po yan, no? Lahat ng nurses, kasama po namin ng mga doktor at iba pang manggagawang pangkalusugan, sinasabi namin na deserving namin ang benepisyo na nakasaad sa ating batas at sinabi ng ating pamahalaan na kailangan i-recognize ang heroic na contribution namin para masawata ang pandemyang ito. Ay sana ito ay gawin sa katotohanan, sa konkretong pamamaraan, hindi lamang po sa salita. Hindi pa naman na po nakapaglabas ng joint memorandum yung Department of Health and then yung DBM dito. Kaso lang parang binibigyan ng ng DOH at ng DBM ng karagdagang trabaho yung mga hospital administrators and directors to classify sa mga health workers nila. Sa halip po sana na lahat na lang po ng health workers ay makakatanggap. Opo. Idagdag ko lang po, Bomber Erlin, ng isang napakalaking problema din kung hindi po nila in-include ang local government unit health workers and nurses sa budget. Inaasa natin na ito ay counterpart ng LGU. Pero kung nakasaad na nga po kung sa Bayanihan 2 ay hindi na nga po sila na-include yung marami. Pero kung nakalagay pa po dito sa ating GAA na hindi sila isinama, lalong malaking issue po yan. At sana ito ay bigyang pansin at pagtuunan na sana ay siguruhin na mabigyan ng lahat ng health workers kasama po ang mga nasa local government unit. Okay. Sige. Sana mapapakinggan po kasi dami niyo na pong mga health workers groups yung mga dito. Nagsasabi na this is divisive and discriminatory para sa mga health workers. Maraming salamat po sa inyong oras dito sa amin sa Bamboradyo Bacolod. Ma'am Jocelyn Andamo. Magandang umaga po, ma'am. Okay. Sige, maraming salamat kay Mama Jocelyn Andamo, ang Secretary General sa Filipino Nurses United. Nagalao mga ininalang i-classify bala kung sino to ang yara sa high risk, yara sa medium risk, o kung sa lower risk para sa mga ospital ang mga nagatrabaho. Kung inang salala, na lang bala uniform. So, why na hindi na pag-determinar kung balang batunon mo ya 9,000, 6,000 o kung 3,000.
kundi matalanan na lang ginabidra sa kantidad ang DOH nga as long as ikaw ang nagatrabaho sa may ospital, ilabi na sa ilang COVID wards. Ang batunon ninyo tanan is 10,000 pesos para at least bisan na paano hindi na bala magalangwat man to yung buhat sa isa. O kung ang mga health workers nga nagakabig man sa ilang kaugalingon nga high risk man sila kati basta ikaw ang nagatatapad rin sa mga pasyente nga positibo sa COVID, ang laban-laban na drati may mga nagapositibo gidya mo just like sa mga health workers nga kanamo na sa ilasang mga nalatnan ti ang iban nilang upod to nakabaton sa 9,000, ang iban sa 6,000, ti syempre ang 3,000 ang ginbaton o kon pagabatonon, pero tinagakonsiderar man sa kaugalingon yung high risk kadari sa virus, tinagalanggot ang buot. At we're hoping mapabatian man ini sa iban na pa o kon especially sa Department of Health, ang ining yabo man kag ang ginadso kag ginahingyo sining mga grupo sa mga health workers. Pagkatapos sa sining pahayag sa Department of Health nga kada bulan na ang pagbaton nila sa COVID allowance or ang ining OCA, one COVID-19 allowance. Sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, amo ning isa sa mga ginalauman na kag ginapaabot na sa mga shipping companies nga kung pwede mapatuman man ang ining no vaccination no ride policy subong nga mayara man sa gyapon sang COVID pandemic. At kung ano ang ginapatuman sa mga public utility vehicles dito sa bahin sang Metro Manila, Banwa, ang iga-implementar naman lang dre parang at least bisan paano mas mahapos-hapos na. Ang kung ikaw yadara ang fully vaccinated, ipakita mo na lang ang imong vaccination card san ba mo Franz Andro Burgos. Kagin din na ang policy dre is bisan na fully vaccinated ka na, wala man gyapon sang kapuslanan. Why man gyapon sang kabilinggan, kaya ang protocol nagligad especially coming from areas ngayon sa idalom sang alert level 3 o kung bisan lang ganyan sa maya isla sang Panay, negative RT-PCR test ipresentar mo gyapon. Ti ang desisyon sang mga nag-operate sa mga barko o mga fast craft nga nagalayag Bacolod, Iloilo, vice versa, unta-tonta na lang ning biyahe. Unta-tonta na lang ning biyahe, kay basta nga mayara sang pag-require sang negative RT-PCR test result sa mga biyahero, bisan pa sila ang fully vaccinated. Why man gyapon o kon pili sipon lang gid malaka pa sa lato-latong sang mais ang mga pasahero. Di man pwede nga mabiyahe lang sila dira pag balik kanila o kung sa balikan nila ay hindi nila mapatakas ang krudo. Ang sweldo mo pa sa mga empleyado. So mas gan pa kamayo nila nga hindi na lang gid magbiyahe. Badsang tinalikdan nga adlaw nagpagwadre sang Executive Order number 3 series of 2022 si Bacolod City Mayor Evelio Bing Leonardia nga nagakakas sang RT-PCR test result nga requirement para sa intrazonal kag interzonal travel, ilabi na halin sa mga sa isla sang Panay and then sa Negros Oriental. Kag kung ikaw fully vaccinated, taga-presentar mo na lang diri your online backtrack registration, your valid personal ID, and then mayara sang ipakita mo na lang ang vaccination card. Siyempre, ang pag-observe diri sang minimum health protocol, kag ang i-check na lang kung may rabies ang sintomas o kung may screening na lang dira sa may bread ko.
Kung why ka naman niya na bakonahan no kung first dose pa lang for example, ang imong nga batunon, mapakita ka na lang halin sa port of origin kag port of destination sang negative rapid antigen test na lang. Ang RT-PCR test ya mas mahal ini siya mo. Ti ang rason man niya sa mga biyahero, kung mag-amo naman lang natin, hindi na lang kita mag-travel. Kung hindi man lang gidya nga agaw, buhay, gidya kag tuman, gidya ka importante, nga meron ka gito sang transaksyon sa Iloilo, ati pa hunay ka na lang anay Dinis Negros. O kung ang mayara man sang kinanglanon, diri sa aton sa may Negros, nga mangalin dito sa may Panay. Bata ginaulat sa buong dining executive order ni Iloilo City Mayor Jared Trañas, kabaya pang tigari sa procate man isang alkalde sa syudad sa Iloilo. Kaya una man nga nagpabutyag na si Trañas nga pabora siya diri sa nagkinaduso kung pwede no vax no ride policy na lang. At least misan paano baka tiyog naman na liwat ang aton nga ekonomiya. I-check ka nato sa piyaka niya with Bamo France sa Andrew Burgos. Bamo Andrew sa report. Come in. Bamo France. Okay. Kaya amo ni ang isa sa mga ginahingyo nila. Ginahingyo nila nagligad ang kung pwede ang mga biyahero bala kaya total at least bisan na paano incentive man ini sa gobyerno para sa mga nagpabakuna. Kahit kung mapabakuna kita karon kag hindi man nagyapon mabuksan ang aton ekonomiya. Tita ni why na lang abo na nga hindi man makonbinsi isang gusto bala ang ini mga nag-travel or ang iban nga mga hindi gadya gusto magpabakuna because nakita nila at ito pareho man lang nagyapon ang nag-a-apply. Para man gyapon ang gina-apply sining policy o kung ginapatuman nga policy nga bisan vaccinated ka amo man gyapon ma RT-PCR test ka man gyapon. Silang nila hindi na lang gikitaya magpabakuna. Pero at least bisan paano meron na sang privilege para sa mga fully vaccinated nga mga individual nga hindi ka na lang magpaidalom sa negative RT-PCR test result. Sige, Mamo France, come in. Mamo Andrew. Okay. Mamo France. Kay kanamo address ang mga makapila na kabes man ang nagpanawagan na kung pwede kakaso na lang ni Abe kay para mas maposto na lang bala. Pero Abe dito sa may bahin sa Metro Manila, abisar pati may mga palagas sa itong mga guidelines ang Department of Transportation. Kabisan pa ang mga nakabato na yasang single dose pa lang or first dose pa lang basta ikaw ang nagtrabaho o kung essential worker ka binadra, di pasakyo naman lang sila sa mga pampubliko ng mga salakyan. Sige. 48 minutos sa nakaligada sa taknang alas sa 8 sa aga. Balikan na lang nato na si Bamo France Andrew Burgos diri sa aton sa nga paratuntunan sa Bombo Hanay Big Time. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia,
Gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation.
Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Balubala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine.
Bangon ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kun maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kun ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo.
Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa 5 minutos ang nakaligada sa takna ang alas 9 sa aga. Pabalikan natin sa pagpangalaga daw sa Bombohanay Big Time. Ang investigasyon sa Hinigaran na Municipal Police Station ang nagapadayon sa Gyapon. Pero may dugang nga daring mga impormasyon ng mga nagatuluhaw. May kantanan ni sa kamatayon pagkasapo kay Police Corporal Nestor Madelo nga signed sa may Bacolod Police Station 5. Pero nasapuan kahapon sang aga nga wala na sa nga kabuhi dira sa may Banggaaka sa barangay Pilar. Ginatumoda pa ni kahapon kung ano ang nagatuga wala sining mga pilas or ini mga pilas ni Madelo ang bangod nga siya ginatiro o kung siya ang naaksidente because kung nalantawon ang unang report kagaunang napabutyag sining upodan niya man nga si Constantino Canoy na kabunggo sila sa truck pagabot dira sa may area sa barangay Sumag. Ano na may nagatuhawa naman sa buong impormasyon base man na diri sa natuwad ni Canoy nga hindi man siya dira sa may Sumag area na aksidente but sa may syudad man sa Bago. But ang isa na diri sa hindi pa klaro kung nga ang tidalagi na sila nakaabot sa may banwa sa Hinigaran. It's either kung si Canoy man gid ni kati subong siyang person of interest diri sa may nasambit ang krimen. Kung siya be diri may kay mo sini nga ginapatay niya si ining Madelo kag ginabilin bedra sa may barangay Pilar banwa sa Hinigaran. Ano ang madalom mga rason sa likod sila? Gaabe nga ti magabiyan man nga sila but nahimo niya pa nga patyon kun siya gid man. Nga patyon ining si Police Corporal Nestor Madelo nga assign na dira sa may Bacolod Police Station 5. Kaya hasta kagabi hindi pa ginabi klaro kung paano siya bigin patay, ano ginabi ang pasunod bala. Ano ang pasunod sa mga hitabo? Antes nasapuan nga tiwala na sa kabuhi si Police Corporal Nestor Madelo sa may higad man lang actually sa dalan.
Dira sa may barangay Pilar Banwa sang Hinigaran kag ang way pa to natumod kahapon sa kagabi is kun bala pila kun gentiro man gid siya pila ka pila sabi ang naagom sining biktima o kun dira siya sa area pinatay o kun sa iban siya nga lugar pinatay pero ti dira lang niya ginabilin kay base diri sa naunang investigation sa ngaton nga mga otoridad. Siyempre headed by Hinigaran Municipal Police Station because dira sa area of responsibility nila ginbilin ang ining bangkay sang pulis ginapahayag nga telin man sila sa may barangay Bantayan sa may Bantayan dira sa may sa may syudad sang Bago. Kaya na ginomino man sila kag namulang mo o dito mga kapolisan ni dapat taway ni sila nagabulang kaya mo nang pagsulundan para sa mga police officers. And ti mga pasado na 11 sa gabi. So nagalin sila dira sa may barangay Bantayan sa may Bantayan sa may syudad sang Bago. Tikon ang nagagwauna nga istorya nga paghalindra sa may syudad sang Bago, pabakolod na sila, pagabot na sa may sumag, nakabunggo sila sa isa ka truck. Pero, pagkatapos sa to, dito nag-U-turn pa yan, nag-liso, abe ang ining carry, nga ginasakyan ni, ang ginamaneho, manabidra ni Madelo, nagpadulong sila sa may Southern Negros. Ti pag-aagak hapon, amo na nga sa puwan ang bangkay ni Police Corporal Nestor Madelo dira sa may Banwa sang Hinigaran. Pati hindi pa ginaklaro kung paano siya bigyan na patay, sino ang nagpatay sa iya, ang iyan ni Abing Pilas because nga sila ang nakabunggo. Okay, hindi mo bala matahi-tahi bala. Hindi mo ba matawad-tawad ang ining mga ginatuadan ni opoda niya, abyan niya man actually Una nagwa nga barangay Tano dira sa may barangay Granada, but isa siya sa mga force multipliers sa nga nasambit ang barangay ang ating subong rana sa may custody sa Hinigaran na Municipal Police Station kag atis bisan na paano tinapatigayon na diri sa aton nga mga otoridad ang tactical interrogation. Para atis bisan na paano may duga nga silang mga information nga makuha regarding siling nga nasambit ang insidente. I-check kami na to na sa piyak kalinya with Bomo Grace Lynn Nabaton kung na nagagwa diri sa investigation nga dugang sa Hinigaran Municipal Police Station. Bomo Grace sa report. Kamin. Merlin, posible nga may mga upod pa no, nga mga persona sanday Police Corporal Madelo kag ining si person of interest gingrala kay Kanoy no kag ginalantaw pa sa Hinigaran PNP Merlin nga ang natabo ni nga insidente salvage biktima do dira man mo Berlin binatabo sa Hinigaran no kung hindi siya ang ginpatay ang Berlin kay ang iya sa nga pila sa kagapon hambal sa Soko team o isang isa kakatapo sa Soko Bomberlin layo gid sa at natuga sang aksidente no kag ini malapit sa armas pangluthang no amo na Bomberlin ang description malayo na Bomo Grace. Yes, tigit kalayo Bomberlin bisan sa retrato lang gani imutaran. Tigit kalayo ang profile no nga ini siya na atuga sang pag bunggo no ang mga pilat kasi ni no compare mo sa tuga sang armas pangluthang kung ano pa da ng mga armas. Pero ang nagamaneho sang carry nga ni sino Bomo Grace? Ang nagamaneho Bomba Early sang salakyan nga carry amo ning si Kanoy. Si Kanoy. Yes. Okay. So kung tawon ta ang damage dito sa iyang salakyan
Ito sa side banggid yan ni Madelo, hindi ba? Yes, Bob Arlene. Oo. Pero, doon hindi ka man gid madalman na kumbaga doon man gid bala patal. Kakon ikaw dala na aksidente, tinga nga dalon mo to ya sa Southern Negros ang imo abyan. Hindi mo pag idiretso sa ospital. Yes, Bob Arlene. Bisan gani nga edad mo 30 anyos ka abi or ano ka pa nang lamharon. Pagkatapos ang aksidente, first nga mag-come into your mind, madala or dalon mo sa ospital ang imong upod. Kung siya, hindi amo, no? Kag, first and foremost, Bomber Erling, wala naging patihan sa hinigaran PNP ang iyang mga information na gintuad. Itungod, nagdinuktik ini siya, no? Nga tambalya sa syudad kuno sang Bago naglungtad ang pagka-aksidente nila. Pero, hindi, no? Dito pa sa barangay Sumag, sakop sa Police Station 9, kaya nag-coordinate ang hinigaran PNP sa Police Station 9, Bomber Erling. Sulit gali akon. So, ang una is siling niya sa Bago. Ba't ko lang tawon nga, Sumag area na gito ya Bombo Grace. Yes, Ma'am Marlene. Pag may mga bystanders dito, wala lang galing no, na abdan sa mga kapulisan ta ang mobile truck ang ining carry, Ma'am Marlene, nga na aksidente no, dito sa area. So, according man sa mga bystanders ko no, Ma'am Marlene, no, sa pag tugig man sa aton sang hepe sang hinigran, nga wala sila kakita, no? Kung hara si Police Corporal Victor Madelo sa sulod sang salakyan kay hindi klaro, Bombo Erling. Correct. Sang na bungguan siya, hindi bala? Yes. Kay may possibility man na nga si Kanoy na lang to isa Bombo Grace ang time nga to. Yes, dako di bala? Posibilidad, Bombo Erling, nga si Kanoy na lang isa. Pero ano gina oras ang aksidente? Natabo ng Berlin ang vehicular accident sa Barangay Sumag mga between 1 a.m. to 2 a.m. Berlin. Ito hindi gali ang Bago lang sila halin sa Bago Kahit past 11 sila nagalin sa Bago. So, meaning, pagalin nila dara sa balay sa ginikanan ni Madelo, maging katuan sila nga iban. Yes, insakto ginabang Berlin kay ang time interval mera pa pila ka oras, no? Halin las 11 abe, halin sa Bago City. 2 ka oras. Yes, no? May posibilidad nga naghalin sa ibang nga lugar, Berlin, before labot, no, sa area sa Barangay Sumag kag na aksidente ining carry. Oo. Kaya basi kung nakulbaan bala na si Kanoy, Grace, kung sila man kung may kailabtanan, may siya dari sa krimen, sa giniubra nila, nga tigin bilin na nila dito si Madelo sa inigaran, di syempre, kagatuyo ka na Way ka na upo na dira, ginakulbaan ka pa, nakabunggo to sa may truck, sa Sumag. Yes, Bombo Erling, no? Sana sa mga reason siguro, nga nagaluntad man ng aksidente, kay tungod siguro sa Takulba, Bombo Erling, sa Kapoy, kag isa pa, nag-inom-inom man sila mo. Oo. So, ano ang dugang dala nga nagagawa sa investigation sa Ginigaran Police Station because naistorya na nila mo si Kanoy? Yes, Ma'am Berlin. So, tub-tub subong, no? Ang ining si person of interest nga si Kanoy, ara pa Bombo Erling sa kustodiya, no? Sa Hinigaran PNP for further interrogation and investigation. Erling kay subong ga-establishar, no, ang hinigaran PNP sang complaint, no, para nga hindi niya siya ma-release, Erling. Correct. Kay ang reglementary period ni maximum ni Erling to 36 hours, no? Depende pa na sa gravity sang complaint nga ginatawag Erling. So subok to kag si Kanoy nga niyabi nagpauli gid siya sa ila balaya di ba? Yes, Erling. Sa may Granada. Nakapauli pa siya. Aglas 7 sang aga nagpadulong siya sa Police Station 5, no, para i-report ang natabo nga VA or aksidente sa ila sang 22, no, adlaw sang 22 sang gabi, Erling. Tinudto man siya nag-sugid dapod sila ni Madelo. Okay. Tidra pa lang niya nga daan for why man siya nakainom sang gabi nga to. I mean nakainom sila pero hindi gid mo na iya ka huboged.
Yes, Berlin, hindi magig amo nakahubog gid no kay syempre mabiyahe ka pa. Siguro nag-reserve man siya para sa iya ko galingon nga magabiyahe pa siya, hindi siya magpahubog. So amo na Berlin ang nalantaw ta dira. So Kaya nakabot pa sila ganito sa hinigaran mo. Nagtuad man siya Berlin or siya man mismo nagambal nga ginbili niya sa hinigaran. Oo, ang lawas ni Police Corporal Nestor Madelo. So, Berlin, ang mga anggulo nga ginalantaw sang hinigaran PNP, posible may mga upod pa na sila nga persona, kag posible Berlin, may mga activities na sila during that time or during that night sa banwa sang hinigaran kay tuman gid kalayo ang ila sini nga destinasyon.